tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zecca cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, conical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Region, maayong udto probinsya sang Negros Occidental kag maayong udto syudad sang Bacolod. Welcome na sa pagpangalagad diri sa aton paborito nga programa kada Domingo ang Gitara sa Bombo. Syempre upod ninyo si Bombo Mia May Francisco kag ang aton duwa ka mga gwapohon kag mga talentado nga mga gitarista. So, sini naman niya nga Sunday, syempre, updan nyo naman ko, halin alas 12. Tub-tub, alas 2 ang hapon. Agod nga maghatag sang lingaw, paagiya sa ambahanon, mga lalantunon sang kahapon kag karon. Paborito ni nanay, ni tatay, ni lolo, kag ni lola. So, ano pang ginahulat dira naton? Tune in na sa tag-sa-tag sa ninyo ka mga radyo, 630 kHz, Bombo Radio Bacolod. And of course, sa mga Facebook live viewers naton, sa mga YouTube live viewers naton, hello, maayong udto sa inyo tanan. Welcome na sa Gitara sa Bombo. Syempre, naga-expect naman kita nga sa sini nga maulanon nga panahon. Bauti, maka dumdum na naman ni ang aton nga mga lolo and lola, nanay and tatay sa ilang nga mga paborito nga mga sonata. Mga sonata sang nagliligad. Pero pwede syempre kamo makahatag sang inyo yung mga comments and of course song request paagi sa pagkadto sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. Kay tidara nakon ginapangbasa ang tanan ninyo nga mga mensahe. Pwede kamo dira maka-comment sang inyo nga mga
greetings and of course inyo nga song request. Kaya kung ano pa da ang gusto ninyo i-comment, nga ti gusto ninyo mabatian niya sa kahanginan. So sa liwat, live kita sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod and YouTube channel. May mga Bombo mobile apps dira nga aton nga mga OFW nga mga kauturan. Pwede man, no? Sa gihapon. And dari na, kamusta ho na biranay nato, no? Ang ato niya duwa ka mga gitarista nga perti kapisan kada Domingo present gidya. Sir Bing and Sir Ernesto, mayong udto. May udto sa mga suki, mo especially sa aton mga tahong dari nga ang kuruma. Hindi na pagalimutan si Basti Karon Budget. Wow! Sa mga listeners, si Porton Almonia sa St. Paul. Porton, kaya pamangkot ka sa akon bahan kay Inday Mia, kung matahong kung hindi. Alam nila, ay kaya ang taga-bumbo, puro de gwapahon niya kagwapo. Kaya ari ko guro sa tubangan mo. Kaya ko yan nag-butig bala. Tahom sa Porton, mamatiya lang karoon tingog dyan sa liwat. Sa amon mga soki, dira. Sa Talisay, mo specially sa mga Batang Plaza, bilog ng Talisay, halin sa Kabukiran, baka doon sa Baybayon, bumbo nang inatutukan kung Domingo. Mayong auto sa inyo, tanan, request lang mo diri sa amon, kay play na mo na. Wow! Hello dira sa mga Batang Plaza sa Talisay nga nagapamati kada Sunday. Sir Ernesto, kamusta ang imo yung Sunday? Okay ba, pang mati lang ito nga, igabati ko to sa mga kwanto sa San Isidro Tubuso, kag sa Malasaging Esquantes, damo ko ligod mati sa ako. Ito, ano na kami pamati lang ako muna na akong mga parintin, mga wow! Mga kaparintihan. Mga hinablos at tumutong hinablos. Mga pamili, Hipolito. Family Hipolito. Ubinsa. Kag Ubinsa. Maayong udto dira sa inyo, mayroon dira ang pagpamati. No, kung may ara kamo sang social media, kung Facebook, pwede kamo dira maka-comment kay ti aton ina nga basahon. Pero mga wala pwede mo sa gihapon makapadala sang mensahe sa text abi, no, sa 0969-103-3495. Nan basahon ako ninyo mga greetings sa dira nga numero. Kag dito yung naton ang matapos ang alas 2 ang hapon nga sadya and of course malingaw kita sa aton niya gin preparar nga mga sonata kag gin request ang aton nga mga tagpalamati. Anyways, ari danay basi may balon dira si Sir Bing and Sir Ernesto. May ara gid. Ari danay mga kabombo pamatian naton ang una nga ambahanon. Ano nang title? Just for tonight. Just for tonight. Bila.
Just for tonight, ang pabaon, ang una gali nga ginaman sa aton na paraya sa atong mga tagpalamati. And of course, magabasa na kita ang aton diri nga mga panamyaw sa aton nga Facebook Live. Kag pwede nyo ka mabuligan no, sa pag-share sa aton nga Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Agod nga ti idamo ang mag-enjoy kag ti magtalalapok dira kun mayabok ang inyo yang no nga mga ugsaran kay ti nagaulan-ulan subong niya nga hapon. Arida na yang una nga panamyaw halin sa kay Ma'am Bianca Rubin sang La Carlota City. Early pa siya nanawag no agod nga tigayon o kon matamyaw ang iyat nga mga kabiyanan diri. Ang iya nga song request kuno mo ang love story kag maayong hapon lang sa duwa ka gitarista Sir Bing and Sir Ernesto kag ang iya nga mga abyan nga upod sa conference call. And good afternoon man sa kay Ma'am Josephine Villaran kag Norma Marquez ang nagapanamyaw Bianca Rubin from La Carlota City. Good afternoon sa kay Sir Joe Art Mandagi Tones. Hello sir, mayong hapon, mayroong dira nga pagpamati. Kag halin naman kay Ma'am Maylene Dr. Prado. Good noon, Bombo Mia May kag sa talented nga mga gitarista. Happy Sunday. Pwede ka request ang Spanish Eyes o kung If I Never Sing Another Song. Gina-dedicate ko sa akon nga tiyo Nick Ordaniel kag sa iyang asawa nga si Josefina Ordaniel. Kay tiyoy Kuol Ordaniel kag ang iyang asawa nga si Edith Ordaniel sang payaw binalbagan kag sa akon nga Nanay Nelly Ordaniel Dokto sang Tabuk Suba Kawayan. Hello mayong hapon dira sa kay Ma'am Maylene from Hong Kong. Madamo gid nga salamat, Pretty Mia May. Thank you so much, Ma'am Maylene. Nakalista na dia ang imo yang song request. Good noon, Bombo Mia, per request lang ko Be Faithful Love. Kag patamyaw lang sa kay Edita Junio, Joel Junio, Ed Solano, Ray David, Ronaldo Duco sang Barangay Balaring. Halin sa kay Ma'am Sonia Duco. Hello, mayong hapon dira sa inyo sa may Barangay Balaring. Mayroon dira nga pagpamati. And hello, Bombo Mia, maayong udto palihog. Tutulungan kita. Ari lang kami diri sa may Barangay Mansalingan nagapamati. Madamo gid nga salamat. Halin naman ina sa kay Sir Bebot Ombion. Hello sa kay Melanie Marfil Joso. Hello, Ma'am Melanie. Thank you so much sa pag-tune in subong sa Facebook Live yasang Bombo Radio Bacolod. And of course, ari na naman, present na naman si Ma'am Maria Helen Catedrilia. Maayong hapon, Bombo Mia. Kami nagapasigabong diri sa Gardenville Subdivision sa Maytangu, Bacolod City. Pa-shout out sa ilan ni Sergio Sales, Von Rigor Sales, Louis J. Sales, kag sa Grande family, Fernandez family, kag Catedrilia family. Pa-request sang kahoy nga lawaan, kag sa inyo dira mga guwapuhon. Bao, grabe nga mga gitarista. More power sa Bombo Radio. Madamo gid nga salamat, Bombo Mia. Halin kay Ma'am Maria Helen Catedrilia. Ano, sir? Nagalapad dulonggan. Doon nagalalapad. Tabi ko nung dulonggan sa ngaton ng mga gitarista. Kay do wala gid untat ang dayaw sa ila. Matuod gid. Amo na yang insakto nagahambal sang matuod. Anyways, dugang pagid nga greetings salin sa kay Ma'am Anisita Gamboa. Good PM, Bombo Mia. Pag-greet ko sa kay Perla Gamboa, Elsie, Elmer Lupo, Florenda Salvador Limco, Beverly Nones, Maria Desiree Resco, Patricia Arnold de Pasukat, kag request ko karinyo sa okon lulay. Madamo gid nga salamat halin kay Ma'am Anisita Gamboa. Makuha kita abis ang dugang pagid no nga mga panamyaw halin sa aton mga gitarista. Sir Bing? Sa mga katropa ko sa St. Paul, si Burton Almonia, ginatamya ko gid ang aton nga tinimpla, binili lang ko na karon. Burton Almonia, Rudy Amantok, Joe Valenzuela, Nelson Merebelis, Rudy Panagsagan, tanan mga katropa tada sa Talisay, mayong hapon sa inyo. Yes, mayong hapon dira sa inyo sa Talisay City. Tanan nga mga taga-Talisay nga naga-tune in sa karon sa Bombo Radio Bacolod. Maayong hapon sa inyo. Do kadamo sa aton nga Facebook Live viewers, pwede gid ninyo ma-share. Agod nga mas madamo-damo ang aton nga ma-cater subong nga hapon. And ginapatamyaw man gali si Morito and family sa Crossing Segundo Jess dira sa Maycade City from Boy Boy. Kay ginatamyaw man ang MMBC sang Morsha Ride Safe Gid Permi. Most especially subong
subong. Medyo madanlog ang dalan, maulanon, maghalong gid permi Kag natamyaw man si Kagawa David Lampria, kag Salvacion Lampria. Maayong udto dira sa inyo. Kag hello sa kay Romeo kag Nelly Hipolito, kag sa kay Budak, dara naman niya sa may Malasaging Escalante City. Ang nagapanamyaw si Loloy. Maayong udto dira sa inyo tanan. Kag kabay pa nga updan nyo kami halin. Alas 12 tubtub, alas 2 ang hapon. Sige, makadto kita sa ato nya una nga song request. Nga gin-request ni Ma'am Bianca Rubin ang Love Story.
gid nga salamat sa atong duwa ka mga gitarista. Hambali Ma'am Bianca Ruby nalipay gid sa kuno. O nga una-una gid ang iyaya nga song request. Madamo gid kuno nga salamat nga sa paghatag sang kalipayan sa iya kada Domingo. Na kadamo sang ginapalipay sang aton mga gitarista. Ang iban dira nga ara sa comment nga wala nalipay ate luoy ka eh. Good afternoon. Shout out sa kay Dolor Delphine de Nosta Duron. Diondo Agris de Barbo Palsis family dira iya sa may Kalaan Panitan Capiz watching from Busok Bagumbayan Sultan Kudarat. Baw medyo malayo kita subong. Madamo gid nga salamat ka God bless. Halin sa kay Ronel Dolor. Hello mayong hapon sa mga taga Sultan Kudarat. At intindi na sila sa aton nga lengguwahe. Mayong hapon, mayon udto dira sa inyo sa Ronel. Mayon dira nga pagpamati. Good noon, Bobo Mia, kag sa favorite ko nga mga gitarista, Bing and Ernesto. Request ko ang Wooden Heart, halin kay Ma'am Rosie Atienza. Good PM, Bobo Mia, pwede ka request The Way It Used To Be. Masadya naman ang Domingo. Kay may gitara sa bombo. Madamo gid nga salamat kay God bless. Salin sa kay Armando Guarejano. And good noon, Bobo Mia, pakitukara sang kanta nga Two Lovely Flowers from Toto. Madamo gid nga salamat. Mayong hapon, Bobo Mia, pa-request ako sang Totoy Bibo. Salamat gid. Baw grabe, may masaot naman ni karon sang Totoy Bibo. And halin na sa kay Noli Banyas. Hello po, pa-shout out diri sa may San Fernando, La Union. Masaya ang pakikinig. Wow, grabe. Hello sa kay Jojo de los Santos from Bacolod City, pero subong ara siguro sa may San Fernando, La Union. Na ano dayang sitwasyon, ano dayang weather sa La Union, kidiri sa Negros Occidental, medyo maulanon ang panahon. Sige, makuha kita sang dugang abi nga greetings salin sa aton mga gitarista. Mayong tuman sa kay Daimisa Gloria sa Monsilingan, si Sokton, Ma'am Rose Villanueva Batrel, Chinsa, Morit Clave, kagdira man sa ako na amigo sa Fatima Subdivision, Attorney Bimbo Labides, Baling Tejano, Baling, ari na ding imugin padala kay Mia. Wow, thank you. Tingin man sa gali sang daw labador kadlag ko nga piyaya. Kung imo la kalagingon dai tabi-tabi yon, dagko gid man sa. Wow. Kag pertiko nga namin pero mag-order sa dason na. Kay Inday Janet da sang master sa mga kasag, base ara pa sa sponsor sa tindahan sa Talisay. Sige lang. Kay mati ka lang sa gabi kay labagon talang liwat. Inday Janet, okay ka lang dira. Mayong ugto sa inyo dira. Yes, mayong udto sa inyo tanan. Kag madamo gid nga salamat sa isa ka kalalaw nga piyaya. No, grabe. Ang mga piyaya din naton isa ka labador. Pero kanami no kay nga himo ya sang aton nga mga lokal nga mga manog piyaya, di ba? Namit na iya. Basta gaulan ang panahon, kanamit kuno kaon-kaon. Anyways, makadto na lang kita abi sa ikaduwa na yan natin nga song request. Request ni Ma'am Eileen Doctor Prado, ang Spanish Eyes.
Yes, ang ikaduwa naton nga song request sa mo ang Spanish Eyes. No? Thank you so much, kids, sa aton nga mga gitarista. Ari danay mabasa kita abi sang pila naton ka mga panamyaw nga nabilin diri. Sir Bombo Anthony, may kakakita ko di ba lang nga mga comment nga hindi ko matili. Palihog ko bibasa ma-check ni mo. Thank you so much. Anyways, ari na kita sa aton nga dugang pagidno nga mga greetings. Halin sa aton nga Facebook Live. Hello sa kay Nestor. Maayong udto sa inyo. Yung ugto lang da, Bombomiya, ari kami diga pamati sa may hasyenda na Pungulan sa may barangay Tortosa, Manapla. Hello sa kay Sir Nestor Ibanez. Mayong hapon dira sa inyo, may lang dira nga pagpamati. Kag mayong udto Bombomiya kag sa mga taga Moises Padilla sa family Sait, family Batalyon, family De La Cruz, kag family Magbanwa. Kag sa tanan dira iya sa may sitio Poultry, Moises Padilla. Salamat gid. Request ko The Way It Used to Be. Watching from Baguio City. Baw grabe, mga layo subong aton mga bisita. Halin kay Antonio Marita Sait. Maayong udto dira sa inyo sa Baguio City. And hello sa kay Tessie Polido. Maayong udto sa inyo tanan. Watching from Ilog, Negros Occidental. Hello sa mga taga Ilog. Baw grabe ang talaba pero do medyo maulano ng panahon. Ambot lang kung namining sabor, no? Nami gid pamati sang gitara kada Domingo. Ari lang kami din nagpamati perme sa may Pizon, sa may Relojas, kag Abelyar, kag Diaz. Hello, dara sa inyo maayong hapon. Halin kay Naer Haslore. Baw grabe man yung pangalan. Ngagin suli ni guro ni Sir, no? Hello! Kilala yan man na yourself. Sige. And dugang pagid kay Ma'am Helen Duguna. Bombomiya maing udto. Kag sa duwa ka mga guwapo nga mga gitarista. Are may ma-comment naman di karon ha. Hi sa duwa ko ka mga apo sa kay Kaway kag sa kay Ethan. Pa-request ko bisang Mamang Sobetero. Madamo gid nga salamat Bombomiya. Halin kay Ma'am Helen Duguna. Sige, ilistata ng Mamang Sobetero. Anyways, dugang pagid sir nga greetings. Mayong ugtuang sa liwat sa mga katropata simbahan, Tony Aguilar, Pedro Burgos, Pedro Dispe, kay sa upo dyan na right hand nga timbang, mayong ugtuman, Joning Educado, kag kay Amalia Galvan, kaysa ko na sa suggestion, nagwapahon mo na. Mayong udto lang. Yes, mayong udto dira sa inyo tanan sa mga gwapahon ko ng mga pakaisa. Grabe ba? Ni Sir Bing. Sige, mamati na lang kita abis ang aton niya nga ikatatlo na nga song request. Medyo madasig-dasig ta subong, no? Ikatatlo nga song request ang Faithful Love.
Hello, ma'am. Ma'am. Yes, ang bahanon nga may tigulo, faithful love. Wow, perfect. Yun na sa morning nga weather, maulanon nga panahon. Nagkakaon kada bi aros kaldo. Wow, do ka na metkid ni kaon aros kaldo mo, no? So, thank you so much sa aton mga gitarista. Pero standby lang kita, Danay. Makuha kita guro sa nga report kay Bombo Gracelyn Lobaton. Kay, you know naman, danlog dalan. Maulanon ang panahon, mga kabombo. So, mayara sang aksidente. Daraya sa may barangay Alegria, sakop sang Morsya. Makuha kita, no? Sang dugang detalye. Okay na, Bombo Steph? Upod si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, please come in. Mga pamamaya, 8 ka mga persona ang sakay sa kajip nga na aksidente nahulog sa kalog sa may barangay Salvacion. Barangay Salvacion, Manuasa, Morsya, padulong ini sila sa may barangay Alegria. So, i-correcta lang, ang ila sinigali nga padulungan, ang barangay Alegria, sa may Manuasa, Morsya, kag sa barangay Salvacion sila, sa may Purok Senyora, Salvacion, ang area ng aksidente. According sa na-interview natin nga pamilya, ako himata sa ining pagpamilya nga sakay sa jeep nga si Sir Darwin Dite nga ang iya sa mga himata aran na sa hospital, dala na hospital sa Bacolod City, kag ang walonin iya ni tanan nga mga pamilya kahit makato na sila sa graduation ceremony kung bumiya sa adlaw. Sa mga 6:30 a.m. po, no, ang oras sa ini ang jeep ang siya nasakyan nila na na-aksidente hulog dira sa may kalog sa pisin tapang sa ini simentado nga dalan. Kali ang ining katuan nila ang banaton na may sa graduation ceremony sa may Central Philippine Adventist College, located sa may barangay Alegria. So, alas 9, ang natalana nga magasugod ang graduation ceremony pag mga paglabay nila sa mga oras alas 6 aga na luntad ang insidente. Ang kapal sa Sir Darwin Dite na bukas ang panguna nga guma sa salakyan sa tuo nga side kung bumiya. Kaso nga dalaan sa control kag nagdirekto dira sa may kalog. Kung sa diin nasulog ang panguna o kung ang tauluhan kay tunga sa lawas ni isang jeep kag amo to dayon nakatugas ang pinaka mga injuries sa mga sakay sini. So, bali, ang mga sakay sini kasi mayara diri sa alam naman sa ligar ng edad, pero mayara diri sa senior citizen. Bali, ang senior citizen ngayon niya, muna siya ang lola ka mano graduate. Lola ka mano graduate, 79 years old. Si Ma'am Alisa. Kag ang iya, di kaupod, ang nanay kag tatay sa mag-graduate. Ang mag-graduate, Ari Mandre, nakasakay Mandi, sa ang 22 years old, na babae. O iya mama kag papa, kag ang iban diri siya, kag ang isa, sa 8 sila duwa na di kalalaki mo, ang iya tatay sa mga graduate, kag ang driver, niya. Sa mga passengers diri, first name lang niya, si Lani, 59 years old,
Si Yvonne, 55 years old. Si May, 22 years old. Si Michelle, 47 years old. Si Alicia, ang edad sa 69. Si Kate, 48 years old. Si Sheila, 52 years old. Tagtanan sila mga estudyante ng Calatrava, Barangay Minautok, sa Banwasan Calatrava, sa gari na ka-eskwela ang ila sining nga bata kaga nagapuli lang na siya mo niya sa takuling sa Bacolod City ko sa diin man nag-star ang ila nga driver na pamilya Manila si Gilbert or sinablos ni Sir Darwin si Gilbert Salumate Jr. 27 years old kaya na siya ang driver manggil ang iyang sining nga obra presidente sa may barangay Takuling. So, may mga pilas na sa tiil, mera sa pilas na dito sa dughan na muna pinakalala sa dughan na yon. Ang isa kababayi, ang tiya sa mga graduate. Tapos, ang ila dari nga nanay, o kung lula sa mga graduate, kamay laman ang injury nga nakuha niya, kag ang iba na mga minor lang man o niya. Kag ang tip at lang sa gihapon sa video nakita nagdara ang bearing ang ginangotas sa kaguma tapos ang ibang tagid nga parte sa salakyan nga nahupas ang windshield kasi grabe ang impact man sa pagkahulog nila kag ang moto ang bal ni Sir Darwin kuwasa na sa kunukwaon itangal na sa early warning device para sa mga nagalabay nga alerto man sila kung makita nila ang warning device na may aragara isang salakyan sa kilid lang o kung sa kanal na yon. Pero magyan naman to, pwede sa kanal naman o sa kilid naman isang dalas sa hanggang inay salakyan. Bombo Grace, ang jeepney bala, traditional jeepney ni siya, Bombo Grace? Yes, traditional jeepney na sa actually gabiyahin na sa ang kinabiyahin na siya ang jeep. Ang ruta, sina kumikya, wala ko nakasakay na kadira. Ando man ang libertad. Oo, Bombo Gracelyn. Do ka familiar gani, no? Ang salakyan. And so far, ang driver, ya Bombo Grace, kamusta ang medical status? Okay man siya, Bombo Mia, 27-year-old na driver. Kag, wala man siyang may nasa sugata or may negative na kailangan na involved sa accident. So, pinakonsider natin nga self-inflicted accident ang natabo. Amatian na diri subong ang pahayag ni Sir Darwin Leyte ang himata sa ining magpamilya na na-involve sa accident. Nakakasya roida sa dire part sa tuong nga roida sa Abante. Tapos sa kanto guro nga builo sa Dlagan niya. Nakalabot siya di sa gutter. Sa gutter sa Tamburong. Kaya paglabot sa gutter sa Tamburong, angin yang yang beam. Okay, amo to nga nagtabog. Pagtabog, amo na sa natupa na bugsok sa. okay. Ang panguna nga po kasi ang Abante. Pila to unod or pasahero sir sa jeep? Walo sila, akong tanang pamilya, akong mama, akong magulang tanan. Ay, okay. Driver ko, akong walo sila kabilog. Walo tanan gali, ito. Walo dala ang driver. Oo. Okay. Bali, isa ka pamilya ni kayo ting kamutan di sila makadto. Dira sa sa graduation sa SIPAC. Mag-graduate man ako ni Nablos subong tani. Kaya mo to nadala man sa pagdisgrasya. So si mama mo lola yan eh. Oh, lola sa Ilan nakita sir sa mga na pasyente ta sir? Ang lola ko 79. Oo. Ang akong mama lola sang driver. 29. Ang akong nga isa ka utod nga 57. Ang utod mo nga subang mama. namon. Mama sang Driver, nag-drive. nag-drive. Oo. 57. Oo. Oo. Kaya nga ako ni sa kamagulang 56. Ay, ang driver naman mo, nablos mo or? Oo, inablos ko. Ang nablos ko, 24 pang edad. Okay. Tapos? Ang isa ko kamagulang, kaya kapasunod na sila mo. Oo. Ang isa ko kamagulang, 56. Oo. Ang isa, Bayi na sa laki. Baye. Oo.
Tapos, Ang isa ko ka utod nga ika-3 bali pang-4 48 ang edad kag ang isa ko ka mama sang estudyante muna 45 ang edad. okay. 47. 7. So, walo sila tanan. Duwa di ang lalaki. Duwa. Ang isa kong bayaw, ang lalaki nga isa. Ang Ang bata yung papa sang mag-graduate. papa sang mag-graduate ni. Oo. Ano na sa estudyante nga mag-graduate? Ay, babae lalaki siya. Babaye. Babae. Yo, Jeep So, Smith mga J anong dangal. oras to sila, sir, nakakadto diri or naka-aksidente di? Nagro mga 7 o'clock ay. Wala pa si binaklat na tabo kay nagkadto to mga 6 mo. Di timing sila na nakalakat na. Mga ara sa mga 6:40 o 6:30 more dira na mga Paglabay ko mga lasay sa media. na dira Oo, dira alas okay. 6 media. Tapos, ang liwaton ta, sir, ang mga pasyente, 8 kabilog, dalang driver, Sabay bali mamang, si mama si mo, Manang, bayaw mo ng isa. Oh. Ang isa nga magulang ko, ang subang si Lane, Oo. si Ebony, si Sheila, Oh, mga magulang mo na. si Jed, ang bayaw kong laki, Oh. ang driver ko nga inablos, si Salumagman, Oo. si J, ang mama sang mag-graduate ko si Jet. Bali, Si Jeff, di ba mo ng bayaw mo? inablos ko nga Ay, nablos. estudyante. May Ang dala mag-graduate. pag sila ng estudyante gina, sir. Okay, mag-graduate. Ay, kayo po galing estudyante. Wala Oo. siya nga daan sa eskwelahan. O po Okay, sila nga dito na biyahe. nilagap imo, tinagpulik sila sa Takuleng. Oo. Kay ya papa maupod man ginatani mag-graduate. Oo. Ano oras to, sir, ang graduation ceremony, sir? Nagtawag kagina mga 9 o'clock mag-start ang program. Oo. Nang naka-attend sila or nagdiretso na lang sa... Wala gid ma'am at sa Hospital na hospital lang. ang Okay. Pero minor injuries lang. ang isa ko magulang ko si Ibone motong daw so luba-luba gito yan Magulang mo? kito yung sa duga niya. Ang akong mama naka-recover man pero sa Oo. Bali, sino ang tupad ni sir sang driver ya? akong mama Imo mama. si Alicia. Oo. So, gamay lang injury ya. Oh. Tapos, ang sa likod, amo na to dahil ng mga... Pero na sa iba niya mga pasahero. oh. Ang pinakamalala ding mama sang mag-graduate. Hindi ang tiya. Ang tiya sang mag-graduate. So, di nang iya nga pilas. So ay dito sa emergency gina ang sakit niya. Hindi siya ginawa diri sa likod. Sa dughan, sa likod. Diri sa Pero ang iba niya, sir, ano ila injury? RTL. Oo. May sa ang akon nga bayaw ulo. So pilasan ng ulo. Oo. Ang baya mo ng lalaki, Oo. ang tatay sa mag-graduate. Oo. Oo. Sa diin gid ka mo, sir, na yung gi-start tanan. Kami ang akon magulang diri nga gaano sinasalakyan aras Takuleng. Oo. So kami sa Calatrava kami sa amin napasok. Ah. Diri kami sa Ang mag-graduate sa Tacoleng gi-start. Hindi dito sa amon dira lang sa Calatrava. Sa Gapuli. Takuleng. Okay. Kaya may balay man kami sa Takuleng. Oo. Pero ginabiyahe giniya, sir, ang jeep handuman ng Libertad, sir. Gabiyahin ni. Oo. Sudugay na ni sa nga jeep. Nang bag-o ni namon na bakal ni namon sa tagandumanan mo. Okay. Bali sa amon nang pila pa man lang naman mga 2 years or 1 year. Oo. So, ang nakita niyo din nga problem sa mechanical, ano? Nang sa iya lang nang sa ruida ya lang Ruida ya lang gid. Oh. Piring na palos. Oo. Ate sige. Ano naman sila sa ospital, bali subong nabulong sila sa dintong ospital sa Bacolod lang, sir. Oh, sa sanitarium. Okay. O, subong ng plano ta, sir. Amo na amon gi ano andre o gi bisitahan kay boss pa man diskyo kaniya sa lakyan amo na gani ari si ano man ni mayor nagano sa kuno plano. Kaya akong gi ano nagtawag na akong magulang. May araman ko na nagbisita digi na nga tanod, nag-advise mo sa akon na paanuan ko lang tanod sa lang kagabi. Ay boss na mo diskyohan kay nakadto pa kami sa ospital subong. Okay. Pero bantay lang natin. Okay, sige, sir. Halong gid, sir. Thank you, gid, sir. Mia. Bobo Grace. Yes. Oo, amo na ang Maghalong gid, naton no, nga kay delikado. Pero hindi man siya, di ba, sa vlog sa dalan, since ara saya sa kilid nga part, Bombo Grace.
Yes, aralan sa kilid na hangtang kag mga labayan gid ang dalan suliman tumpok niya. Okay. Madamo gid nga salamat, Bombo Grace Lobaton. Yes, Bombo Mia. Like diri sa may Langosan Morsha nasa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa radyo. Bombo. Nabatihan naton si Bombo Grace Lynn Lobaton na report nagikan sa patrol. Thank you so much gid Bombo Grace. Kaya of course sa mga motorista, drivers nagabiyahe-biyahe subong nga Domingo, maghalong gid kay medyo danlog ang dalan kay make sure nga ang mga salakyan na check antes maghalin sa inyo nga balay. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 12 minutos nakaligad sa takna nga alauna sang hapon. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Stand by. Gamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks, kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang panganod, clouds o kon ulap, amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makita naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatahon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi
Dili kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakahibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakahibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman ka mapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mahawasan ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona. Kung mayara ini sang... Minutos na ang nakaligad sa takna nga alauna sining hapon. Balik kita sa aton nga paborito nga programa kada Domingo, ang Gitara sa Bombo. Ari na may mga pila kita ka greetings. Basahon ta ni Danay mga kabombo antes kita magkadto sa aton nga song request. Maayong hapon, Bombo Inday Mia May. Nagapamati kami di sa Barangay Sagasa kag patamyaw sa kay Zenaida Suspen, Onggok Suspen, Pom Sancho, Noli Anayan kag pa-request ang Greenfield. Madamo gid nga salamat halin kay Teddy Kire. Maayong hapon sa kay Liniel Abelo watching from Cagayan Valley. Layo-layo. Hello, mayong hapon sa mga taga Cagayan Valley. And hambal naman ni Ronald Dolor Ilonggo. Tayo mo salamat. Grabe Ilonggo kung si Sir. Sige Good noon, Bombo Mia. Pa-request ako sang Rosas Pandan from
Toto. Hello sa kay Toto, ilista lang ng imong song request. Mayong udto Bombomiya patamyaw sa Arazo family, Kawaling family, kag sa hinablos ko Laika Pareño sa may handumanan. Madamo gid nga salamat halin sa kay Norbel Arazo. Good afternoon dira sa inyo and sa may barangay handumanan nga nagapamati. Subong niya nga hapon. Mainit kuno sa La Union hamba ni Jojo de los Santos. Baumayo sir diriya sa Bacolod. Medyo pugtak ang pag-ulan. Sir, makadto tabidan ay sa mga greetings antes kita magkadto sa song request. Ginatamyada may hapon sa katropa sa Plaza Talisay, Larry Delgado, Grace Delgado, mga Bobby Ramirez, Bert Mijares, Dodoy Apolinario, Angelito Tribaco, Buyit Tribaco, Didit Bayona, Bernie Solitario, Noli Gamboa, kag paripon sa Britanya sang Son 14. Mayong hapon. Mayong hapon sa inyo tanan, kag madamo gid nga salamat sa pagpamati. Makadto kita sa ikaapat na naton nga song request, ang Tutulungan Kita. Kita, ikaapat naton nga song request niya nga hapon. Ang request naman kuno ni Sir Ronel Dolor mo ang
dahon nga laya. Madamo gid nga salamat. Sige, listata lang na. Maayong udto pang bumiya patamyaw bi sa mga mag-utod. Sa mga utod ko da kag pamilya sa May Manila ang Arocha family. Halin sa kay Ann Henticilio. Hello, good afternoon sa Arocha o kon Aroca family. Nagalantaw gid sila subong. Wow. Arocha dara sa may Antipolo City. Hello, mayong hapon. Mayo lang dira nga paglantaw. Hambal naman ni Mama Eileen Dr. Prado. Thank you so much, Pretty Mia May, kag sa mga gitarista. Always happy and satisfied gid ang adlaw kada Sunday. Mayong udto pamamiya pa shout out lang kami lalo na sa Reverend Father Joffrey Flores, Tatay Cap William Flores, Nanay Nelia Flores, Banako Sandro Ginsatao kag sa tanan nga nagapamati diri sa Barangay Zone 3. Request ko baleleng. Madamo gid nga salamat. Hali naman kay Ma'am Cora Flores Ginsatao. Maayong adlaw, ma'am. Live watching diri sa Santa Barbara, Iloilo City. Request ko, ma'am, kahoy nga lawaan. Madamo gid nga salamat. Ka God bless sa inyo tanan. Hali naman ina sa kay Jonathan Espares. Hello sa mga taga Santa Barbara. Dira naman niya sa may Iloilo City. Maayong hapon sa inyo. Maayong udto, Miss Mia, watching live from Gamboa Subdivision, Talisay City. Halin sa kay Nonoy Espacio. Hello, Nonoy Espacio and family. Dira iya sa may Gamboa Subdivision, Talisay City. Bombo Mia, mayong hapon lang dalihog ko bigrit sa hinablos ko si Ethan and Astig family by Gar. Sang Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental. Bombo Mia, nag-unloading kami sang harina sa Port of Tacloban City. Madamo gid nga salamat. Halin kay Sir Leo Baygar. Sir Leo, halong kay medyo maulan-ulan ang panahon. Hamba ni Jonathan Espares ang ligad amo gid na pamatian ni tatay o galing naguba iya radyo. Ahay, timingaw siya. Actually, Sir Jonathan, pwede ka lang ka-download sa Bombo mobile app. Pwede mo na ma-download sa iyong cellphone. Pwede sa kapamati. O kung syempre, pwede sa makalantaw live sa Bombo Radio Bacolod. Makita yaton mga gitarista. Makita yaman ko, syempre. Hello, magandang hapon. I'm watching from Bahrain. Ahay. Halin sa kay Ma'am Nilda Kusay. Ma'am Nilda, mayong hapon dira sa inyo ya sa may Bahrain from the Philippines. Sige, dugang abi nga greetings rin sa aton nga gitarista. Mayong hapon lang dira sa Sunto, si Boy Sardo Lumaki, Dines Dunisa, sa pamangkayan dahil iya espasyo ga monitor kali. Pamilyo family kay Tuding kay Anit, kag sa mga 12 no, si Maya Guapa, Bergie Gurmatico kag Consoy de la Cruz, ang baga 12, si Pare Prido Aluado dira. Naga-monitor man na siguro. Mayong hapon lang. Yes, mayong hapon. Dara sa inyo tanan. Mayo lang dira nga pamati. Sige, makadto na lang kita siguro sa aton ikalima na nga song request. Dudamo gid nag-request subong nga hapon ang kahoy nga lawaan.
ulo sa idalom sang kahoy nga lawaan. Favorite gini no sang kadamaan na especially subo nga medyo manami aton nga tiyempo. Aloha, Bombomia, good afternoon. Watching and listening from NCR with love. Oh, grabe. Please request Chacha kay masaot kuya. Blessed and happy Sunday to all the listeners. Halin sa kay Inday Jo. Hello Inday Jo, mayong hapon. Kagmayo lang dira nga pagpamati. Dugay-dugay masulo sa ot kay gid ni gamay, no? Kay do may mga damo pa ta di song request. Ngati wala pa naton yan na. Tokar. Ari na. Mayong hapon sa kay Chad Hernandez. Hambala man ni Sir Bebot. Bombomia, thank you so much gid sa pagpatukar. God bless sa inyo tanan kag sa duha ka mga gitarista. Ari na si Ma'am Jove. Dubag-o lang kami kakita na ni Ma'am Jove. Sarge Amudente. Hello Bombomia and Manong Bing. Manong Bing and Manong Ernesto listening live with you in the car while driving on my way home from work. Hello Mama. Mayong hapon, halin diri sa Pilipinas. Mayong hapon, Bombomia, ginagreet kong akon nga Papa Cesar Bayon nga pirmi nagapamati sa inyo diri sa may estado, Victoria City. Ang request ko song kahapon lamang halin sa kay Maritel Bayon Jestro. And may-ari kita diri no, sang panamyaw halin sa aton nga text message. Panamyaw halin sa kay Fidel Martinez ang Villa Angela sa Manapla. Good PM, Bombomia, pa request ko be House of the Rising Sun para kay Maylene Dr. Prado. Hello, mayong hapon sa kay Sir Fidel. And of course, kay Ma'am Emily Narciso. Ma'am Emily, good afternoon. Dira sa inyo, yes, may barangay Handumana, no? Maayong hapon, kag mayo lang dira nga pagpamati. Sir, basi may mga nabilin ka pa nga greetings? Sa silay na, tamya ko gitseng mayong hapon, Inisita Lima, Dino Espiritu, di mo sa Kerbani Prinsoron mo sikat ni pari oka mugato pagkay Barikit Solanos buman kay Totong Bilenoy wa tanan mga taga-Silay mayong hapon sa inyo. Mayong hapon sa mga taga-Silay City nga nagalantaw kag nagapamati subong ya nga hapon. Sige, makadto kita sa ikaanom naton nga song request ang Karinyosa.
nga may tigulo karinyosa, no? So request na ni Ma'am Anesita Gamboa. Ma'am Mia, salamat gid sa greet, friend Fidel. Good afternoon man sa imo. Halin kay Ma'am Eileen Doctor Prado. Salamat, Ma'am Mia, sa duwa ka mga gitarista sa pagtukar sang akon nga song request. Ari lang kami din nagapamati sang gitara sa bombo sa may Central Hawaiian. Hello, good afternoon dira sa inyo sa mga taga Central Hawaiian nga nagapamati sa karon. Maayong hapon. Sir, basta may dugang kada sir nga greetings? Naubos na? Basta may nalimtan ka pa da karon kag sukton ka ha? Asiluat si Mang Rose Villa, mga apong nira kay Misa Gloria sa Masilingan, kay Inday Murit Clave, kay ko di ginanakuan si matahom nga si Mary Ann Delgado gali, Day Mary Ann malipatan na kami. Mga pika biginan naglapaw ko sa lamisa naman. Biyaya wala mo bayaran. Grabe. Ara na biyaya sa Kalabador. Wow, grabe nga biyaya sa Kalabador. Dumayong yung home ta dihaw, no? Kay makakaon ta nito dugay biyaya nga isa Kalabador. Lang mo kay baling. Ayos, daso na base may mga okasyon. May tag 100 punami naman. May 20. Yes, amo na yung nami affordable kay syempre namit na. Sige, dugang naton nga panamyaw sa mga taga-barangay Iglawan sa kay Kapitan Rooney Espigol, Juliet Espigol, Remy Nansan, sa Clarita Nansan, kay Felicidad Beliasa, kag sa mga taga-Purokpaho, panamyaw da sa inyo kay Bibing Jimmy. Kag syempre aray ng tanan nga pamilya, family Pacquiao, family Diamante, family Obinsa, family Hipolito, family Parcon, family Francisco, kag family Belieza. Ang nanamyaw si Kumare Wilgina Pacquiao, Diamante. Maayong hapon dira sa inyo tanan. Kagari pagid ang isa naton ka Manila paper nga panamyaw, no? Ari maayong hapon kay Joel Rebelio sa barangay Atipuluan, kag sa Rebelio family, kay Emma Valenzuela, kag kay J.R. Rebelio. Subong man sa kay Felicidad Beliesa, sa may barangay Mansilingan, si Misa Gloria, and sa Purokpaho, sa kay Bibing Jimmy. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebelio. Maayong hapon sa inyo tanan. Ari pagidugang, mayong hapon, idol. Tamyaw ko da mga amigo ko, kag pamilya Pation. Grabe ba? Lumokso Haguno, tanan draya sa may Hacienda Carmen, Granada. Salamat. Kag pa-request ko song Matud Mila. Halin kay Victor Estrada Buscado. Hello sa mga taga Hacienda Carmen, dara sa may barangay Granada. Mayong hapon sa inyo tanan. Sige. Tapos nakita sa ikaano naton nga song request. Ang ikapito, amo ang Wooden Heart.
heart. Wow, do ka nami, no? Pamatian. Medyo jolly gamay. Wala ko na kay kabalong amo na gani ang hunis ang wooden heart. Pero gin-request na ni Ma'am Rosie Atienza. Elvis Presley, ba? Idol mo giduro sa Elvis. Gani. Tiya mo ginayam. Basta idol mo kunuga. Parehos ka muna tsura mo, diba? Hi to my classmate Maria Claudia sang high school batch watching right now. Hello kay Maria Claudia. Kanami sa iyang pangalan. No? Maayong hapon. Thank you for watching. Thank you man kuno hambal ni Sir Victor Estrada Buscado. May heart. Thank you kag heart. Bo grabe na. May gidi ako maglantaw ka sa cellphone. Kay pwede ka lang yung makakomment sa mga emojis, no? Sige, mayara ka pa sir sang iduga nga i-greet sir. Wala na. O te, sige. Medyo kong advisor. Manapon na kay Boy Nadine Fabianya sang Zone 5. Gracias sa Talisay. Ang lipatantang imong ala dire. Wow, grabe dumalipat. Yes, mayong hapon. And of course, ginatamyaw mandagali nato no ang akong mga kauturan, mga family, mga relatives ko dara iya sa may Barangay Maaw, sa may Bago City, sa Crossing Mining, no? Kay ta Janice, mayong hapon dira sa inyo sa tanan, sa kay nanay dira nga nagapamati. And of course, sa akon paborito nga lola si Nanay dara sa may Oceanda Bigonia si Nanay Juta. Hello, mayong hapon sa akong mga pakaisahan dira. And sa akong dira nga Iloy sa may Handumanan, mayong hapon. Opo, dira nga akong mga manghod nga nagabulig, si Chami, si Gerald, si NJ, si Louie, kag si Toto Aldrich, and of course si Eliza kag ang iyang baby si Honey. Good afternoon sa kay Tita Feli Heneblaza family, sa kay Gio, maayong hapon dira sa inyo. Mayroon dira nga pagpamati kabay pa nga may lumi karon magpuli no kay to kanamit kaon lumi basta mga amo ning mga chimpo. Anyways, kadto na lang kita abi sa aton ika-7 ika-8 ay ano ni man ika-8 na guro no na song request ang The Way It Used to Be.
way it used to be. Good afternoon, Bambumiya, patamyaw lang lihog. Sa kay Papa Paseng, kag Mama Carmelita, kag sa mga manghud ko, kag kinablos sa Kalatungon, Magbalyo, watching live from Metro Manila. Keep safe, everyone. Kay malain ang tiyempo. Halin sa kay Mayumi Legaspi sa Tokia. Hello, mayong hapon. Dara sa inyo, no, nga nagapamati, family member ni Mayumi Legaspi sa Tokia. And of course, ikaw man maghalong mandira kay medyo maulanon man da ang panahon sa Luzon. Sige, mayara pa kita sa mga nabilin nga greetings sa atong mga gitarista. Sa liwat, kinatamya ako si Forton Almonia sa St. Paul Subdivision. Forton, basi malipat ka sa aton Balanyos da. Atong may ginseng, wala kayo daw makapamanyos ko na pag-sik nga ako mga kalawasan. Wow, pati sana nga on. mga tuhod. Grabe. Mayo lang da. Sakto gina dapat mamanyos kagid kapag sinakit ang lawas para pagsik sa gihapon. Yes, agree gid ko da. Liwat ginatamyaw nato no si Morito and family sang crossing Segundo Jazz dara sa Maykade City from Boyboy. Kag ginatamyaw man ang MMBC sang Murcia Ride Safe per me maulanon ang panahon no. So maghalong-halong kid and maayong hapon sa liwat sa kay Kagawa David Lampria and Salvacion Lampria. Hello man sa kay Romeo Cagnelli Hipolito, especially sa kay Budak, dara naman niya sa may Malasaging Escalante ang nagapanamyaw si Loloy. Sa liwat no, liwaton ko lang ning present sa bunga Sunday, man nga nadiner sa aton niya halin kagi natubtob subong. Si Joart Mandagit Tones, maayong hapon, and of course ang present always Ma'am Eileen Docto Prado, Ma'am Sonia Duco, Sir Bebo Tumbion, kag si Melanie Marfield Joso nga nakalantaw sang live, and of course si Ma'am Maria Helen Catedrilia, Ma'am Anisita Gamboa, Ronel Dolor, kag si Nolly Banyas, no? Maayong hapon sa liwat sa kay Jojo de los Santos, Nestor Ibanez, Antonio Marita Sait, kag sa kay Tessie Polido. Subong man sa kay Nair Haslore, kag sa kay Ma'am Helen Duguna. Sige, may mga dugang kita nga comments. I miss you, my love. Oh, grabe. From Panga R.R. nyo. Baw, I miss you too, man. Teka, musta dira, no? Binalbagan, bra sa gihapon. Musay makalabay-labay kayo sa Bacolod. Ari lang ko di sa gihapon, And hello kay Renato Teja. Maayong hapon, Bumbumiya, nagapamati ko. Patamyaw ko sa akon nga asawa, diriya sa may Kanlaon. Hello sa asawa ni Sir Renato Teja. Wala nimo gindutang sarya nga pangalan, no? Pero sa imo nga asawa, maayong hapon, kag happy listening. Kadto kita abi sa ikawalo na naton nga song request ni nga hapon ang Two Lovely Flowers.
kay Tigolo, 2 lovely flowers. Bombo Mia, monitor lang kami di sa San Enrique. Kag-greet lang ko sa akon nga sawa nga si Juliet, kag family Luping, kag Vergara. Madamo gid nga salamat. Halin sa kay Ronald Vicera. Thank you so much, sir. Kag of course sa mga taga San Enrique nga nagalantaw, nagapamati subong nga hapon, maayong hapon sa inyo tanan. Ano dang inyo nga panyaga o kung rekta na ni pamahaw sa hapon, no? Sige. Thank you so much, Gid, for always tuning in. And sa liwat, no, i-greet na lang si Sir Victor Estrada Buscado, Ma'am Bianca Rubin, Ma'am Emily Narciso, and of course si Antonio Marita Sait, kag ang iya ko nga batchmate si Maria Claudia nga nagalantaw. And of course, ang aton mga OFW, si Ma'am Jovi Sargent Modente, kag isa pagidiriho si Maritel Bayon Jestro. May harap pagay kunuduga nga greetings halin sa atong gitarista. Sa vegetable section sa Talisay, no, may mga po na kay Melia Perdigiros, Maripic Perdigiros, subuman kay Joel Perdigiros. Mga soke na sa mga tindahan. Monitor na sila sa ito. Yes, thank you so much for listening sa mga tindahan. Vegetable section, no? Sa may market sang Talisay City. Mayong hapon. Kay Inday Jo, mayong hapon man gali, no? Kag sa kay Chad Hernandez, kay Neil Yakusa, Neil Dakusay, kay Jonathan Espares, of course, ang Baygar family, Sir Leo Baygar, nga always ginagapamati, si Nonoy Espacio, kag si Ma'am Cora Flores Ginsatao. Subong man kay Anne Hentilizo, kay Sir Teddy Tokire, kag Ronel Dolor, kag kay Philip Rayman Banyas. Mayong hapon sa inyo tanan. Ari na lang last song ta na lang ni, kay wala na kita sang nabilin nga oras, do nakahingagaw pa ang ikasyam naton or ikapulo naton nga song request, amo ang Totoy Bibo.
aton katapusan nga bahanon siniya nga Domingo. Pasensya na gid ha sa mga wala na abta naton nga mga song request. Pero hindi ka mo magkabalaka, kami ari ko dirista, ilusot-lusot na naman ni sa dason niya nga simana. Sa liwat, madamo gid nga salamat sa mga nagupod samon. Halin kagina alas 12 sang udto, tub-tub subong alas 2 sang hapon. Sa mga Facebook live viewers naton, YouTube live viewers, and of course mga nagapamati dira sa ilang Bombo mobile apps, kag tagsa-tagsa nila ka mga radyo. Syempre ang inyo nangin kaupod, Sir Bing and Sir Ernesto. Tagsa-tagsa ka mga listeners, no? Facebook viewers, and of course, kita na naman kita sa sunod naman nga Domingo para sa isa na naman ka makalilingaw nga pagpamati sang aton paborito nga mga sunata. Sa katapusan, akong inyo nang inalagad, Bombo Mia May Francisco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Pagkagat sang iya galingon nga bibig o kon paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment dere among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agud nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church.
Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang kamo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest and social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanday Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwa naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga,
kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo, hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan, hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto
bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flame. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad stack na alas 2 hapon. Welcome mga kabombo sa isang mga kondisyon siya platutunan Doralex Sedlex. Adlaw kita karon sa Domingo, ika-2 Domingo sa ikalong bulan sa tuig 2025. Pitso na kita karon sa bulan niya sa Hunyo. Sa gapon magulog-alumon ang ato sining kalangitan di sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa mga oto na ito nga nag-prepara na kuno padulong sa mga simbahanan. Wala pa nakasimba. Siniyadlaw ya sa Domingo. Second Sunday of the month kita sa bunga. Next Sunday, it's Father's Day. 14. Lima ka Domingo, subong kag 5 ka Lunes. Ang adlaw ako ng bulan sa Hunyo, pitsa at sa mga 30 ang bulan sa Hunyo. Liwatay na welcome ta aton mga sukay aton matag palamati aton si mga kabombo nga nakatutok live sa aton sa Facebook kag YouTube channel. Din sa bayan sa Pilipinas, din nga bayan sa kalibutan, ilang makitaan, mabatian atong pangalagay dyan siling hapon siya platuntunan Doralex Sedlex, platuntunan tag sa Domingo nga magatag sa inyo sa trapangot sa inyo siniyang mga suki sa kahanginan spesmente, ang aton sinibugado sa kahanginan nga nagatag siyang laygay or sabat sa inyo pala makutanong nila padala diri sa aton platuntunan. Mga ikaw po din aton sinibugado sa kahanginan, si Attorney Marvin Tanyada. Attorney Marvin, mayong hapon, welcome naman sa ikadungan edisyon sa aton platuntunan si Domingo sa bulan niya sang Hunyo sa aton nga programa Doralex Sedlex. Attorney, Attorney. I-redaya sabi doon utod sa kasi kasulod. Nato na, abogado sa kayo nato kay mga palamang kutanan naman kita diri nga pagataan ipapot sa ato sa abogado para at least sabat ang inyo sining palamang kutanon diri sa aton palatuntunan Doralex Sedlex sining adlaw ya sa Domingo. May mga palamang kita diri may gipadala di sa aton nga mga palamang kutanon para matagas ng sabat. Liwat acknowledge sa aton abogado sa kahinan Attorney Marvin Tanyada. Attorney, mayong hapon, welcome. Mayong hapon na si Bombo Dennis kag sa aton mga pagpalamati mga palalasang Bombo Radio, ilabi na ganyang yung programa Doralex Sedlex. Ang inyong abogado sa kahanginan na Atty. Marvin Tanyada. Anda na mag-alagad sa inyo. Bombo Dennis. Mga ari kita din pala ko tanong, ginapadala sa ato sila nga mga listeners, ka mga viewers, sa mga kabombo na ito diri sa Negros Occidental kag probinsya o sudad sa Bacolod. Isa di ka pa mobile number 3481 may kapamangkot ni sa attorney niligado na tagaan taman ni sa sabat po bago laman niya buhay ang problema nagbakal kami sa auto second hand it so happen nga ining auto nga ibakal mo nakabunggo ang problema namon na attorney subong kay hindi kami ka-process sa insurance kay ngalan sa insurance ang ngalan pa ang owner pa sa salakyan nga wala pa namon magpa-transfer ang rehistro so apay kay attorney ang tag-iya kuno sa salakyan ato sa Manila kaya budlayan sila mag process ang insurance ginapangita agad ang presensya sa tag-iya sa salakyan o ngalan sa insurance attorney anong mahimo nila kay ang sa second hand nga bakla na isang salakyan
nga isaylo ang ngalan sa insurance. Pero ang imuon tanis ang tagiya sang original owner. I-endorse na to sa kwan sa insurance company nga ginaligyan niya nga kwan nga salakyan kag ang ang insurance company sige lang ang ila coverage regardless of the owner sa salakyan basta nga kay man ang insurance mo dinis 1 year mo lang na mo. Correct. So ang base na yan bisa nag-sailo ng tagiya, ang coverage sa insurance, sige lang Japon, basta nga ang insurance, may balon na yan sa original owner nga din maligayang salakyan na mabudenes. Tingko siguro ba si Way mapabalo sang kwan, sa ano ni, sang first owner, original owner, insurance company, nga nabaligya yun na ang salakyan, no? Tikon na muna biway mapabalo attorney nung pwede sinimimo kaya na ba na yan sila kung mag-process anong pwede sinaman attorney? Ang pag-process daw hindi man na niya problema kaya ang insurance siya i-islan niya man lang na yung insured dalhin sa original owner sa bagong owner mo Dennis. That's why it requires siya nga may may knowledge ang insurance company naging maligay ang mga salakyan mo Dennis. Okay. Pwede lang na attorney kontak ko namon ang owner sa salakyan nga matawagan niya insurance company nga ipabalo nga nabaligya na nasamon. Pwede lang ako na attorney. Yes, kaya matari ang ginimo na sa second asang buyer na ining pagmakal sa salakyan, dala na policy. Ang policy bala sa insurance mo Dennis, dala na para nga i-endorse na sa kwan sa insurance company. Para nga ang insurance company may knowledge na siya nga ang bagong owner. Amo na si si A ang original owner, ang buyer siya. Makato na to siya sa insurance company nga endorse siya ng salakyan. Yan maligaya ito ang policy niya, ang coverage sa policy mo mula nagyapon. Hasta nga, kay 1 year man lang sa insurance mo Dennis. Ang kuan mo, ang 1 year nga coverage, no? So lato nila pagka next year, pag renew sa insurance, amo na lang sa ila ng ngalan, attorney, no? Yes, bumudi niya para klaro bla. For example, ang original owner, pagbakalis ng salakyan, Abril. Kung yung coverage ng insurance sa Abril next year man. Sa mga Oktubre, baligya ya. Meaning to say, ang coverage ng insurance na ya, sige lang nag-iapon, pero ma-end na siya sa April naman next year. Hindi na kinanglan nga mag-issue si bago nga policy mo Dennis. Kundi nga, insurance company, i-amend lang iya nga nga insure dali sa kay pakadto sa kay ex mo Dennis. Acknowledge na lang sa insurance company. Ako may ara mas laguro pakita nga didum sale pwede lang man siguro ma-acknowledge man iya sa insurance company, no? Kahit pag next year ng parang renewal sa ilang polisa muna man pwede na ma-silo, no, sa ilaya ngalan. So kay mobile number 3481 pwede lang kung muna pwede ito makontak yung bakla nyo matagwa dyan ang company sa insurance, no, kung do problema agad ka mo pagalikit sa attorney hindi mo na problema agad basta ma-process lang kumpleto lang yung gapo ng mga dokumento, no, attorney, no? Yes, ang policy sa insurance na mga nagyapon, ang policy sa coverage sa KA, ang mga nagyapon. So, for example, ang policy number sa insurance sa KA 007, pag sa ilo ka X, amo lang na sa Japon. Amo lang na sa Japon yung policy. Ang insurance company does not require to issue another policy para sa X. Basta may endorsement lang sa insurance company.
Okay. Sara, 3481, no? Amo nang sabat attorney. Dari pag attorney kay mobile number 3611 salakyan maninggapo no. Ang iya problema attorney ko ti subong ang bag-o ko nung registration sa salakyan is 3 years, no? Attorney, no? So may nabakal siya nga salakyan. Wala pa man ma-expired ang registration kay sobra pa lang 1 year kuno ang nabakal nga salakyan, so may nabilin pa nga sobra 1 year para ma-expired ang registration. So pwede lang ako na attorney, pwede lang namon mapabag-o ang registration or ma-process na ang registration sa amon ng ngalan, despite nga wala pa matapos in 3 years nga terms ang kay babakal ka sa salakyan bago 3 years na mo ang kuan ang registration. Pwede lang nila yung masaylo attorney gapon ang registration sa ilang ngalan. Usually bumudines ako na example, no? Ang original owner na bakal si Abrel. Tapos, sa pagka-Oktubre, ginigaya. Ang second buyer, ang second buyer, sinangyan na yung option na pwede man hulaton na mag-expire mo pagpasaylo sa ngalan niya. Okay. Pero usually, ang original owner, gusto niya nga ipa-register na sa bago nga buyer kaya kung ano matabo sa salakyan ang original owner ng Japon niyang lagson sang kwan. Lagson sang biktima bumudenes. That's why ang original owner yun na requirement ang second owner nga ipa-register na sa ngalan ni sa ilo na registration para kung ano matabo sa salakyan. Wala na responsibility ang kwan. Ang ano na wala na sa lagson ang original owner bumbudenes. Yes, telikaw man sa responsibilidad ang original owner. So pwede lang kumaga mo lang sistema, pwede man maulat gali ma-expire na, pati tsakto na ako ni ka original owner, dapat encourage mo gid ang buyer pa ni kaso ya wala kay na da sing slabton, no? Kay kung may kaso ngalan mo, ngalan niya yung patuga persiltiyo mo attorney. Yes, sir. Ito mo din sa mo ng kwan. Yes, the process ng ligad ito tong reklamo ko din sing auto daton nga nabuguan sa motor, nga daw nagka-problema siya kung sinungalan to sang sinusokto niya kay lain ng driver, lain ng gamanios na nakabunggo siya, lain man ang ngalan sa registration, daw process na ito. Sinong original owner, sinong ngalan nga per registration, daw mo ginigapon ng lagson kay ti wala makabalo kung nabaligya ila or nano. For mas safe gali attorney, kung ikaw nagabaligya sang salakyan, dapat i-encourage sugid ang ginbaligyan mo nga ipasaylo na gid sa ila siningalan para hilway ka na sa any of responsibility. Yes, Bogones, that's correct. Mo na ang kwan. Kaya man siling siyang lahi bumudenes. Siling siyang lahi bumudenes. Na ining kusin o ang nakarehistro, nga tagi nga nakarehistro, amo na yan may responsibilidad sa biktima bumudenes mo in case of accident bala. Kaya mo na nga kung ikaw yung nagbaligya, ibintahagi nga ipasaylo dahil sa bago nga buyer bumudenes. Okay, no? Sorry naman, another question kay mobile number 1604. Attorney, mamangkot lang kami. Inibla mga promo sang ticket sa aeroplano. Kay may aras lang ko nogin ko abing promo sang ticket sa aeroplano. Pagi sa isa ka travel agency. No? Tapos, gusto nila ipa-refund ang ilang ticket o galing kay sunod sa travel agency, hindi na pwede ma-refund. No? May policy ba na? Okay ba na ining policy nga hindi na pwede ma-refund ang ticket nga ginabakal mo? Attorney, kita doon nag-agi sila ni sa travel agency mo. But ano mga polisa si kangay si attorney? Like may mga ticket mo sa plano, no refund ini siya, ano? Bumudenes. Kaya ang
mga aircraft carrier na mga mga aeroplano na ay may mga kwan sila mo, mga commercial commercial airlines. May palisi sila kung promo gani lang ilang kwan nga ticket ticket daw lang nila ginarifan. Ang masahod niyang ticket na bumudines, pag bakal mo ticket, nadarang kwan mo ang mga terms and conditions pala sa airline company nga imong binasakyan. Correct. Ang pag-refund, para mabalaan mo kung ano ang nakabutang sa kwan, sa likod sa ticket, kaya man ang ticket na datudol sa serve sa contract, nakabutang man kung ano ang mga obligasyones ng airline company, kagano man ang imo man nga mga obligasyones bilang pasahero. Tanaw lang ni mo kung ano ang nakabutang ito para as the refund sa ticket is concerned, Bobodines. Galing kay ang baladiyaw sa travel agency sila nag-agi. So, ang travel agency man ang nag-ambal sa travel agency iparefund di labis travel agency. Ang ambal sa travel agency hindi na pwede ma-refund ng ticket. Galing kita mo liguro kung may middleman mo. Pero kung mag-direct guro sa Muslim, balaan mo ka turning iban kung mag-direct ka sa airline company gidya, daw may araman sila ginatag time do days before o 3 days before pwede pa ni mo refund floater sa hindi na. Galing kay tingko nag-agi sa company, travel agency, tapos promo pa mo liguro ka daw hindi na sila ma-refund na ilasin nga ticket. Oo, kaya hindi man ko na makahambal. Bumudines, kay wala ta makita. Dara ang terms lang sa ilang kwan, sa ticket ko na, nakabutang bumudines. Okay, no? Ito di sa amon sa bumbo, nga daw mo man yung kaso, no? O galing niya kay ato do emergency, nga day before sa ilang flight, do isa sa mga do iya to nga iloy napatay sa motaway sa kadayon sang paglupad. So gusto ita dito ikuan man ipa-refund, no? A day before sa iya scheduled flight o galing di na kuno mag-refund ang airline company at ito direct dito ginbakal sa airline company. Kaya basang igang company wala sila refund, no? Galing kay do emergency cases blator niya na hindi giniguro depende sa policy to sing kwan, no, sing mga airline company, no, bisan emergency cases kung kaangay sini kung amo nila pulisya daw hindi gido attorney. Ang the best way nga kung masuggest siguro sa nagbakal na sa ticket, makadto sa mismo siya sa airline company nga opisina. Kaya man kalabanan nga mga airline company, mga agency ni sila mo. Correct. Kaya wala kita kamalo ang kontrata between the airline company kay sa agency. Nga kung magpabook ang agency sa flight. Client. Kung amo na kay I cannot intelligently gidya sang pagsabat nila. Kaya man ang airline company kay kang agency mailaman sila nga kontrata bumudines. Kaya karon kung hindi rin ka nagbakal sa agency, kung nagsiling ang agency nga hindi siya mag-refund, kaya basta nga ilang akwan, nga kontrata sa airline company, once magpabook sila, that's sold na. So kung may mga akwan, kung hindi na masakyan, ang agency hindi na mag-refund kay Matisa para sa agency, sold na ang airline company hindi mag-refund sa agency. So, ang akong suggestion niya sa kwan, sa tagyan sa ticket, makadto sa mismo sa opisina sa airline company. Kagay, pamagkuton niya kung ano nila nga policy, sina sa mga wala iya masakyan nga mga ticket nga ginbakal sang pasahero. Kung ang refund, kaya masanguna iya, bumudines, ang airline company ma-refund din na iya, although nga gamay lang nga portion sa mga kwarta, ang ilang i-refund. Pero i-refund na nila bumudines.
Marilyn the Dr. Prado Gambalio kung waay mo masakyan mismo sa adlaw sa iya flight hindi ma-refund. Luwas na lang ang airline ang nag-cancel kay may bagyo or nano. Okay, no? So kung mismo ang airline company guro mag-cancel i-reschedule mo ng flight or depende o refund la o rescheduled inaya kung sa at fault sang kwan sang airline company no kisa ko damon ng mga may daw pagin ko sa attorney kay nagka-late bala ining ma-late ka nga magsakay sa eroplano kay di ko the last few months pa nakakadto dire nga do halin somewhere sa Southern Negros na late sa attorney no sa scheduled flight niya pa Manila. So nag-argue siya sa inimot ko kanta ng opinion, nag-argue siya sa airline company nga kung pwede ma-schedule sa next nga scheduled flight abi Manila. Pati do wala gid ya kuno gin-honor sing airline company. So dim nga ti go ito do wala gid to ya nga schedule nga gid sakyan nga schedule nga flight kay do wala gid kay sa kabot mo na late siya. So dula na gid honor sing kapaning iayo ang kung pwede mapaschedule siya kay na late lang siya attorney. May bumbodinis na ito sige paribok niya. Scheduled flight niya wala yung masakyan. Oh, na-miss siya. Sa another date. Yes, tamo na na-miss siya ang iyang scheduled flight kay na late siya sa pag-abot. Gusto niya tali kung pwede lang siya ma-reschedule sa next nga flight. So wala gid honor sa kompanya kay at iya fault po na late siya sa iya scheduled flight ron Mamiyag to sa niya ang airline company ay nag-cancel sa flight. Sa scheduled flight yung airline company nag-cancel. Flight. Wala siya kaabot wala sa iya scheduled flight. For example, bumodines baka sa tipo. Ang scheduled flight yabi subong abi alas 4 nga pon masakyan gusto niya i-revoke sa may abi John Serte so ang iyang nabotingan nun nga hindi na niya pasakyan i-revoke niya sa next i-refund na lang naman ibot niya nun. Ang kwan attorney na late gid siya bala late bilang schedule daw po sang natabo nga scheduled flight abi alas 4 subong igo sa mga abot niya sa airport nakalupad na eroplano na late siya daw muna ang iya senaryo so ginayo iya sa company nga kung pwede ma-schedule siya sa next nga flight pa nila why na gin-honor kay punta ko do at fault siya iya sa laki na late siya scheduled nga flight. So anyway sa kaabot ba sa aeroplano sa scheduled nga sakya nga time of departure attorney. I see. Bali ang pag ina-miss niya ang scheduled flight niya o kung niya airline company. Iya gid kinalate siya mo. Iya gid at fault gid siya At siya mismo Correct. May may policy ng airline company yang ako for example schedule ko subong no pagkatapos siya iparibok ko I say not less than 24 hours na o kung 48 hours kaya kung gusto mo iparibok ang imo nga subong nga flight tabi June 8 kinanglan nga 48 hours or 24 hours before maparibok ka na para nga ang imo nga ginbook nga pulungguan imabaligyan na nila sa iban. Correct. Kaya ikaw mabayad ka sa multa. Dawa mo na ang iladra nga arrangement sa airline company bumudinet. Pero kung na-late ka gid yan, na miss mo gid yung flight mo, wala na inada na ini blatorne. Na-miss niya wala yati may policy ng airline company nga kung na-miss mo at your own fault. Why na gid? Then you have to suffer siguro sa consequences. Meron na may kontrata na sa ticket bumudinet. Yes, sakto na kay bisan ka gini mag-awad kay ticket sa paginabalan ka at least 1 hour before sa imo flight naka-check-in ka na sa airport ni Blatorne.
Yes, mapatik-in ka na 1 hour before sa flight mo. Pero kung magparibo kaya, 24 hours kung 48 hours yan. Naribok sila, pero mabayad ka sa may penalty na sila. Okay, no. Tikon na miss siya to, tiwagin rin siya, iyato yung sala mo nga na miss siya, na late siya mo na dapat sa mga pasero at aeroplano, no, early pagid ka mo, no, the early the better, no, kay kabudlay ma-miss yun na karoon ng aeroplano, hindi na ka muna pag-i-honor sa airline company, kasi anong pa matabo, no, basta at your own fault, no, inyo na giniyarisgo, no, nunogon, nga hindi na ma-refund na yan, kasi inyo years yun, na-late ka mo, kubalag mo nung oras ang muna ang kulayo, pa ka mo, advance ka mo pila ka oras, sakto nyo manda nga, babalaan yung travel time nga makabot mo sa airport, nga hindi inyo ma-miss inyo sining aeroplano, no? So kay mobile number 2116 may mangkot sa attorney, kaso naman nila pas kahapon nagiging saka di sa amon nga mga sa agency, no, agency ni sa attorney daw utility workers, sa agency nga reklamo siya kayong iya siling nga sweldo, isa na kabulan wala pagyapon mahatag sa agency, kay suno sa agency may ara siya kuno absent nga 2 ka adlaw, kag may ara pa siya dokumento nga pagapirmahan ti hambal ya de attorney yati ko may absent ko dapat ibuhin man niya sa akon nga sweldo nga until now do nagginapabudlayan sa kusang agency para ihatag ya sweldo attorney, ano pwede niya mahimo? Okay, trabahante siya agency. Ang iya nga amo ang agency. Sa principal, anong problema yan mo, Dennis? Ang agency ang iyang sweldo. Kaya ang hambal ka agency, may absent siya kuno sa nagligad nga 2 ka adlaw. Ti ang hambal siniator nga complainant ka mobile number 2116, nga niyati ko may ang hambal agency ko may absent ko tibuhin mo sa sweldo. Hindi mo niya pwede nga hindi paghatag ang sweldo. Daw ginapabudlayan pa sa kuna attorney, kaya may mga may ato pa to kuno nga ginapapirmahan siyang dokumento. Ba't ko na ito nga dokumento, attorney? Ang iyang agency, hindi mag-sweldo siya. Kaya may absent sa 2 kadlaw. Nanto sa ato texter, ngati inabalang sila sir, ngat kung may absent, kaya buhim lang sa sweldo. Hindi pwede nga hindi paghatag sweldo ko. Ang sweldo niya hindi paghatag kung mag-absent sa 2 kadlaw? Bangod may absent sa 2 kadlaw, wala mahatag sa iya na delayed ang paghatag sa sweldo sa iya, attorney. Yan hindi ko kaintindi sa iyang problema. Ang inobrahan sa bilog na semana na dahil sa 2 kadlaw, hindi sa pag-sweldo, hindi pag-atay sweldo niya. Obrahan, tapos within a week, 2 lang ka adlaw, iya guro na 5 lang ka adlaw na obrahan niya, may absent siya nga 2 ka adlaw, hindi paghihatag sa iya ang iyang sweldo sang agency. Kami absent siya kuno. Te ang hambal niya attorney nga kung may absent ko ya sa akong trabaho, ibuhin lang niya sa akon nga sweldo. Hindi man na pwedeng hindi paghihatag siya, di ba attorney? Ano next specific kaya nga obrahaw? Utility. No, utility ni sa bala sa isa ka kompanya through agency nila, no? Amo ng tikso. Hindi pag-ihatag sang akon agency ng akon nga sweldo kay may absent ako kuno 2 ka adlaw. As simple as that, pwede lang na attorney nga hindi pag-ihatag sa agency iya nga sweldo, inobrahan niya kay nag-absent siya 2 ka adlaw, attorney.
say for example, muli sila ko malo ano gyud specific ana sildo anay nila semanal o quincenal. Kinsinas siguro ko kung mag-agency kalabanan kinsinas lang nimo, no? Amo gid pa man kotya nga hindi pag-ihatag sa iya sang agencies niya ang iyang sweldo kay hambal kay agency may absent sa duha ka adlaw. Illegal man na ang ginahimo sa amo tungod nag-absent ang iya na empleyado. For example, 5 sa isa ka semana ang dapat maubra sa nga 6 ka adlaw. Ang ginobrahan niya 4 lang ka adlaw. Correct. Ito mo kinag-absent sa 2 ka adlaw na ang sildo sa 4 ka adlaw hindi na pagatag sa nga ginobrahan naman ang worth sa ganon. Illegal na ginahimo isang iguana nga ko nga mo tungod kay may absent siya ang sildo sa iba niya nga adlaw nga natrabahoan niya. Hindi pa i-release siya, hindi na pwede. I-release na siya. Okay, no? Ibayran kagigya sa adlaw sa inubrahan mo, kung may absent siya to, okay man hambal sing texter tadi, nga gin-argo yung mga ganyan ko sa ila agency, nga hindi mo pwede, hindi nyo pag-release sa konsuldo, kay may absent ko doon kadlaw, ibuhin na niya ang akon nga absent, no? So, illegal na, hindi na pwede, no? Dapat isuldo, ginakay ambal pa din sa agency, nga doon ano na lang ang sweldo mo sa masunod nga simana o sa masunod nga PD. Hindi mo na pwede, palato pa yung tao kung ang iano branch sa sininga simana, sa tapos bulan mo pa include tong payroll niya. Hindi niya pwede nga, delayed mo or di mo paghatag sweldo niya subong nga inobra niya. Dalon pa to sa next nga payroll, Tony? Kadto sa dole. Kadto sa dole kay reklamo ay nang iyang amo nga hindi sa pag-pay sweldo ito mag-absent sa 2 kadlaw. Nara kay mobile number 2116 no. Kadto ko to sa dole reklamo mo to. Ay mo agency nga hindi iya paghatag imo sweldo nga inubrahan mo kay may absent kay imo ya. Hindi mo na pwede, no? Kaya tinubrahan niya katao mo sa kadamog sa mga mo niblang mga agencies sa kadamog complaint, na kaangay sinido injustice bala no sa part sa labor, no? So ara kadto sa buga sa dole file ka to complaint, no, para makuha mong emotion. Galing ko sa blato ni mga mo nga kaso ko sa ang mga ara sa trabaho through agency daw nahadlok na lamang kadto sa reklamo sa dole kay palinon sila di mabalaan sa agency. Palinon sila din sa pag o din sa padagaan sing kuanabi ng schedule nga trabaho ko ti bala mo ni ko sing mga agency ni attorney ko ti may mangita sa may client man na sila. Tapos kita sa client niya tamo ni dito ka to ka like kami mga utility ikaw, ha? Tingko sa kun sang damo nga kadto ding iba do na advisean mong kadto sa labor nadlok. Yan sir wasi balikan kun di na ko bala pagpatrabahoon, di na ko pagtagaan duty schedule daw. Pwede lang na attorney nga daw mo na ginahimo nga bargaining sing mga agency nga para hindi na magreklamo ang mga gina-abuse nila nga mga ilang nga mga tao abi, para hindi na magreklamo na daw mo na ginahimo nila nga hindi ka na patagaan sa duty schedule din. Basta na illegal ang ginahimo sa isa ka employer, hindi no ginapanagutan sa aton nga lahi. Amo na nga may mga government agency kita pareha sa dole para nga maproteksyonan man ang aton nga mga trabahante Bobodanes. Yes. So, hindi ko mahadlok. Hindi sila mahadlok magkadto sa dole kung daw kita nyo ginabusaran ka mo sa inyo nga mga employer placement agency, kaya inyo na kinamatarong. Tapos liblato ni mga binuhinay sang like sang mga kusado hindi maintindihan, hindi mabalaan sa mga agency man nagyapon under mga po si agency mga empleyado ay may mga deduction nga daw hindi mabalaan kung di ka kadto makaton nila ilang agency kung di ka kadto ng mga deduction daw hindi man ka-explicar, pwede lang man attorney or dapat iklarohon gina sa agency, no, kung di nagakadto mga ginabuhin nga kwarta sa sweldo sa ilang mga trabahador.
attorney. Tewa ang amo na ang solusyon niya sa ina problema kadto sa duli. Pero kay illegal na ginahimo sa employer. Okay, no? So, tapos silikot to, ning pining binihunay pag-iblag sa like ng ligan kadlaw man nagkadto diri nga mga security, no? Reklamo sa ilang agency. Something nga daw may mga ginakaltas, ginabuhin sa ila sinisweldo nga wala ang mga gina-speaker sa ila sang agency kundi nagkadto nga mga deduction. Attorney, so dapat sa agency maging klaro gidi kundi na gakadto paano o di na ginabayad man nila ang ginabuhin sa ila nga mga empleyado, attorney. Yes, kaya ang agency wala bumudin ang ilalay na niya kwaon na mo ang ilang agency sa principal taginalya sa empleyado hindi na nila yung pagpupitan. Ay, for example, ang agency, may tao siya. Tapos yung tao, yung pobre sa isa ka sa kumpanya. For example, ang principal, amo si X. Ang agency, amo si A. Ang si A, nagpasulod yung tao sa kay X. For example, si B kay Cindy, nagpasulod ng A sa kay X. Hindi na pagwina niya sa agency. Kaya ang agency, nakakuha lang na siya, may agabayad lang na iya. Ang principal si Isaiah, sa inatawag natin nga agency fee. Amo nang ikaw lang nila, pero ang tanan niya nga sweldo sa iyang tao, pati na mga benepisyo, makadto na sa tao, hindi na niya pagkupitan. Yes, no, matag na kisati, hindi tagid manigar, no? May aragid mga agency bilang nga daw terrible, no? Manang isa ga alboroto man ang ilang nga mga empleyado, no? Kay ti kusa ang kadako sang kontrata sa agency sa ila kliyente pong gatupa sa ilang nga mga empleyado ya kagamay-gamay lang, no? Kasama nang may mga reklamo diri sa aton nga may mga kaangay na no nga nagkalnabo. So kung may mga amos sila sa inyo, pwede ka mo kakadto sa libor. Pwede ka mo to inquire no kay libor na bala padilda sa inyo siling agency kung nga naglabot sa amo-amo sina no kay tis naton usual nga balaan ton attorney nga damo sakto na bal mo nga do ginakupitan pa sing agency ang kung pila ginakontrata nila sila kliyente, kapag tupa to sila nga tao, sila workers, daw ilang nahot na lang ito ni? Yes, usually, ang ginasweldo na isang principal sa minimum wage na siya mo. Kaya ang naman, depende naman kung ang, for example, may araman kontrata, ang agency, pares karon kada tao ang iyakwaon niya 800 ang adlaw. Pero ang minimum niya sa buong niya, I think 550. 550 man lang, hindi mo na nabili minimum, wala man na iya problema mo Dennis. Okay niya, no? Po sabi, arabinuhin na yung mo balaan lang yung deduction, ba mo gina sige na alburtuhan sa aton nga mga personnel nga napidalom sa agency kay ko sa pabakoton na agency dili kadtong buhi ding 70 pesos 50 pesos may 30 pesos kung sumaan mo kasi galabot 200 tiyade pa na tayo sa mga worker nga daw hindi man explicar sa mga agency kung di ini nagakadto ang mga deduction nga ginakwa nila sa ilaban nga mga empleyado. So may makangay sila, pwede ka mo kadto sa labor. Mamangkot ka mo dito, query ka mo kung paano nyo mabalaan. Ngayon na mga deduction, di ka kadto. Kahit kung may mga deduction, di ma-speaker, it is illegal gina-evo attorney. No? Kung may ginakawa ka sa sweldo sa imo empleyado, nga hindi mo na-speaker kung di ka kadto, hindi gina pwede. Di ba? Yes, po, Dennis. Usually, ang kontrata sa agency kag principal, ng principal niya, ang SSS na sa empleyado, binabayaran na sa principal.
dala na na sa bilin niya sang agency sa principal. Kasi nga ikupitan pa na iya sang kwan, sang ano ni, sang agency. Sang agency. Modernes ang mga benepisyo. Okay, no? Sara, no? Query lang, umangkot lang mo sa libor, no? Para tis klaro, no? Kaya nga ton nga dole, tiyara mo na gabuli gina sa aton nga mga trabahador, aton nga workers, no? Sa inyo kinamatarong po pangapin, sa inyo sining kinamatarong. Sapon lalang naton na chimpo attorney katapusan lang mensahe sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati kag suki naton sa kahinan sa aton nga programa attorney. Yes, Bumbo Dennis, madam. Pasalamat lang sa aton mga followers kay sa aton nga mga participants sa karon nga mga app nga nagdala sa ilay nga mga problema sa Bumbo. Salamat pa sila kay nagasalig sila iya sa Bumbo. Sa tanan naton nga mga tagpalamati sa tanang followers sa Bumbo, sa Facebook at sa radio, si Sir Joseph Pacifico, si Sir Joseph Sabido, si Pastor Sitsa kag mga Luston family nga nagpamati sa aton sumong, si Tony Pauyon kani nga pamati man sa aton Bumbo Dennis, no? Ang inyong abogado sa kanina naton ni Marvin Tanyada nagasiling, madam mga salamat sa radio. Salamat ginito ni Marvin Tanyada ato sa abogado sa kahina tag sa Domingo diri sa platungtunan Duralex Sedlex. So, salamat ni Wata sa mga nagapadala sa ilang siling palamukotanon diri sa atong platungtunan hope na tagaan namon sabat na pagayong sabat ni Atty. Tanyada inyo siling nga mga query na matagan kamo kag mabalaan ninyo kung nanyo sining mga kinawatan. Luwat sa atong mga kaya sukay sa kahinan kung mayroon kamo gusto nga balon kuan sa opinion legal so pwede ka mo di kadto sa atong palatuntunan tag sa Domingo alas 2 to alas 3 hapon o pwede ka mo makaminsahe diri sa ato sa Facebook page na sa pag inquire pagpalabot sa iyong mga problema no kaya ato man ipalabot si Atty. Marvin Tanyada para matagaan sang legal ka gusto nga sabat. At ang panahon din pagpanakit si Pratuntunan Duralex Sedlex, nabayan mo sa masunod nga programa, ang Dr. Bombo po siya kay Bombo Faith El Siario. Nyolagad, Bombo Dennis Rubica para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang household cleaners, kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream, ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo
Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag hiligaynon SCS sa tong golden age sa hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw kag kun makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival, isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013, kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects, tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang
ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time at 5 minutos na nakaligad sa takna sa alas 3 sa hapon. Subong adlaw kita sa Domingo, petsa 8 na kita. Ikaduha nga Domingo sa bulan sang Hunyo tuig 2025. So maayong hapon dira sa aton diri sa syudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, kag Siquijor, kasubong man sa kabugusan sa Western Visayas, kag kung sa diin man nga bahin sang Pilipinas nga maalabutan sa aton nga pagwaragwag subong nga Domingo. Welcome diri sa aton nga programa sa Dr. Bombo. Inyo ini mabatian sa 630 kHz sang inyong lilisuan sa inyong mga radyo. Kag mahimo man kita malantaw sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod, kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Subong nga Domingo, isa naman ka topiko ang aton nga istoryahan. So upod naton si Doc Cesar Yap. So subong nga Domingo aton nga istoryahan nagasulod bala sa aton pinsar. Kun nga masami o kun hindi man masami, may mga kahigayunan gid nga ang nagauna taliwan ang mga lalaki. Ini bala bangod sa biology o kun ini ang bangod sa chromosomes. Aton ini hibaluon upod kay Dr. Cesar Yap. Kag karon naton man bilang hatag man sang pagkilala sa aton nga mga fathers kay naghilapit ang aton nga Father's Day. Aton man ang diskusyonan karon kung ano bala ang mga misconception sa aton nga mga lalaki. Kay kung may misconception sila sa mga babayi, ang mga lalaki may ara man na. So diri naton istoryahan karon diri sa programa sa Dr. Bombo. So danyo kami ni Doc Cesar Yap. So ato di welcome ang aton nga guest Dr. subong nga hapon si Dr. Cesar Yap nga ara sa piyak nga linya. Doc, maayong hapon. Upod mo si subong nga hapon sa gihapon si Bombo Glory Faith El Shario. So may hapon man Bombo Glory Faith. Kumusta ko yung sulod? Maayo gid ang aton nga sulod, Doc. Loud and clear. Salamat. Okay, pasensya na kita medyo pause-pause ka subong. Hindi kita kampas yung sakto, no? So, anyway, baka may hapon sa itong palangati palamati. Yes, Doc. Facebook Live. Kag DYOW, DYWB na ang Bombo sa Bacolod City. Sa nga mga palanggaan sa palamati, bilog na kalibutan. Okay. Yes, Doc. So, medyo nagbaylo gid man ang tiyempo subong kay halin sa tamaan kainit, nagbaylo sa matugnaw kay nagainulan-ulan diri, kabalo ko nga dira sa Rojas, nagainulan-ulan man, Doc. Nga mo na nga kung kaysa gabag-o bala ang ang panyempo, nagalain man ang aton nga pamatsyag. Sige, Doc, subong nga hapon aton nga istoryahan kun nga abala nga gakauna ang mga lalaki sa pagbiya diri sa kalibutan compare sa mga babayi. Ano bala ang rason, Doc? Yes, tama ka na ba ito, no? So, happy Men's Month, mga June, no? Yes, Doc, happy Men's Month. Tama, no? Nga simplano ko kapatay ang mga kalalakihan. Nakita anton kalabanan, hindi ganit kalapot 65 years old, no? Nagkaliwan naman itong kalalakihan. Kaya, kapag ito nilawas, ano ba rin nalinat nili, no? Ang atong bala mismo nga biological clock,
ating gamit mga physical aspect, no? Even our size, no? Ato lang sa trabaho, no? Ang culture lang sa makalakihan, no? Ano aras ng mga lalaki nga mas di plano kita kapatay kung mag-provide. So, pwede natin na sa bumupit, kag basti makatamit ng insight na para nga maglawig na natin yung kabuhi bumupit. Yes, Doc. Kay kung pamunong dumon magiman tuod, Doc, no, sa society ko ikaw magapanilag man gid tuod nga nga amugid man na nga kakauna giman sa it might be, Doc, sa ako sa paglantaw no nang sa lifestyle man sa aton nga mga kauturan kay una gid sa bisan diin mo nga lalantawon nga aspeto, no, nga kung nga nagaka-deteriorate ang aton nga health is because sa lifestyle nato na baga wala gani hambal sang you are what you eat. So kung ano man ning imo ginasulod sa imo nga lawas, amo man na ang nagakatabo man sa aton nga lawas. So dapat mahinalungon kita sa aton nga ginakaon. Labi na gid sa aton nga mga kauturan nga mga lalaki baladok nga ba kung makasigarilyo bala, pamatyagan mo imo ya. Patay sindi na bala nga wala na buwas. Nagamangaranon sa ila mga tobacco manufacturers. You're very right, no? Tama nga bumupit, no? Kag actually gani, no? So na may study gani sa England nga sa 5 ka lalaki ko, no? Ay no, isa lang gid makalambot sa edad nga 65, no? So 1 in 5 dies before reaching the age of 65 years old. And by 75 years old, duwa gid ang patay sa 5, no? So masiling damo gid sa mga kabawinan nga mas malawi gid ang kabuhi sa mga kalalakinhan. And even sa mga home for the aged pala, makita natin wala labang gid babayi, no? Dutay lang lalaki, no? Kag that's why nga kung may lalaki kuno sa home for the aged, sikat-sikat na sila ya, kabibong nga balo mag-drive. Wow. Tumo na no nga ano bala ang ara dira, no? It could be all bala ato niya culture, no? Ato niya genetics, even the chromosomes, no? Kag iba't mga party. Kaya kung atong panungdumon bala bumbupit, no? Nga sa nagilandaan some curious things about men, no? Masilin natin bala nga sabi sa paghilawas na lang, no? Ang makalakinan ko no we think about sex every 50 seconds. Pero din kada minuto panungdong kami isang sex, no? Pero hindi masiling nga sex dito kundi nagasulog ila sa mga subconscious. Kung sa mga babae nga pila na yakam ng babae, no? Once a day lang yakam mo, no? Panungdong dira. Isa pa, itong panungdumon, kami mga lalaki, riskado kami katamaan, no? We take great risk, no? Kaya nga, ang among giling ang frontal lobe sa utok bala, wala pa ka-develop, uli ma-develop. Ang frontal lobe bala sa utok, tas tubangan na bala party, amo na sa nagasagot na what is right and what is wrong. Ay kamuya mabayat, yung plano pa develop na kamuya. Kami, that's why ganiya, magpinalumpa kami sa motor, sa wala, mga kamuti riders, no? Sa wala sa amon, mga lifestyle lang masyado ka, mga sinatong nga kwan, nga riskado katamaan, no? Para lang kami makapasikat, no? Para lang makatap-attention, so ginaubran na namon, no? Accidents, no? That's why kadamo sa mga hubog, nag-drive, no? That's why kadamo sa mga aksidente, mga sinatong mga atambal mo gina, sigarilyo, no? Unhealthy lifestyles, no? Kanabahan dito sa mga siya. Alcohol, no? Wala kami limit sa pag-inom ng alcohol, no? So that's why we drive while we are drunk, no? Muna sistema bumukil. Yes, Doc. Kag, gidya kay kon namba nila gani, bala, you only live once. Amo na kong kaisa, nga kon maka-happy-happy ang ato nga mga kauturan, do, mahambal mo nga, nabala ang term bala nga wala man buwas. So dapat gani ang tanan naton nga mga activities may may paghagan-hagan. Ikaw na mismo ang kabalo bala ng kung sa inom pa, drink it moderately. So dapat nang hinay man inang okay na nga mag-inom ka. Wala man sa naghahambal nga hindi pwede mag-inom, no? Kay may rason man kun nga ang gin-produce sa mga liquor company ang ilimnon, ang makahudubog nga ilimnon. Pero dapat may limitasyon amo na gani nga may disclaimer ang mga companies nga nagapagwa o kung nagaproduce ang amo ni nga mga produkto kay na drink moderately. Kay kun wala ka man wala man nadula ang imong kabuhi bangod sa kahulogbon, maybe madula ang imong kabuhi bangod sa imo nga ginobra nga aktibidad. For example,
lain na ang dalagan sang ulo sang tao lain na ang dalagan sang paminsaron sa isa ka tawo nga nga may ara nga kumbaga bala may ara na nga influence sa makahulubog nga ilimnon mo galain ka bisan ano kabuot sa isa ka tawo kung kaisa Dok nagaisog kon matamaan sa alkohol. Sakto nga to, no? That's why ganiya. Imo ba na panungdumon, taban kalaban ng aksidente, bala, sa Bacolod, sa inyo dira sa amon, laban-laban nakainom. No? Di bala? Kapag yun, hubog, ideya. Ang problema lang galing kay wala kita sa mga tuloy bala nga masiling tabla nga hubog, ideya. Kaya nga, diba sa time nga during sa konsyal ako, naghimaw ng isa ka resolusyon na dapat ang mga pulis na ito, mayroon nga tawag na ito nga breath analyzer, bala? No? Makita ka sa karoon sa pulis, na karoon gagawang giwang ka o motor, parahan ka o ipon ka. Pag nakita ito mataas ang alcohol level, dakop ka. No? Damo na bala. So siguro kailangan natin sa mga bagay para nga hindi kita mag-drive. No? Nga nakainom kita. No? So isa pa rason nga ang mga kalalakinhan, masiling natin bala nga ano tawag sininang ang amon trabaho bala. No? Very, very dangerous. No? Dangerous job. No? Masiling natin na di bala? Military. No? Although may mga babae man sa mga military jobs, pero labang gidya gapon dominated by men, no? Bumbero, no? So exposed kami sa mga trabaho ng mga sina, no? Sunog, no? Even matador, no? So kung imo tanawon, no? sa mga pambalaniga ko sa mga baka, mga bulls, no? Mga bullfights, no? Mga lalaki na, even construction workers sa mga mataas ng mga buildings, no? Laban mga kalalakinan nila, no? So that's why the point is no nga kilan lagi jagali nga pilion man naton tani atong trabaho, no? Hindi gid mahimo nga muna sistema, no? So jobs in itself, no, can also cause us to die early. Yes, Doc. So sa aton baladi nga banawan, Doc, nahambal diri nga ang may biological difference gid man ang babahi kag ang lalaki kun nga ang nauna nga nagakapatay ang lalaki. So ginahambal diri nga sa genetic factors kuno, Doc, kay ang mga babayi mayara sang duha ka mga chromosomes. Samtang ang mga lalaki naman may duha ka X chromosomes ang babayi. Samtang naman kuno ang lalaki may isa ka X, may isa ka Y. Ang X kuno, Doc, amo ni ang nagadala sang genes para sa various functions. Kag ang mga babayi can have backup sang X chromosomes. If one is damaged, kung maguba ko ng isa, giving them a slight genetic advantage. Samtang ang Y chromosomes naman niya sa mga lalaki can be more prone to mutations. Kung sa diin, contributing sa health issues sa mga lalaki. Yes, you're very right. No? Kaya nga, mapakod yung XX mo, bilang sa kababayi, ay kami ang amo niya nga isa ka branch ang X na imo Y. So ang Y is mahuyang ina siya, no? And talking about chromosomes, na makita natin bala nga, ang chromosome sa babae, ang telomere bala, no, inang sa punta ng chromosome, no, mas malaba ang inyong telomere kasi sa amon, no. Ang telomere, amon na siya kung mas malaba na siya kuno, mas malaba mo kabuhi, ay mas malipot ang amon, no. So ang amon telomere hindi malipot ang amon ginatawo. Mas malipot ang amon na telomere. So lingon, we are very prone to mga malaing mga like for example, gamay lang ng stress, galagbong din amon immune system. No? Gamay lang ang balatian, gamay lang ang tensions, no? Nagalagma mo immune system, so dala kami guon sa mga balatian, like for example, no? Infection, malignancy, no? Kagiman pa. So, chromosomal gali, isa magali ka rason. Tama na yung mga banawan ang bumupig. Kagagdugang pa, Doc, hormonal differences kuno, Doc. Kay ang estrogen sa lalaki, ang estrogen nga sa babayi, o ng female sex hormone, ang protective effects batok sa cardiovascular disease, which is leading sa cause of death sa both sexes. Pero ang testosterone kuno, Doc, ang primary male sex hormone, ang mas higher association with cardiovascular diseases. So ang cardiovascular disease, I stand corrected. So amo ni Guro, Doc, nga ang rason kun panilagan ta ang kalabanan nga mga balatian sang mga lalaki stroke. Yes, heart attack, no?
Kay kabalaw kita guro sang rason nga ang mga babayi kung wala pa kami menopause, laka na heart attack, tama nang bali mo bubukit kay tungod may estrogen kamo nga nagaprotektar sa inyong heart, no? So butilingon naluoy ang Ginoo sa inyo, ay gapamata pa sila, gabustong pa ni sila, wala pa kami menopause, so kailangan tagata sa protection nga hindi anay sila ma-heart attack. Amo na bala, pero pag nag-menopause na, wala na kamo estrogen, pasas na kita, no? Amo na, so kabot ng high blood, heart problems, no? Tungod sina. So that's why being a man, no, is a risk factor sa heart problems o kung heart attack. Kaya man, mas manubo amon yung estrogen kumpara sa inyo nga nag-protection sa inyo yung heart problems, no? So that's why mas maswerte mga babae kung nagahimata pa. Wala pa kami menopause kaya nga protektado pila yung heart sa high blood kag sa atake di corazon bubukid. So balik yes doc. Kag balikan man naton, mayara man diri nga behavioral and social factors kun nga nagaano nga nauna sa biyak nga kinabuhi ang mga lalaki doc. According sa aton nga research, ang risk-taking factors o risk-taking behaviors kay ang mga lalaki kuno masami nga naga-engage sa risky behavior. Sa mo to ganyan ba mo kang kaina nga mag-drive, mahilig sila sa mga racing. For example, mga motor racing, ng car racing, kag mga exciting activities. Sa mo na ang ilang like for kag dugang pa ang pagpanigarilyo mo to ganyan ba ko gina. Mayara ko nga kilala nga hambal niya kung maguntat ko magpanigarilyo ma-deteriorate ko do ang iyang health amo nang iyang pagpati pero hambal ko hindi man hambal ko kay wala man niya nakabutang sa wala man sang research nga nagahambal nga kag scientific basis nga amo na nga magatuga pagid sang pag-deteriorate sa imong health ang paguntat mo sa sigarilyo. Kung pwede mo na siya untaton, basta amat-amat, hindi mo lang paggulpihon ng imong nga lawas, nga magulpihan man ng imong nga lawas. Pero, ganyan kaiti, ang iya, ginatindugan, ang pagpati niya, kung untaton niya kung iya nga panigarilyo, ma-deteriorate ang iya nga ikayong lawas. So, iya naman na iya, Doc. So, amo na, smoking. Tapos, nga mayara man nga, excessive alcohol na amugin na ang pag-inom nga kung kaisa makainom sila wala na ginasunod ang insakto lang bala nga alcohol content kinanan sa lawas ta kung makainom sila bahala na da maka bahala na mahubog importante lipay tapos next ang isa pa gid ko no doc is ang abuse sang illegal drugs. Kung kaisa amo man ni ang rason kun nga nag-deteriorate ang health sa aton nga mga kalalakinan kay hindi madala sa ilang dugo doc. Yes, that's very true no. Kag sa pagsiguro nga possibility nga ang aton yang amon lang mental setup no. Daw kalabanan sa amon niya daw socially isolated kami no. Introvert kami. No, that's why gani ka isa pa no ang mga mental problems like depression no. Kasi nga depression, kamuya bala, gamay-gamay lang makita nyo si mister nyo may ginagpayan nga babae, makapanawag ka mo sa inyo yung mga kumari, si pari mo ba, nakita mo man, balas may palatwasan ka mo, kami waay, hindi kami kambal, giniputan kami sa ulo, ginitihan kami sa ulo ni kumano, hindi kami kamo sina, so that's why ganiya nga, ang risk of suicide sa mga kalalakinan, although due ang incidents, pero ang success rate, masyado kataas sa mga lalaki. Kamuya mga babae, kapila ka mo yung attempt, no? Sa nga bagay, pero puro man tanan hindi siya successful kay manawag pa ka mo anay nga mo ning oras sa mo nimuon. Kami ay pusipos lang. So that's why isa pa na dala sa amon nga culture, no? Mga lalaki nga we should not cry, we should be brave, no? Tama na bala. So na-instill nato nga na big men don't cry. So that's why ganiya nga ginapunggan namon niya ang amon niya nga ibubuno sa sulod abong buffet. Notice ko sa nature sa lalaki nga hindi na sila pala istorya. So, swerte ka lang gidya kung may lalaki nga do ka sa iya nga makaistorya sila bala sa imo nga makahambal sila sang kung ano ang ilang ang hibubunuot nila, kung ano ang mga kabudlayan sang ilang ginaatubang
for example, may mga problema na sila hindi na sila maghambal, hindi na sila magistorya, Doc. Kay syempre ginapanumdum nila nga basi hambalon ko ning week ako nga klase lalaki, basi hambalon ko din nila nga nang ano man nga kapigaw sa ako lalaki ko dapat isulbaron ko ning amo na, meaning dapat hindi man amo na ang paghambal mo, pagistorya mo, pag-share mo sa imo nga mga himumunot dira, it's not a sign of weakness. Ang sign pa na gani, Doc, nga mabuligan ka amo na gani nga kung if you need help, ask ka. Amo na gani, di ba, ambal ni Lord. Nya kung kinanlan mo sang bulig, ask ka sang bulig. Kay wala man niya hindi man niya mind reader ang mga tao sa palibot mo nga kabalo ko ang imo nga kinanlan. Kung mo na bala hambal gani sa aton sang una nga bata pa kita sang mga babies, mga toddlers para kita nga mag-teens kita hambal gani sa aton nga mga ginikanan kagaton nga mga oldies nang paano kami makahambal, paano kami makahatag sa imo sang gatas kung wala ang gahambal nga kinanlan mo sang gatas, paano kami makahambal nga gasakit imo tiyan kung wala ka man gahambal gasakit ang imo nga tiyan. So mostly amo na dapat sa mga lalaki naton, although nga nahuya man ka mo, yes, nahuya ka mo, pero gidyabi ang mahimo sang huya kung ikaw mabuligan ka man lang kag hindi maapektuhan ang imo nga mental health kag hindi ka ma-depress, di ba, Doc? Tama ginabasod, no? That's why nga may isa ka may mga studies nga in order to live longer mga kalakihan, get married, no? Nga aman na kaya nga may pa sang simubalat siyagon, you have a loving wife, no, to support you, makapamati sa imo. Pero getting married man bala mo Pech is may kabiat man ina. Kaya kung ang napangasawa nimo ay abaw, sobra pa sa tigri, no? Ate, imbes na maglabi ka sa kalibutan, mas dali ka mapatay, no? So that's why nga before kita mga asawa, pilion ta anay ang isa ka babae nga mas ka makita nato nga suportahan kita, no? So kalabanan bala, isa gila ka pinaka tawag naton ako nagnabasihan ko bala, no? Nga pili mo isang babae nga nagsalig sa imo sang wala-wala ka pa. Kaya ka ba ng babae mapili sa lalaki nga asinsado na, no? Pero kung ang babae yung pili nimo nga naluyag sa imo sang wala ka pa, nga dungan ka mo nagtinguha, no? Para malambot mo na. So amo na hindi na pagbiyahe, no? Hindi na pagbiyahe ng klase babae mo po. Kaya wala ka Doc nga gapatigid ko na every successful man daw, there is women behind it. Muna gani nga dapat kita man yung mga babae suportahan naton ang mga aton nga mga partners, ang aton nga mga kung may bana ka, ang bana mo, kay be one of those nga nagasuporta sa ila kag mangin best friend kita nila kay nga ang hambal pagid gani ang isa pagid kay ginahambal gani nga mostly nga naging successful kuno Doc nga mga lalaki gapamati sa ila nga mga babae nga mga partners ko ang advices sa mga babae kay kung kay sabi hindi lang kaisa, I mean ang mga babae Doc sa ato man nga napanilagan, no, mas una kami tuod naga-mature, mas una kami tuod nang amon nga pag ino-ino do mas nagauna siya kumagahamtong nauna kami hamtong bisan pa ngamon nga edad, especially kun ang amon nga gindakuan nga family hindi well off gaano kagid ya ikaw mabahay makita mo nga nag-struggle lang yung mga nanay yung mga tatay mabalagin nga dapat mag-amo na magdako ko, makapamana ko, makabata ko, hindi ni dapat maagyan sa ako ng mga bata ang kabulayan. Although nga pwede ang mga bata kinalan mo nga i-train nga kung paano to survive life, pero nabalang ko ano ang sitwasyon mo before hindi nila maagyan. Yes, that's very true, no? So that's why ganyan nga dako yung bagay ang imo yung partner in life. So jowa pa lang, jowa stage pa lang, DF kabalo ka na kung ano ang batasan sa iyong mga girlfriend nga pwede mo siya mabiyaan if you don't want, no? O kung sino man mo yung seryosohon, no? So that's why nga isa ginaganda kong bagay gali kung may nagkasuporta sa imo nga hindi ka dali mapatay, no? Kung bilang isa ka lalaki.
ang isa pagid nila ka possibility bala no nga ang padakuon bala no ang size isa bala ka makapilit na maka ano sa aton nga dali kita mapatay no. Yes no may mga kunin mo bala tan-awon bala mga samasapat bala mga dagkuan dali mapatay no. So may mga lalaki ti amo man no ako man mas dako gyud man ka mga babae no kapit pa datsoy ganiya may mga studies nga kung 6 footer ka kuno you don't live as long as people who are shorter than 6 feet tall, no? So may mga studies na siya. So that's why ganiya nga, kung medyo mataas ikaw, no? Hindi nga itong iputot ako. Kung medyo mataas ka, medyo paghalong kikita, no? Okay? No? So may mga studies yung mga madagkuan, yung mga kalakihan, no? They would die more from murder, no? Than women. So that's why, may mga kanabin mga lantyog bala nakita nila may mga social connections no sistema. So muna no the bigger the taller no the medyo halong-halong kita no. So that's why nga ang ginambal tapos nagligad halong kita tulog kita ng sakto hindi naman nigarilyo hindi mag-inom kung medyo mataas kita no kag of course aton yang stress bubupay. Kay kung ang aton bala nga lifestyle man gito it will boils down sa aton man nga lifestyle tuod. Kung ano ang aton nga ginakaon amo man na ang matabo ang gina-absorb sa aton nga lawas, di syempre kung aton nga ginakaon hindi man healthy no. Di syempre ang aton nga lifespan ang ano ginaya mayara ginaya nga tendencies nga mag-deteriorate imo nga health kay ano man bing nutrients ang ihatag sa imo nga lawas kung hindi man healthy ang imo nga ginakaon. Amo na nga sa una ginapakaon kita sa aton nga ginatrain na ta sa aton nga mga ginikanan nga magkaon sa mga dahon-dahon. Kay ti amo na gani they know nga kung ano ang para sa aton nga ikaayo sa aton nga health. Kung ano kay kung maanad ka amo man gid na ipangitaon sa imo nga lawas mo. Tapos syempre dapat gidya nga ang stress naton hindi man naton pag ikaw dapat kabalo kita mag-stress out, magpaliwaliwa. Kay kung matamaan na nga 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 bunga lawas sa stress doc amo man na ang isa sa rason kun nga ang amo to gani hambal mo sa nagliligad nga mga ang nagliligad ang imo nga ginambal nga kun stress ang isa ka tawo damo toxin sa lawas nagataas ang blood pressure gataas ang blood sugar which is leads to a health condition. So kita dapat naton nga ihalungan man ang aton nga mental health aside sa aton nga physical health doc. Kay ti syempre amo ni aton nga no mga kapital nga kapin mabi kung kita isa ka empleyado ikaw isa ka tatay tapos ikaw man ang breadwinner sang balay ti paano na sila karon kung ikaw ya ang madula abi kabudlay bala tuod madulaan sang haligi sang panimalay dok. That's very true no. So that's why ibalik naman gyapon sa DRSEX no or Dr. Sex. D don't smoke. R is relax, no? Meditate. S is sleep at least 7 hours to 9 hours a day. E is eat well. Likawan na yung mga process ng mga pagkaon, no? Mga process ng pagkaon like ini mga hot dog, soft drinks, cookies, no? Chichirias, no? Process na, gin-proseso na, may mga chemicals na sila. So halungan na natin. Bakit kung gusto rin mo kaon hot dog? Gabisan sa resumption ko nga isa ka hot dog, 30 minutes yung mabuhin si mo kabuhi. No, isa kada sa soft drinks no, is 12 minutes no. Inom niya lagok lang kaon niya hindi lang papermihon no. So pili lang niya ang natural nga wala kagi proseso nga pagkaon. Laswa is good, isda is good, kanon is good, corn no, mais is good no. Na mga muna bala ang wala sa mga gin proseso nga pagkaon kay nga wala ina sa mga chemicals no. So SE then exercise hula gid ya movement. Yes, Doc. Kagambal, ang nagaupod gali sa aton, Doc, kapamati, si Sir Jason Sabanal. Hello, ma'am. Hello, sir. Mayong hapon din sa imo. Mayo lang ang pagpamati. Kay Ma'am Maylene naman niya, Dr. Prado, Doc, ang hambaya diri. Ang mga babayi, abe, mas laban health conscious. Tapos, kumpara sa lalaki, nga tig-aulo. Tapos, ang mga babayi, kung magdesisyon, isog kag firm. Kag, mabalya,
Nya, kun putot kay putot siya ko, no? So long life ako. Pero hambal niya, pero what you eat is who you are. Tsakto, ginaya Mama Maylin, salamat sa imo nga pag babati di sa ato nga pagupod sa bunga Domingo pod sama ni Dr. Cesar Yap. Tsakto, ginman na, kay kung kay sabi, amo na pala, Doc, nga, tsakto na, nga may nabasa ko nga, kunang babae, kuno ya, example sa relasyon, no? Butang sa relasyon. Nang kunang babae na kuno yang magindi, hindi na ginasaya. Kay before pa man na siya nang hindi, Doc, damo-damo na siya nga ginugtom nga mga bagay. For example, yung mga naindian siya sa imo. Ginpalampas na tanan-tanan, ginpalampas na ginaasta nga nagabot sa punto nga kinahanglan niya na nga magbuya. So kung magbuya na kami nga mga babae, sorry na lang ka mga lalaki kay hindi na gid kami. Are you sure? sa sitwasyon, no? Sa bagay. Check naman, depende. Yes. Bubapit sa mata niya, si Ma'am Lilibet na sayaw, no? May hapon, Dok, Tagalunoy, no? Si Ma'am Roslyn Naral, no? May hapon na, Dok. Si Ma'am Lilibet na sayaw, si Ma'am Inday Aguirre, no? Si Carmela Aguilar, no? Among staff. Si Doc Mark, yap, no? Gatan aman subong sa aton, the early Christ Saint, no? Gatan aman, si Ma'am Cristala, no? Kaibang pasubungan ko sa aton. Salamat sa iyo po sa amon ni Bumupet Subo, no? So, ato pa padayon nun, isa pa yung lang Bumupet, no? Karason, very, very important ni kataman, no? Hindi tani dapat paglipatan, hindi matapos na yung programa naton, kundi tani paghambal, ini nga rason, nga una patay mga lalaki. Ina ginatawag lang nga, Dr. Phobia. Wala sang term sa medicine, no? Wala sang medical term nga Dr. Phobia. Ako na naimbutang, no? Magsinta nga Dr. Phobia, kami sa Dragon, patubangon kami sa Capri, palanguin mo kami sa Bagyo, no? Mabato kami, Mabato kami. Pero patubangan kami sa doktor. Bas lang. Hindi na mo mabaton nga weak kami. Hindi na mo mabaton nga mahina kami. Hindi na kami kabaton nga ginulat kami sa gwa, no? Nga para lang matanaw sa doktor. Kag nadlo kami kay base madakpan ang hindi dapat madakpan, no? Sa amuna bala. So, utilingon, grabe amo niya hadlok sa mga kadoktoran, no? That's why ato tayo lainon nina, no? We have to change, no? That mindset. Nga ang mga kababayan niya galawi kay nga agamay-gamay lang na batya ga pa doktor na nga daan. Ga palantaw na sa doktor. Kami hindi lang buwas lang agwantaw lang ni namon. Kay base magayo man ni siya. So that's why ganiya nga bisan critical niya katamaan ang timpo, bisan lain na galilala na ya, wala gid gapon madakpan. Like diabetes, no? Kabalo na kita nga permi ka lang gapangihi, galuya na ikaw, hindi ka nakakita maayo, si Mano hindi na magtindog, no? Gabindo di mo matiil, basi may diabetes ka na, sako ni mo sa gabi, pero hindi anay mo kalantaw, kaya basi madakpan yung may diabetes ako. So, nung natabo, mabot ang timpo, doon nag-NPL, mabot ang timpo, madialysis ng ilang kidney. No? So, dahil kadamo kami subong sa mga amuning nagulat pa na maglala, amo pa lang pagpakato sa doktor, gina-intubate na lang na dahil namon. Ginasudan din sa ICU. So amo gid na no sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kalalakin andera. Wala man niya sang may madula sa imo kun mabalaan mo kung ano nga nabatsyag mo. Amo na gani nga prevention is better than cure. Kay kung ma-detect na siya nga mas temprano pa early stage, mahatagan na mahimuan na mismo sang tikang para nga hindi na ikaw maglala. So ano gid ya ang kun ano gid ya kun may ara ikaw nga ma-detect nga balatian kung o kung may ginabat siya ikaw hindi man niya weakness. So hindi na niya buot silingon nga nagpa-doktor ka, weak ka. Amo man na bala nga hindi man buot silingon nga nag-share ka sa imong problema, weak ka. Mahina ka, mahuyang ka. Galing kay amo na abi ang misconception man sa society sa mga kalalakinan nga dapat kung lalaki ka ikaw strong. Dapat kung lalaki ka wala kang gahibi. Dapat kung lalaki ka hindi ka dapat magpangluya.
So which is dapat baguhon man naton kay ti tao lang man ni sila ya, ang mga lalaki tao lang man ni sila, nagabatsyag man ni sila sang kasubo, nalipay man ni sila nang nagaka-apektuhan man ning ilang mood. Hindi lang man kita nga mga babae ang moody, hindi man kita ang mga babae lang ang may nga manginuweak. So wala man niya weakness, hindi man niya weakness ang signs sa imo nga paghibalo mo kung ano ang imo nga status sa imo nga health. Kay ti importante man na para nga mahatagan ka sang nagakaigo nga pagbulong kung kinahanglan mo na sang bulong para ikaw ang mag-ayo. Kay ti diriya sa kalibutan niya ang aton gini nga kapital, ang aton nga aton nga kaugalingon. So we have to look after sa aton nga ikaayong lawas. Kay paano na lang kita kung mag-deteriorate ang aton nga ikaayong lawas, magmasakit kita. Di ko magmasakit kita, hindi ka na makaobra sa imong mga obra, hindi ka na makapangita para sa imong kinawala kag hindi mo na masuportahan ang imong pamilya. So amo gid na yang dapat hindi kita magkahadlok sa mga magpa-check up. Galing amo man ni Doc, ang isa man pong kaisa nga rason kun nga ang hindi sila wala man sila nahadlok magpa-check up o galing ang ginapanumdum naman finances, which is amo nang realidad diri sa kalibutan. Kay mahambal kita abi nga may mga government hospital, may mga services ang gobyerno pero hindi mo gid niya manlipod kag manigar nga may ara agid na iya nga ipagwa nga kwarta. So ang ginapanumdum is ang imbes nga ibutang ko ni sa akon nga bulong, isuporta ko pa sa akon nga pamilya. So which is amo man nga isa ka rason ko nga wala man sila pa check up. So kung kaisa it's too late na gid man nga kinahanglan na sila dialysis before nila nga magkadto sa mga doktor, which is gid man ng realidad gid man sa kabuhi naton Dok. Hindi man naton na iya ma-discount ang amo na nga reality nga nagakatabo gid man sa syudad Dok. Tama gina, no? So natumbok mo gid mong bupit ang rason nga nag-intra ko sa politika, no? Nga ang aton sa nagatuyo tani iya hindi na pagulatan balatian mag-abot o maglala samtang temprano pa. So that's why ay sa gid naton commission subong iya nga kung pwede kita ni iya ang aton mga government doctors, no? Nasa primary care facility na na rural health unit. Gina-improve niya namon, no? Ginabuligan gina namon sila, no? As a matter of fact gani, no? Kamu bulahan kamu sa Negros. We congratulate you because ang inyong Corazon Locsin Regional Hospital is a very very good nga DOH managed nga hospital system. No? Kanami, no? Bate gani naga-open heart surgery na kamudra, naga-kidney transplant na kamudra for a government hospital. Amo na among tuyo diri sa among pinagkang Gobernador Otto Castro kabase ang among nga Memorial Hospital, Roas Memorial Hospital nga magpanamion na nato, no? Pundo nato niya ang Negros, ang Bacolod, no? Sa ilang na nga hospital care system. So that's why gani nga we are trying our very best nga tungod sa public health information din nga kulang-kulang gid kami diri, no? Kita diri sa Pilipinas. So that's why nga pagsilinib mo bupit nga amo ni wala gid tayo kabalibad, no? Kay man kadamo gyud sa mga fake news subong parties like kayong lawas. So bumupit na isa ginakadako, no? Kay na-notice na kon bala, ini nagalawig na ko mapasinti mga kalalaki na ang kalambuting 90 anyos, nga ginaguyod sa ilang mga asawa. Para pakonsulta, no? Ginaguyod, hindi pa sa tani dok, hindi pa sa tani dok, kay gali aladmito na, no? Sa na bala. So that's why nga tamag-tambal mo ginabumupit nga kailangan para nga maglawi kita, kaluluoy mo atong mga ginikanan, kaluluoy atong pamilya, atong kabataan, kung magtaliwan kita. So that's why, no, gamay-gamay pa lang ang balatian, palantaw na sa doktor para madakpan, ma-detect early, no, ang ato ni mga pilailang, mga malignancy, and all those things. So that's why, having a good wife, no, supportive wife, is a big plus factor gidya para maglawig ato ni mga tatay, no, atong mga amay sa kalibutan. Kay matiprano pa na, bisan prostate cancer na gilang gani, no? Matiprano pa madakpan, asos galawig yan. Galawig yan pabuhi, no? Sa prostate cancer, isa sa mga colon cancer, no? Matiprano pa madakpan ang daan labong bupid, asos galawig yan pabuhi. Kadamo kami sinitig 20 anyos na yung mga may prostate cancer, buhi yagyapon sa subong, no? Isa gani, ini mga laka lang gani mga cancer sa mga itlog, no? Gakadakpan pag gani namon, no? Prostate, colon cancer, timprano pa malantaw, bisan sulig sa nagila makita mo na dira kung may mga dugo na gani nagapanago, no? Barato man na. So at least madakpan mo daan. Bisan skin cancer, no? Makita ni mo dira, no? Mga melanoma, so madakpan na timprano pa
Kasi pa man nga magalawig pa ang kabuhi sa isa ka lalaki, sa isa ka amay mo faith. So amo na gid kinanlan gid naton nga ilang taon ang aton nga ikaayong lawas gid ya. Kay kun healthy kita bisan ano pa na naton nga obrahon mahimo gid naton. Nga basta wala lang kita ginabatsyag sa aton nga ikaayong lawas. So pwede gid kita makapanguma kita, makaubra kita sa aton nga obra kung ikaw mekaniko nang hindi ka bala magpangduwa-duwa sa imo nga mga obra sa adlaw-adlaw kay ti kabalo ka nga healthy kay imo wala ka sang ginabatsyag sa imong lawas pag sick ikaw magubra magtrabaho kaya mo na nga wala ikaw sang yung ginapanumdum nga iban kundi ang imong nga trabaho kag kung paano mo masuportahan ang imong nga pamilya kay kun healthy gid kitaya dako gid na iyang factor sa aton nga kabuhi magpadayon. So kung ikaw may ginabatsyag ka, damo na ikaw nang may mga negatibo na nga mga kumbaga may domino effect ina kung ikaw ang may ginabatsyag. Kaya nga manumdum ka nga ay base maamuna ko ni paano na nga ako nga pamilya ti kundi ang imong mental health ga kaapektuhan man. So kung kaysa mo man ang rason kung nga aga ka depressed ang tawo kay ti nag-overthink sa mo. So, kung para nga hindi ka mag-overthink, ipalantaw ng imo nga ang ikayong lawas mo. Pa-check up ka daw, may ara man kita nga government hospital nga amo na gani nga perminamon di nga ginahambal ni Doc Cesar Yap. Kung may balatian kagid man kinahanglan sa pagbulong tapos ang reseta sa imo ni Doc do medyo mahal-mahal, pwede mo man yang hambalon si Doc nga kung sino man ang doktor nga examine sa imo nga ti Doc, pwede ni nga ilainon lang ang generic lang daabi nga pwede lang masarangan ako nga para balang nga lesser ang price nga kay kung kaysa hindi man naton gid man tuod na nga kay may mga doktor kita nga branded gid man na yang ilang nga gina reseta kay ti syempre ang realidad mayara man na sila nga may kumbaga dira na masulod ang aton nga mga medical representatives Doc. Kaya mo na may mga produkto sila nga kung kaisa nga ginahatag pero kinahanglan lang pamangkot lang habalo mo na nga hindi mo masarangan ti wala man na may malain kay hindi ka kasarang ti hatagan ka man na isang balabarato kay may mga generics pharmacy kita so may mga generic nga bulong so amo na ang isa sa makahatag sa aton nga para nga may imainom ka nga bulong hindi man na sala kung mamangkot ka kay hindi kag magpareseta ka sang mas barabarato hindi man na sala hindi ka man na pagakigan sang doktor mo di bala Doc? Yes, tama ginano kag talking about Dr. Blamumbo Faith piliyon na naton. Kaya aran ang universal healthcare, no? Aran na UHC naton nga bawa na magdito kay sa super specialist. Kadto gid ani sa espesyalista, no? Sa isa ka fellow diplomate sa Philippine Academy of Family Physicians to your family doctor. Kay kabalo sa tanan mag-screen halin sa babaw sa dalom, no? Kay kung sakit mo ulo, kadto ka dito sa neurologist, ati base maduda sa karon CT scan ikaw kung ang sistema pero galiya ang imo lang galiya nga mata ang kinahanglan para no so that's why kadto kay sa imo nga family physician sa imo family doctor kay kabalo sa tanan kung anong pinakamanami kakaron pagpasa karon sa imong kamot abi karon isa lang malsa nimo ipaamo ka na isa lang mahulag nimo ipagnirit ka karon kiwi mo buya pambayaran gulay so i-refer niya ka sa neurologist or diretso na sa emergency room kay base stroke na gali. So ako na punto is pili agad na inyo doktor nga mainyo nga masaligan makomportable ka mo makatangis ka makaibi ka mo no amo na blang sistema kay nga dako nga bulig nga maglawig mo nga buhi mo buffet. Sakto gid na. Kaganaton man nga aktibidad Doc Kaya although nga syempre butang tabi, wala ka man nabisang ginabatsyag, pero ang imo nga mga activities, palainom ka da. Tapos medyo nagalain lang, naga-transform ka kung nakainom ka, amo man ang isa ka rason kun nga ang ka man nga lapit ka man nga magbiya diri sa kalibutan. So ilang taon man naton kung ano man nga activities sa aton nga ginaubra Doc sa aton nga mga kauturan nga mga kalalakinan kay kung kaisa hindi lang na bangod sa imo nga ginabatsyag ang kung nga nagarason kun nga ang nagbaybiya ka diri sa kalibutan sang mas temprano. So Doc, nato ni bala talakayo nato ni bala sa ang mayari ko di nga mayari di sa Banawan ko nga 6
common myths o mga misconception sa mga sa mga lalaki. Kay permegid na mambal nga ay ang mga babae ang mas romantic compare sa mga lalaki. Would you agree, Doc? I beg to disagree. May isog lang kami tanawon. Daw palaki lang kami tanawon. But deep inside, arang iyagapan ang pagkaromantiko sa amon. Okay. Oo, sakto. Kaya yes, Mabupit. Oo. Amo gina ng kaya nga baling since Roman novels, amo ni kano kag Roman comedies, ang mas gina tangkilik kung sa Tagalog pa, mas ginalantaw sa mga babayi. Pero mabudlay ipatihan nga mga lalaki romantiko man. Bangod kay ti wala nila na ya ginapakita mo nga amo na sila gali ka romantic kay wala man sila ya nagalantaw sa mga Roman novels kag mga romantic comedies dira. Kaya mo na kuno nga ang isa ka rason kun nga ang misconception is mas romantiko ang lalaki, ang babae compare sa mga babae. Pero ang realidad is romantic ang mga lalaki. Hindi lang galing sila showy. Pero kung ang lalaki bala luyag-luyag gid sa imo yun kapatid yung kung kamo lang nga duwa ay may hug ka, may kiss ka, tapos ang tanan nga I love yous mabatian mo. May kagiyang sala, no? May kagiyang sala kaya nga hindi lang kami to show off katamaan kay ako ang tagin man yan, no? Pag sa public daw nahuya kami, no? Nahuya kami, but deep inside we are also weak. We also need romance. We also need love. We also need emotional strength, no, from our partners, no? So that's why we need hugs, no? We need shoulders to cry on, no? Kaya wala ka mo kabalo kung ano amo ginapaminsa sa sulod. Wala ka mo kabalo kung ano ang amo niya kahidlaw sa inyo, madula ka mo pila ka minuto sa amon tupad, ginapangita ginamon kamo, no? So we are emotionally and romantically so in love, no, with our married partners. So amo ginaya Dok. Akong kaisa bala tapos nang mayara pagid na. Nga daw hindi ko katulog kung wala ka. Which is, amo man siguro, Dok, no, ginabatsyag sa mga lalaki, I don't know lang, kung this is a misconception na naman nga babae. Kaya kung kaisa, Dok, daw ka OA na para sa dating man sa pila sa babae, especially sa akon, yung magambal nga, daw hindi ko katulog kung hindi ka makita. Oy, maswerte ka kung hindi mo ba nagamon na, no? Yung mga loved one, kaya like for example, no, why tapan niya ito natakot sa una. So I think, yes. How to make love, no, with your clothes on. Natapik naman one time mo sa hutek sa kagabihan, something like that. No? Kay Bumbo Ansorilla pa to. Yes. How to make love with your clothes on. No? Hindi sila make love kamo yung may kung anong sistema, kundi pagbugta ni Mrs., magasto lang ang lipstick, sulat mo na I love you sa STU, no? Lakat na ko, no? Or papadaan mo sa mga text messages, kumusta ka na ta, nakakakaon ka na, muna sistema, no? Mga mo na bala, man, women, you really need something bala yung ma-excite ka mo yan, deep down. Kaya nakalas mga lalaki sa among nagasyo sa among yung emotions mo, so i-enjoy nyo lang kami, bumupay. That's why nga kita mga babae, swerte kita ya kung may mga mga partners ta nga naga-show sa ila nga affection sa imo, example ng sana all gahatag chocolates, flowers. Umati-mati. Wala po ngayon kakalipat yung mga miyong isa. Una kung kaysa pero mayara man more than that, mayara ginaya nga ang mga lalaki gidyaya kapati, kung palangga kanila, ginahatagan ka nila sang attention. For example, ang love language nila is actions. For example, lutuan kanya. Wow, it's big ginaya, nalipay, gid ko na ya, kung basta nga pag-abot mo sa may balay, Dok, may naluto na malanga pagkaon. Oh my gosh. Yes, that's true, no? Kag sa mga misis na bala pong buffet, no? Yes. Manong abot na si Mr. Bala, paulo pang husay man kamo. Yan nga, pag-abot na yan ba, kamot pang pinamalahan.
Sistema, wala pa mo kapaligo, ay mamo na bala. So, tuloy pa namin yung lawas man. So, so importante gid. May isa ako ka relative man nga nagambal nga bisan may bana ka na or married woman ka na. Kinahanglan man gihapon nga mag make over sa imo nga mangin pagwapa kagidya sa imo nga ang partner. Kay nga ang mga lalaki mo na ganing hambal sa nigad ni Doc nga ang mga lalaki niya excitement na siya. So kung nabalang hatagi siya sang rason nga mangin excited siya sa pagpauli niya din sa may trabaho nga bisan mo kasako mo na panghusay gid pag gid bahala dad akong ara ka man sa may balay pahumot nang kay tiya mo na ko mo nang rason nga makapa-excite sa imo nga bana dira go dapat gwapa kag hamis kita gihapon bisan nga may mga kabataan na kita kay hindi man nayabot siningon nga may mga kabataan ka na hindi ka na magpagwapa pagwapa gid ya Dato kag ako unta bala kami mga lalaki bala mga visuals kami no nakakita kami sa pleasure pagi sa mong ginalantaw ay karon paabot naman ko karangkang nyo po inyong nga nakadaster ka mo mga gisi-gisi pa ay kaluoy man to no kiti simple ako man to sa balay pero pag abot bala ni Mr. Tani daw medyo nakakman kita no pilis kay la sok-sok bala kwan lingerie no saan ba to na dariya or tampi ka lang to alya ko nabi kita mo cleavage no amo na bala or putik siya wala ko underwear no amo na bala no so sino nga lalaki ang hindi mapukaw ang iyang balatyagon sa sinang bagay bumupit. Sakto gid. So mo na nga kita nga mga babae dapat ipabili naton nga ang gwapa kita kag kun ang first time nga pagkita sa mga lalaki sa aton ipabili na naton kay dira sila ka-excite every day sa aton nga kabuhi kay nagali nang insakto nagali ang hambal sa mga katigulangan sa una nga dapat nga kun kita nga makapamana kita dapat alagaan man naton ang aton nga mga importante ang aton nga kaugalingon kay kita daan ang mga babae ang kasanag sa aton nga balay ti paano na lang nakaroon kung hindi naton pag i-look after man ang aton nga self. So dapat ang aton nga kaugalingon ilang taon man naton kung kinahanglan mo mag makeover kinahanglan nga magpagwapa gid kita tanan para para man niya sa aton nga kaugalingon kag para man nga ang aton nga mga partner sa mga lalaki daan to na visuals na sila so excite na sila nga makita kadlaw-adlaw. So amo na Doc. So hindi mo man kinahanglan magbakal sang mahal nga makeup wala ko diyan nagambal nga magbakal sang makeup nang nang manayanaya lang imong itsura pagkita sang imo nga bana magkalin sa iya nga trabaho. So kung kapoy na sila ka makita niya nga ay hala si Mrs. smile. Ang si Mrs. Kanami sa iyang itsura. So, na sila, nang ma-excite na sila kung mag-abot pa halin sa iyang trabaho. Although nga kinahanglan man naton tuod nung kaysa kaluoy magituod ang ating mga iloy sa may panimalay, especially kung nara sila sa may balay Doc nang mas damo balang obra sa balay compare sa obra mo sa may corporate ka o kung sa diin ka madang obra nga mga kumpuyahan kay kaluoy na sila mamalansya manglaba magluto magano sa mga kinahanglan sa mga kabataan. So kudos gid sa aton nga mga nanay kay sa aton nga mga tatay man nga nagabuligay sa aton nga panimalay. So sa aton nga mga kalalakinaan Doc before kita nga magtapos ang aton nga programa kay jutay na lang ang nabili nga tiyempo. So ano ang imo nga mga panugian Doc? Yes, no. Ako una sa pasalamat ko sa imo yung mabopit, no? Ito diyan niya sa inikagyo na hiniti June subong Men's Month, no? Father's Day, I think sa next week, no? So that's why tutok na kita sa party sa kalalakihan, no? At mga topic subong kag i-recap na nato na ha. Kaya nga una pa tayong lalaki sa babae kay tungod kadi sa kadamo galit sa mga factors, kadamo ni sa mga rason, no? Riskado kita mga lalaki ang ato nga biology at ang chromosomes is daw ginkuha na kita nga biological clock na mapatay kita temprano kung hindi kita maghalong no sa trabaho naton kadamo iya risk kita kag simpre man ang aton iya nga pinaka-importante iya sa tanan is ang aton iya mismo yang mga asawa no na so ibalik naton ang very very importante kita man no nga
hindi kita madlok magpakonsulta sa doktor. Tama. Kaya gamay-gamay pa lang nga bagay, madakpan na nga daan, kaag masilin nato niya nga ma-detect prano magalawig no like cancer no cancer sa prostate, cancer sa imong tinai no? Cancer sa atay or sa imong diabetes ara na gali wala ka lang kabalo so madakpan na nga daan so kinahanglan gid ang regular check-up no hindi kita madlok yung magtanaw sa itong doktor kaya man kabalon sa tanan para sa aton pili ang aton niya nga masaligan man nato yung mga family doctors naton pet card sa mga kababayanan ato lang itong mensahe ang bayan ni Bumbo Pate, no? May cover makita, ha? Na, hindi alam sagad basa sa mga romantic novels. Kaya masobrang kita kabasa bala, ha? May mga luyag sa inyo. Ay, daw, hindi man siyang sa Prince Charming ko nabasahan. No, daw, ha? So, you will end up maglaon ka mo, no? Na, so, but to silingon, flirt a little. Hindi nga, isulahan, trabaho, palay, no? Kadto man sa mga social events man, mga birthdays, kasal, no? Kaya for all you know, basi makita man ninyo si Mr. Right. Magsinta ka flirt a little, hindi ka mabigka ka lang. Hindi. Diyo tayo lang nga, tawag lang nga enigma, diyo tayo nga misteryo. Like for example, na-attracted ka sa kalalaki, sa isa ka party, tulog ko na. Oo, wala siya katulog, di mo tulog kasi pag balikid niya sina, kuno abi balikid ka man, no? So, hata ka diyo tayo nga misteryo. No, na be yourself. Wala ako na sila, no? So, saliwat, kabay patani nga sa atong malipod ng tinion, nakatit ng kasanag sa mga rason nga kapatay timplano ang mga kalalakinhan. So, kabalo na kita ang atong langimuon, balik matagapon, don't smoke, relax, sleep well, eat well, and exercise. No? Dr. Sex magyapon. So, sinangabahin, no? Madamo sila mas yung pagpamati, pagpapot sa amon, kasalan ni Bumbo Faith, Glory Faith El Serio, yung abyan Dr. Cesar, Yap Jr. Wishing you a very happy Sunday. And may we have a very fruitful week ahead of us starting tomorrow. Madamo sila sa yung pagpamati. Basta radyo. Boom. Sir Yap, sa pagupod diri sa aton nga programa subong hapon sa Doktora Bombo. So amo na gani no liwaton ko lang gid nga sa aton nga mga kalalakinan no nga amo na gani nga earlier kuno nga nagakabiya diri ang lalaki sa kalibutan. Bangod man sa inyo nga biologically may ara nga rason kay sa aton nga man nga mga ginapang ubara. So hindi la kung nagapanigarilyo ka subong di mata-mata na nang iyon tati na ina kay wala man na sang maayo nga ihatag sa imo ipamanggaro noon mo lang ni ang mga naga-produce ng sang tobacco product so hagana-gana lang at nga ma-use na ibo nga kaugalingon nga wala ka nagapanigarilyo kung mag-inom ka man drink moderately kung ano lang ang insakto kag kung ano lang ang kaya sa lawas mo i-maintain mo ang healthy nga weight sang mga uko na yung mga kabugaton kag mag-exercise gid kung di ka man da permili nag-gym nakaplakat ka, jogging ka, or ubra ka da sa mga bagay nga basta nagahulag lang ikaw. Kag make healthy food choices. Kaya mo na gani nga body nga you are what you eat. So pilion na naton kung ano ang makapaayo sa aton. Mo na gani ang bali do kaina, ang kamote is good, ang ang corn, ang mais is good, ang mani is good, ang ng isda is good. So kung magkaon man kita sa karne, nga mga sa karne sang baboy, karne sang manok, okay man ina kay para sa ika-balance ang aton nga diet. So make lang gid healthy choices sa aton nga mga pagkaon. Kag di kawala naton ang kung magkaon kag man sa mga junk foods dira bulong lang sa kahidlaw. Hindi lang pag-iadlaw-adlawon. So amoy na ang mabilin naton sa aton nga mga kauturan dira sa aton nga mga kauturan nga mga lalaki nga nagapamati so amo na be lang kag hindi gid magkahadlok nga magpa-check up so parang mabalaan man kung ano man ang status sa inyong mga ikaayong lawas kag sa aton nga mga babayi let's support
I stand corrected sa aton nga mga partners kaga sa aton nga mga bana. So amo lang ina no diri sa Dr. Bombo ang natapos ang aton nga programa sa topic ko nga kun anong rason ko nga ang nagakataliwan sang mas earlier ang mga lalaki. So wala na kita sa nabilin nga tiyempo. So kita ay naman kita sa madason ang Domingo. So sa mga tatay dira kag mga lolo, advance sa inyo Happy Father's Day. So para sa number 1 and most kagini inyong alagad, si Bombo Glory Faith El Chario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini.
Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Ang tubo, Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops sang mahimo sa isa lamang kapag tanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sa mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, zeccock cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula
yara man ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental, ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell. Ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad, may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalabay, stak na nga alas 4 sa hapon. Welcome pagpangalagan sa Pratutunan Bombo Report Sunday Edition. Pitch out so kita karon niya sa bulan sang Hunyo kaduang adlaw sa Domingo sa ikanong bulan sa tuig 2025. Welcome na mga suki natin matagpamatiin nato ko na mga kabombo natin sa kabukusan nga 61 ka makabarangay sulod sa Bacolod sa buwan sa mga banwa kasulad sang Negros Occidental. Sa mga nakatuktok na live sa atin sa Facebook kag YouTube channel, Teams ng Bayan sa Pilipinas o di nga bayan sa kalibutan, nila na kung makitaan, mabatian at mapalagan dyan sa ngapon, inyo platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Mga kauturan at sa mga merkado nga naga-monitor na karon kamusta ang baklanay subong niya Domingo. Of course, sa mga kauturan nato nga naglagaw-lagaw, nagapaulit na karon sa tagsan na kapalimalay katibwaso, balik na kita sa aton normal nga bulaton, balik na makita sa aton sining trabaho Lunes yan nga adlaw. Kaupo nyo tagsa diri Domingo sang hapon, Bombo Dennis Rubica. No mga balita nga aton batayan, balita nga aton talagkayon, balita nyo balon sining hapon palagad siya palatuntunan sa mga nagapaunay nga mga balita lokal, lalaki nga nasapuan nga nagatautaw sa baybayon sa may syudad sa Bago, wala pa sa gihapon makilalaan. Samtang isa ka 16 anyos nga lalaki na kuryente patay sa may tunga sang talamnan sang humay sa syudad man sang Bago. Kagwalo ang pilason matapos nga nahulog sa kanal sa igad sang dalan ang isa ka jeep dito iya sa may banwa sang Murcia. Sa balita nato niya nasyonal, balita iya sa palibot sang Pungsod, 160 ka mga medical clinics sa Pungsod ang pag-aimbestigahan sa Land Transportation Office bangod sa ila pag-issue sa medical certificate nga wala ang presensya sa natungdan nga persona. Samtang dugang paginaton niya nga mga balita nasyonal, Senador Gatchalian kag Senador Tolentino nagpasiguro nga sa Hunyo 11 madayon gid o konsugdan gid ang impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Sa balita naman natin nga sa lawasang Pungsod, balita international, kapin 2,000 ka mga National Guard ang gin-deploy dito sa may Los Angeles
California para magpaluntad sa kalinong matapos ang mga hublag protesta batok sa mga pagpang-aresto sa mga immigrants na nasambit nga lugar. Sa una mga balita, katong dayon, balita natin ni Balon, balita katong kapatang mo sinigapong palagad siyempre at tuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kita na sa pila naton ka mga talakayan mga kabombo sa pila naton ka mga gaan itong pangod sa gihapon. Buwas Lunes ikatatlong adlaw schedule nga pagbaligya sa sudad sa Bacolod sa sinintag 20 pesos sa kilo ya sa bugas na wala niyo kumain ligad Huwebes, Bernes na sa Domingo wala buwas na another round naman every day. Daw pila ng 100 kasako lang no sa rice ang ibaligya pati kulang kung baligya na halin sa agas sa hapon pasugtal na taga Bacolod kag damo pa mo kwalipikado nga pwede ka bakal ng 100 ka kilo ni kulang ni no o manin ko 100 kasako kulang ni mga kabombo mag 100 kasako kada sako 50 kilos pila lang mga 500 kilos Di kada tao makabakal sa 40 kilos, 40 ka kilo, pulo ka kilo, sa isa ka adlaw bako niya, good for 1 week na iya konsumo, kaya mo muna nang allowed, para iba ng tagaan man, mag-shin ka sako, kulang yapon na. Kung tanan kitabi, naligagyan nga adlaw, ang ligad to lang biros ng hapon, kung tiginulan to, dahil bang ganito, way nakaabot, pasing binaklanay sining tag 20 pesos nga kilo sang bugas sining nato una ang pagbaligya sa sining klase sang bugas kung sining presyong bugas diri sa Bacolod bilog Negros Island region una gid ang Bacolod tambot ang the rest nga mga LGUs mapatigayon sining hapon o kung sining adlaw ang Department of Agriculture nag-pronunsyar nga ila panabuon ang maximum suggested retail price sang imported nga bugas sang 2 ka pesos tag sa ka kilo sugod sa masunod nga bulan sang Hulyo ini kuno kasunod sang paglubo sang presyo sang commodity sang bugas sa global market kaya may mga imported rice kita din ginabligya doon naman nyo, may mga particularly mga commercial rice na ton ibang sila din imported ni ang aton NFA hindi bala doon nag-import mga galing sa bugas so next week o next month, July manubo sang 2 ka pesos tag sa kilo ang maximum suggested retail price sang imported nga bugas pila subungaw ang presyo imported nga bugas sunod sa Department of Agriculture plano nila nga i-reduce o kung panabuon singaton ang maximum suggested retail price of imported rice sa 43 pesos per kilo 43 pesos ang kilo. May mga bugas pa tagani nga sobra pa sa 43. Gikan sa karon nga 45 pesos per kilo. Nga bugas. So from 45 pinaka-maximum panabuon to 43. Ini sa mga imported nga bugas po sa iba niya nga mga bugas ni mga high variety abian mga lalong giblati gabot pa kita 50 tag 60 pesos ang kilo. Kaya kung sa bagay ining mga bugas ni ginabakal na to sa merkado commercial rice natin damo naman grossing imported na lendre muli nga panabuon na from 43 pesos per kilo to o from 45 pesos per kilo to 43 pesos per kilo sa latest nga data nga nakuha sa Department of Agriculture sa ila price monitor nga nagpakita nga ang presyo sa imported commercial rice sa Metro Manila nag-vary gikan sa 39 pesos ka 83 centimos per kilo tubtob sa 58 pesos ka 65 centimos per kilo
range ang presyo sa imported commercial rice depende niya sa variety. Sang bugas abi nga gina baligya na maduluman si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa dalom sa Executive Order number 62 nag-issue sang niligad nga bulan sang Hunyo 2024 nga nagparabo sa tariff rates sang bugas sa 15% until sa tuig 2028 gikan sa ginapatuman nga 35% sang tinalikdan. So manubo siya from 35% nga tarifa na ginapatuman sa imported rice panubuon ini sa 15%. So kadako gid pilagid 20% gid ang ginbuhen. So manubo ang presyo sa imported rice. So manubo ang presyo sa imported rice, dapat manubo man ang presyo ya sa merkado. So muli panubuon siya from 45 pesos per kilo maximum sa GC retail price sa imported rice to 43 pesos per kilo. Muna sa imported rice. Sa ato niya nga 20 pesos nga kilo sang bugas. NFA. Kasi nato no buwas direksyon sa Bacolod katatlo nga adlaw sang pagbaligyan. Da magyapon sa may kuan Burgos, Burgos Public Market. Da magyapon mabaligya sa may Hilado, Burgos nga area na da. Nga da magyapon mabaligya buwas. Every day 100 sacks of rice. Samot pila ka libo ka sako sang bugas ang ginbakal sa syudad sa kuan sa NFA nga mo ni ang iga baligya sa tag 20 pesos nga kilo. Din maga-subsidize kung magabayad ang lokal nga pangaluhan sang Bacolod sang 6 pesos kagapila 50 sentimos tag sa ka kilo sang bugas nga ila mabakal. Kaya ang 6 pesos na 50 centavos man iga-subsidize sa national government. So 20 pesos babalik ini sa NFA. Kaya mo mabalik nyo sa NFA, then ang ginsubsidize sang lokal kagin-subsidize sang kuan sang national ihatag man taga po sa NFA para mabalik ang 33 pesos nga presyo per kilo sang bugas kung mabakal gid ka dito direkta sa NFA. Kaya mo lang presyo mo kung mabakal sa NFA sa bugas tag 33 pesos per kilo. Galing ka pamangkot sila diri sa until San-O. Ang stock sang National Food Authority sa bugas nga makasusner sa pagbaligya sa malawig nga tinion para sa mga natungdan natong sektor sang komunidad naton nga makabakal sining 20 pesos nga kilo sa bugas. Dako ini nga bulig sa mga pigado naton. Kaya kung gabakal ka sipa bala, gabakal ka bugas, bustang mo na lang tag 40 pesos ang kilo. Di mabakal ka 20 pesos. Pinakamaksimum mo bakal sa sulod sang isa kasimana 40 ka kilo. Diba? Tatabi sa isa mo kasimana 10 ka kilo sa tag 20 pesos, 200 pesos. Diba? Sa kasimana, ang 10 kilos. So, instead nga bakal ka tag 40 tag 20, 200, may 200 ka nga savings. So, yun lang 200 pesos mga savings, ibalaan natin sa family of 5, ang 10 ka kilo sa isa kasimana, kulang na mo. Kulang na siya. Tigaan ka. Kung magtigaan ka isa ka kilo, or 2 ka kilo, tag sa kadlaw, 5 days na na. May 2 pa kadlaw ang kulang. So, ang na-savings mo 200 pesos sa inyo imutani nga budget for 10 kilos a week, may savings nga 200 pesos. So, mo na imo, gasto naman sa 2 kadlaw nga nabilin sa isa kasimana, bakal ka ito commercial rice, di gani nakigo. Tagpilas mo, mutang ka 40. 200 mo, 5 lang kilo. 5 kilo, hindi naglalabot mo kadlaw. Ulat ka naman para next week makabakal ka naman another 10 kilos. At least may savings. Hindi ka mabugatan. Hindi mabudlay.
Ang galing mula lang ginatanaw na ito mula until sa luni nga programa, until may bugas ang NFA, ang pamangkot nila until sa may bugas ang NFA. Nga mo ni kadamo, kadadlaw, ang ang ma-avail, ang supposed to be baligya sa mga natungdan naton nga sektor sa komunidad. Kaya tanawon ta sa disasulat sa Bacolod, robot sa data sa City Agriculture Office, pila ka kilo, pila ka sako, sang bugas ang aton makonsume alone diri sa sulod sa Bacolod. Kung sa kuan labi sa mga household namla, wala labot ang mga commercial area, wala labot ang mga restaurant, wala labot ang mga hotel, kay iban pa sa household lang, sa panimalay lang mala, sa balay lang. Pila ka sako, pila ka libo ka sako sang bugas ang aton makonsume diri lang sa Bacolod tag sa kadlaw sa kadamuon sa populasyon naton, sa kadamuon sa household naton, panibalay naton diri. Hindi tayo pagdalaon na ginakonsumo da ginabaligya sa mga hotel, sa mga restaurant, sa balay lang tayo abi makuha. So damo ino, tayo mangkot dira. To hindi man tanan makabail, may ara lang sila to nga sektor sa ato syudad ang makabail. Puti ayhan may pahanunot, ayhan may bastante nga stocks sang bugas ang National Food Authority. Ano pamangkot naton sa taga NFA, kung may ara agad sila bastante nga supply sang bugas. Kag, of course, kung ang isa ka LGU until when nga mag-subsidize siya, pamangkot kung makasarang, may pundo ang isa ka LGU, nga i-subsidize man ang 6 pesos and 50 centavos per kilo sa bugas nga iya mabakal o sa bugas nga iya mabaligya o mabakal sa NFA. Mano pamangkot na mo. Ayhan masarangan sa LGU. How about yung mga magagmay nga banwa? Third class municipalities. May kasarang ni sila nga mag-subsidize. Mano pamangkot mo? Of course, City Bacolod, okay niya. Highly urbanized city. Dako ang budget. May kapasidad. Nga magbakal kag mag-subsidize. Ang gagmay nga mga syudad, wala pamangkot Kaya sa mga magagmay na ito nga banwa, third class municipality, damo mo na gusto mag-avail sang 20 pesos ka kilo sang bugas. Di pamangkot, may budget sila. May aragay na so why not abi nga ang national government na lang nimukwan ang masagot sing 13 pesos nga nabilin sa kabugusan nga 33 pesos per kilo sang bugas nga ginabaligya sang NFA. Ti by 20 lang bayaran sing tawo ang 13 pesos. Why not abi ko ng national government na lang masabat sini, hindi lang pa itugyan tunga pa sini sa local government o sa mga LGUs. Kay kadamo sa mga LGU, presidente mga magagmay banwa, hindi iya makasarang. Gagmay mo lang na ilang pundo, gagmay mo lang ng ira nila. Makasarang sila. Guro ba si pinalakasako sa bugas after sila, why na? Kahit why na budget mo. Muna pa man, kontra kay katikon. Kontod, pila mo na ni kasektor sa syudad naton ang makabail, senior citizen, pregnant woman, PWD, minimum wage worker tadabi. Di sa mga magagmay banwa, may harap man na da. Meron may PWD man, may senior citizen, may purpose beneficiary, may minimum wage worker man da. Harap man na sila. Gusto man sila makabail si tag 20 pesos ang kilo sa bugas. Tingaling kay ting problema sila dire. Kung ang isa ka banwa, isa ka LGU, wala sang kapasidad, wala sang kwarta, nga mag-subsidize or magbakal sang tag 20 pesos nga kilo sa bugas from NFA. Wala nang pamangkot.
Ti like sa aton province of Negros Occidental, ang aton nga probinsya ti okay ya. Ha? May ara siya sa napain na pundo. O, ti kung hindi tagtagin ito sa LGUs, okay lang man na. Probinsya ay masubsidize. O, kabot ang LGUs, abi karong hindi mo lagutan sinadra. Ti, putang milyon mo. Maurot ang budget mo una, dabi karon may ipasunod ka pa. Nga another millions of pesos naman. Para mag-sustain lang. Sa malawig nga tinion, ang pagbaligya sa 20 pesos. Nga kilo sa bugas. Amo nga programa ay short term na siya. Hindi niya long term. Nga may implementar mo kasi naton maputo ng LGU. Nga masubsidize siya sang 6 pesos kang 50 centimos. Tagsa ka kilo. Sang bugas nga mabakal mo kuha sa NFA. Maputo ni LGU mo. May mga may mga suggestion nga dapat national government na lang ang subsidize sang 13 pesos para way na blahasol. Di na problema pang LGU. Ang tanan maka-avail, tanan nga local government units maka-avail. Galing kiti kung tanan-tanan sus. May arasing bastanting siling ko nga stock ang NFA nga magbaligya sa malawig nga tiyempo. Short term na ni siya. Di mo na siya mapalawig kung kita magtanaw siya. At least kung commercial rice guro, kaya damo kay kuhaan. Pero siling niya locally produced, kabalo ka ba hindi lambar sa NFA sa aton nga ining bugas nga radakron si ila is from local farmers. Local nga mga farmers nga ginabakal nila ang humay kaya ginastock dira bilang bugas. Doon gid kadamo abi ang produksyon sa local farmers naton. Kaya iba naton nga mga local farmers siya, mga dalagko naton nga mga bugasan, nga mga mangumas humay. Ginabaligya man nila sa mas mataas nga presyo mo. Commercial rice, di ba? Dito mo na ibaligya, hindi mo na ibaligya sa NFA. Mga magagmay mo na yung farmers na nagabaligya sa ilang bugas sa kwan, sa NFA. Pumangkot may bastante kitang stock sa NFA. Tiban gani, way pa. Fresh pa lang niyong, syudad sa Bacolod. Ang province na ito, nung process naman gani. May mga ginahitso lang nga mga dokumento para makabaligya man, makabakal man, kaya panagtag man sila nga may LGUs, para makabil man ang mga negosano. Ang puti pamangkot di, how long? Until when? Ining pagbaligya sa tig 20 pesos nga kilo sang bugas gikan sa National Food Authority. Tibantayan tani kung saan ogid tub-tub. Di gid mo labot. Ang baligyan ay sang tig 20 pesos nga kilo sang bugas. Hindi man tanan makabil siling ko. Selected sector of society mo lang naton ang pwede makabail, pwede makabakal siling tag 20 pesos nga kilo sa bugas. At least na may ara sila mabakal sa barato nga presyo. Particularmente nga aton nga mga ara sa low income sector sa aton siniya nga sosyudad. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 40 minutos na nakalabay stock na alas 4 sa hapon. Inyo platuto na Bombo Report sa afternoon edition. Magapanumbalik ka, makaligan naman pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy.
There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang apat ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawi. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types. Kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makita naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sa pagpanaguo. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation No. 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sa sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bugos nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage.
Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamaya. Balik na din po palagad yung Platutunan Bombo Report sa afternoon Sunday edition. 45 minutos na nakalabay sa takda alas 4 sa hapon. Ma-update na iwat sa tanong katuan ang mga balita ni Bumuden Vericano. Ma-update kita na kamustahon tabi si Vulcan Kanlaon no kay mga nagligad nga inadlaw maulano naton nga tiyempo last Friday kita itong pag-ilig sa lahar no sa masuba dito iya sa palibot sa sang Kanlaon like sa suba sa Moises Padilla sa Binalbagan sa Casiliana no ning mga abo pa ning pang buga ni Kanlaon guro sang naligad nga May 13 no ti subong maululanon gapon tiyempo naton may low pressure area kita. Ara na kita sa tig-ululan nga panahon. Ano mga preparasyon, mga abiso sa aton nga PBOX sa mga kultura naton, especially subong, padayon naton inabantayan si Vulcan Kanlaon. Kaya nagapabiling kita sa alert level number 10. Si Ma'am Kincha, sa pagkalinya ko, ang tabi pinakalitis naton kay Ma'am Angelina, Ma'am Kincha, no, sang PBOX naton, nung pinakalitis silang magtuloy sa Vulcan Kanlaon. Ma'am Kincha, welcome dito sa Bombo Report sa afternoon edition. Bombo Dennis po doon ma'am. Hello Sir Dennis, good afternoon. Vulcan Kanlaon, Ma'am Adeline. Yes sir, no. So our 24-hour observation, kita kahapon yung mga record sang mga volcanic earthquake. May ara man kita nga suicidal side emission nga nag-abot sa 3,591 pounds per day ang iyang ang aton nga suicidal side emission. Ang aton nga pincer no pagkados na ang iyang address nag-abot sa 300 meters ang iyang kataasin and padalyon sa ginapon ang monitor naton nga may inflationary trend sa or disaster no sa volcano epicenter. Yes, since May 13 no nga latest ni eruption ni Vulcan Kanlaon, ma'am do kaninit na subong sang mga as emission nga ginahimo ni Vulcan Kanlaon. Anong significance ni Ma'am Adeline? Sir, no, kita naka-observe ng ash emission sa Vulcan on May 30 and sang June 2 and June 5, sir, no, may ng ash emission. Isa, pwede nga nag-i-indicate sa gihapon, sir, no, sa high activity sa ating na Vulcan, ang mga ash emissions na ini pwede nadulot tungod sa kumbaga flooding, may pag-flood or may pagbarasan, ginaagyan sa mga magmatic gas, pag ini siya nag-drive sa kumbaga ang iyang pressure, kumbaga gusto niya magbuhat sa bara, sa nagbabara sa iya, so ini siya pwede mag-cause ng treatment. Okay, no? So muna mga pagbarabe sa ginagawa niya. So sili maulano na ito, tiyempo natin, mga panahon natin subong, may LPA kita sa rainy season, no? Damo pa ihan sa mga lahar or abong nakastack dito sa ibabaw sa palibot o sa lawas mismo sa bulkan, posible mailig, pinalo mo kung magtupa pag ang mga madamol nga pag-ulan, Ma'am Adeline? Yes sir, no. Kung ang mga volcanic sediments na kumbaga na nag-settle dire sa gabi na dire sa mga watershed sa mga bulkan. So kung ini sa may mga dilim sa gihatin, ini siya yung sa continuous rain, pwede na siya ma-wash off sa mga sa gihatin. So yung mga sprinklers dire o mga malabnaw. More on water content, but then pwede magyapon niya ma-wash out ang mga assets na nag-settle sa silid sa matulong bisan.
Yes, like sing subara na to sang Friday na ato pagtupagin sa madamong ulan dira nga dito may daw lasaw mo lang siya pero makita mo daw to laban tubig nga nagilig suba pero makita mo gid daw ka grease o tubig. So may atong mga tsimpo to may upod na tong abo. Yes sir, may upod pa abo. Okay, no. So, kaya mo ilang ligmat kita gali isang mga ulano nato nga tiyempo kay ti magluwas sa tubig, no? Nga golpeada lang nga mailig ang lahar or basinta abo, no? Nga dala. Now, si Bararamon, ma'am, last May 13, nag-erupt si Canlaon, tapos nag-overflow naman liwat ang lahar dito sa Maitang Burong Creek, no? Yes, ang comparison bala ma'am sang last yang previous nga overflow sing lahar nga do toy daw lutak lang nagmix sa tubig abi. Ang last niya latest niya sang May 13 do may upod siyang gagmay bala nga bato nga simo daw makita mo daw mga ginabuhos ba sa mga construction. Ano to mga gagmay nga mga bato ma'am? Ang mga volcanic sediments na pwede niya sa maging can be as big as a boulder, ang boulders, ang rock, yung mga ballistic projectiles niya. Kasi pwede man ining gamay-gamay ng bato. So, ang nakabot na dito sa green tree, dala pa ang mga debris, yung nadumduman ng cancer, may naging typhoon Odette, 2020, may mga kasi may mga debris sa kahoy, nagkalatumba during that time. So, initially, kumbaga nagdala sa during sang lahar nga event sa June 3 nga eruption. Pero sa ining May 23 na mga lahar natin, may mga sediments naman siya. So, kumbaga, gamay na lang mga materials. Okay. May posibilidad nga kung ini paabot nga the big one depende sa porsa, no? May posible nga kung mag-erupt sa liwat o mag-explode siya, may mga dalagko nga bato nga madalaya pagwa, ma'am? Yes sir, no? Actually sir, ang mga eruption niya yung naglilidad. May ara siya nga mga ballistic projectiles natin kung tawagon. So, it can be as big as isa ka balay ito, no? Na mga boulders na pwede niya ma-center na uga. Ang mga ballistic projectiles yun, ng sining mga recent niya na eruptions na lambot up to 2 kilometers ang iyang kalayuon sa iyang lapit sa timbagasin mo sa volcano edifice niya. So kung mas dako pa din ang eruption, hindi siya pwede makalabot actually up to dangers yung grabe yung porsa sing bulkano kaya siya kung daw inumol na kadako nga bato butan ta tungas kilong bugat siya kung ibugaya pa ibabaw so pila ka kataas metros ang kataason nga mabugaya pa na ibabaw sa mga kadelikado nga hinali matupa sa balay or sa tawo delikado gid mo na nga na-clear gid naton until now ang 6 km radius danger zone. Yes sir. Okay. Ma'am Marian Dilin Kincha, salamat kay ma'am sa imo impormasyon kag mayong hapon. Thank you Sir Danny. Good afternoon. Mayong hapon. Napatay mo kabilang si ma'am Marian Dilin Kincha, aton isa sa mga resident volcanologist dira sa aton PHIVOLCS monitoring area, na monitoring center dira sa may siyudad sa La Carlota. Tara gyapon ang risgo sang lahar flow sa simulano nato chimpo kay balanta naman sa pila ka mga eruption ni Canlaon sa mga as emission niya damo pa na pila guro ka toneladas no sang abo ang ara dira sa bilog nga lawas ang bulkan Canlaon. Ang kita ko dako na mo sipa ba sa ibabaw no bilog nga lawas sa bulkan dara na abo
magluwasos ng iban nga nagkalaparin sa iban nga mga LGU, sa ibang barangay. Pero kadamaan niya, ti arang mismo gyapon sa lawas. Ti itupan ini sa madamol nga ulan, makusog nga ulan, madala ini ilig. Kita mo siligan to sa Biyernes. Ito lang report na to, interview na to sa kay Sir Rinaldo Riguez, ang DRMO sa Moises Padilla. Atong nag-ilig tubig to sa ilang Intiguan River. Tidala na itong abo, bangon sing volume sa tubig. So, samtang nga nagaulan, tupa ang madamon nga ulan, expectaron tana na ang mga abo nga madala ilig sa suba. Kita mo na mga suba ko tayo galubog, gagriyish, kaya may abuin na sa dara nga nadala. Kung hindi mag-brown, kung mag-brown niya, duta na mo. Lubog niya, kung grayish abo ng dala sa nga tubig. Muna sinalerto kita gyapon kay sinaton ara pa ang abo. Kag of course, ining katalagman sa another eruption, big eruption sang bulkan kanlaon si Pabla kung grabing puwersaya ang pressure halin sa dalom ilupok kay bugay ito sa babaya. Ti mga bato nga kadalag ko sina. Nga madalay pa gani haboy pagwa mo. Madalay pa tumbo pagwa basta di inumol kadag ko. Pwede pa na madala to pagwa sa crater, mapalupad yung pa na pataas pila ka metros. Da mo makita ang porsa sing bulkan. Di mo na kung ining tumalagsaho naman lang karon nga mga ash emission nga mga monitor, posible may mga nagsupon-supon naman na mga sulungawan niya. O in due time, makakasang supon, mabuga naman na siya. Pero gabay pa, ngayon din natin maglabot, galing kay ti, until now, wala pagyapon sa specific nga data or masiling ta specific information from PHIVOLCS nga wala na sang the big one second laon. Tama pa mga evacuees na itong yapon sa evacuation center. Steady pulso kita sa alert level 3. Kaya may ginapaabot pa. Pero ang question na, saan o? Pero sa nagapaabot ka sa di mo balan, makapoy magpaabot, hindi mo balan mo. Sang sa, boy na lang da. Mabot na siyang mabot. Kaya kaya tinilain. It's calamity niya. Disaster niya mo. Ito mo na ginapreparahan. Nga importante, wala siyang kabuhi nga madula. Amo na ginapreparahan siya. Puti makots until when ang pagtiner sa aton sining nga evacuation center kay testing ko samtang wala pa ining the big one ginapaabot sa aton nga mga eksperto, mga volcanologist naton gikan sa bulkan kanlaon, hindi pa ni makapauli sa ilabalay ini mga utod naton nga karon sa evacuation centers. Sa Lunes, next Monday, June 16, balik na eskwela ang aton sining mga estudyante sa mga public schools. Diba, lahat naman dira, damo-damo da mga estudyante subong ang nadislukar, hindi ka klase sa ilang mga eskwelahan kaya ito sa sulod sa 6 km radius danger zone. Ang ibante, ara na dira sa evacuation center, sa Maniliga, dahara naman may mga plano naman natin ng DepEd, aton nga Civil Office of Civil Defense, kung paano ini sila cater, paano maklasihan, paano makaeskwela, ining affected naton nga mga estudyante, bangod sa bulkan kalaon, ini sila karoon harap pagyapon nagpabilin sa atong tagsa ka mga evacuation center. 59 minutos na kaligyan stock na alas 4 sa hapon. Pumalik siya patutunan kwanto ng mga balita. Mga report hibong Denver Quijano. Ang lalaki na sapuan, bangkay sa lalaki na sapuan utaw sa baybayon sa bago kaya na singaga. Wala pagyapon na identity. Samtang ining saman ka minor de edad, about 16 years old, anong grade siguro, high school, senior high, na aksidente na kuryente, samtang nagpananom, sa humaya, no?
dito man sa may syudad sang Bago. Kaya ini aksidente man kiina sa isa kasalakyan sa may banwa sa Murcia nga walogid ang nagkalapilasan. Kag pila pagid ka mga balita tipo ni Bumo Denver ato na tanan balikan makalagay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Nga init na hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine na sang lago kun manglaba kag ibutang ini sa eco setting kun posible. Maggamit man sang gamay nga labador kun nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Bloemia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon na ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette.
Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. 5 minutos na nakalabay sa takna alas 5 sa hapon. This time mga balita na natin po ni Bombo Denver Kiano sa patrol. Ining bangkay na sa Puan, sa baybayon dito sa may area sang Bago kayo sa Ngaga. Wala pa identity. Kaya pinapagin ka mga balita. Hibalonta, no? Sa mga interview, no? Kaya update report nga nakuha ni Bombo Denver Kiano sa patrol. Bombo Denver, no? Hibalonta. Mga kabombo, kahit itong lalaki mo, sinuto, taga-diin to. Paano to siya sa Puan nga nagataw-utaw sa baybayon to sa sunod sa Bago? Basi hindi na taga-dira? Basi inaanod lang mala? Anyos nga high school student nga kurente man aksidente. Samta nagatanom sa taara sa talamnan sa humay. Sa may syudad man sa Bago, kung aksidente man kinawa. Ibalon tayo mga detalles ni Kaundan sa report ni Bombo Denver Kiano sa patrol. Bombo Denver, mayong hapon gamin. Bombo Dennis, mga kabombo, wala sa gihapon na kilalaan ini ang nasapuan nga patayng lalaki nga kung sa di nagalutaw-lutaw ini sa may Purok 13 Baybay, barangay Taluk, syudad sang Bago, kagaina mga alas 6:30 o kung alas 6:35 sang aga. Nga kung sa diin nga ginabulubanta, ini siya lalaki nga may ara sa medium build kag nagaedad sa 25 to 35 anyos. Hini siya nasapuan sa mga mangingisda mga alas 6:35 gagaina sang aga kag ginagaman inform ini sa sa barangay Kagawad nga si Nalila Lazarte kag ginapadalaman sa Bago PNP nga kung sa diin kagaina pinakalatest sa pag-angot na suno sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang officer in charge sa Bago PNP nakipag-angot ni sila sa mga katupad kung kaingod nga mga syudad kag banwa man nga kung sa diin ang sabayan sa Philippine Coast Guard may ara dito sang nagpalapit nga taga Lacarlota kung sa diin nga may ara man sila sang himata nga na missing apang ilatog ng negative no? Hindi ila kay di man nila makilalaan na Bombo Dennis kiti wala naman ini sa pangindalom nga panapton kundi sa babaw lamang kag nakit-an diri nga may ari ini siya do pilas blasatian muna indicate sa nga or tinahian sa nga tiyan no kag wala man ini siya sa mga tato no? Yes, Bombo Dennis, wala man sa mga tato dira nga mga kilala sa yabi nga basta padasig kag ginabulubanta nga yara na ni sa duwa ka adlaw nga nagutaw-utaw sa baybayon na Bombo Dennis. So dugay nagali na posible man pa nagutod ba si hindi na kayo daw man ta reported about sa mga nearby cities or towns no sa nga Bago. Wala man reported nga may na-missing abi no Bombo Denver so wala sing mga pilas nga nakita sa lawas. Yes, Bombo Dennis, suno sa kay Sir Pico wala man sang hindi na may makita kung may sign of struggling bala or sa liog apang wala man sining sang may pilas o kuntuga sang linothang or pagtiro sini Bombo Dennis. Posible na lumos na siya guro. May posibilidad Bombo Dennis kag mo ganing na pag-angot ini siya sa mga kalapit sini nga mga syudad o banwa kay kung sino dira ang mga himata nga nadulaan bala or ining mga wala nakapauli nga mga mananagat kay may posibleng wala ta nga ini para ma-claim na ini siya sang pamilya kag mahatagan sang disente nga lubong. Pamatian tabla ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang officer in charge sa Bago PNP. Siya
Katong na diri nga aton nga taga Coast Guard nga may area of responsibility sa akong area sa Bago. Kay may nagkanto sa ila nga taga Lacaluta nga mahimata nga nadula sa sulod na sa duha ka adlaw. At santo say hindi to amo ang ilang himata. Okay. So sa subong sir pakigangot pakita gihapon nag-agisinyo sa mga media. Identity ka panawagan pa kita sa gihapon kay gusto natong tanin nga ipa-autopsy para mapalain naton ano ang rason kung na may nasakwan na lang dahil sila nagpalutaw-lutaw diri sa Porok si Baybay Proper. Suno sa ato niya investigador nga nag-conduct dito sa ocular inspection, wala sa pilas sa sagwa sinisang lawas. Usually, basically, kay wala na abi panaptod pang idalom. Ang nakita na lang t-shirt nga pang ibabaw. Kag suno man sa una ginakakita nga mangisda dira sa area, pwede man hulaton nga may experience na sila sir sa mga sa pagkulang mga isang tao dira. Ang dahil gani nga pagpulubanta, masubra na 2 ka adlaw nag-upload-upload niya ang tawas ng tao. Ini sir, makilalaan pa niya itsura? Hindi nagit sir may ara na sir discoloration sir Okay. Ako na may kung sa iyang itsura, hindi naging amo sinayakin sobrang sa 2 ka adlaw sa pag-estimate niya sa nakakita yung mag-iisda composition. Okay. Umpisa na siya sir nga maghapon. Ay, okay. Sunod sa aton investigador, wala. Wala gid sa galit tato or maining nga mga pilas or scar? Wala gid sir. Ang iyang height ara sa 5'1 sa 5'3, magamay siya. So sa iyang panit, kita determina na hindi na nahulog na siya sa tubig dagat. Kaginagin, at-check natin sa aton nga police blotter, nakikakot ng sa mga 24 ka barangay diri sa Sulat sa Bago. Sa subong wala pang kita ini-reported nga missing person. Okay. Nakikakot na kita gingamit aton nga partner aton nga Coast Guard. Sa subong wala pa kita sir ini-reported. So far, isa pa lang ini nagpalapit sa inyo, sir, no? Isa pa lang din nagpatigaya ng aton nga miyembro sa aton nga Coast Guard nga dira naka-station sa Pulutan. Sir, mayong hapon gid salamat sa inyong kahilingan. Kami gid nagapanawagan ang Bago Component City Police Station sa mga aton nga pumuluyo sa kutob sa malabutan sa aton nga pag-broadcast pinaagi sir sa Bombo Radio na kung sino man dira may himata pamilya nga wala nakapuli sa sunod na sang masubra sa 2 ka adlaw, pidigin makig-angot dira sa Barangay Talok sa aton sa Bago City Component Police Station ag sa aton nga Coast Guard na station dira sa may Pulupandan. Para matagaan nato na inisang nagakaito nga investigasyon kapag conduct na dito sa autopsy o medical examination sinisa na sa kanya nga nag-alutaw-lutaw. Ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico kag nagapanawagan ba sa mga himata nga may ara sa nadulaan nga pamilya o kun wala nga nakapauli nga mga mananagat o kun ini nga mga family nga naga-indicate or naga-parehos bala sa description sini sa nga nakitaan nga nagalutaw-lutaw nga patayeng nga lalaki sa may Barangay Talok, Siyudad Sambago, Bongo Dennis. Lito naman kita no sa may ara nga natabo nga nakurentihan sa nga kagahapon nga adlaw mga alas 10:20 manggihapon sa Siyudad sang Bago. Sa may bahay naman ini sang Porok Lopez, Barangay Dulao, Siyudad sang Bago nga kung sa din biktima diri ang 16 anyos nga bata nga lalaki. Ini sa taga Porok Pagidait, Barangay sa Bago City. Kaupo dyan si niya Bomodenis ang iya
saman ka 5 anyos no nga taga Purok Lubriman, Barangay Caridad, Bago City, Negros Occidental nga kung sa diin mga alas 10:35 sa nga aga ginpabalo sini si Kagawad Jujimar Latosa no sa nga Barangay Dulao nga may ara sa nga na kuryentihan sa may Purok Lopez, Barangay Dulao, Syudad sang Bago. Kung sa diin nagpalapit na kung nagkalingagaw man ini dayon ang mga kapulisan kay investigador sang Bago PNP gagong dito nakitaan nila ang nakuhaan sang statement ang tiya sini sang biktima nga si Rodima Binghelo o kon Binghelo no nga kung sa diin samtang sila nagapananom sang humay no dra sa may area sang Bago nga kung sa diin nga aksidente nga naatrasan sini sang bata nga kunang minor de edad ang kuryente nga nagalaylay dara sa may humayan kag iya pagid sini gani ginkuha bla gamit yang kamot kag didto nga nakaptan niya ang ining live wire nga kung sa diin may patunaan or ining sign gid bla nga ang taas nga voltahe gid ang iya sini nga nakaptan kay ti wire bombo denis mga kabombo nagaangot ini siya sa mainline or sa poste dra bla ngayon kag kadto na sa linyada sa insa kabalay. Bali mangkalabay na siya sa may humayan gid. Yes, sa may humayan. So dali mo tayo na tukod lang agad. Yes, substandard nga pag plastar sini kay bangod kawayan lang ang ila sini gintukod bla para mataas-taas ang gawa ang wire sini nga kung sa din ini siya nagbitay nga aksidente nga natrasan sa 16 anyos nga gintunaan sang iya nga pagka-kuryente kag sini nga iyang kamatayon. Pamatian tabla ang pahayag regarding sa nakuryentehan sa liwat si Sir Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Pagkakuryente kahapon, alas 10:30 sang aga dira sa Purok Lopez, Barangay Dulao. Kag ginakasubo naton ang natabo kayang aton diri nga biktima is minor, 16 ang panginaron. Kaupod man sang yailoy nga nagapananom. Sa hindi ungod aksidente natandog niya ang wiring ara sa tunga sang talamnan nga nagaagot halin sa main nga poste pakadto sa tagiya. May ara man siya ginagamit nga kawayan nga nagaserbi niya nga poste para ini sa wiring o galing sa pagpamangkot sang tagiya. Dugay na galing wiring so subject ni sa brittle o kung may damage na may open na tandog. Ang una nagtandog kay nagatanom ini siya nagapaatras sa iyang liog. So pagtandog sa iyang liog minkuha sang iyang kamot may ara pa ganit sa iyang physical injury sang pagkasunog. So palapit ang isang distansya sang pagkakuryente halin sa liog pakadto sa iyang ulo. Pero nag-insigida nag-report pa nato nga barangay Kagawad dira sa Barangay Dulao. Nag-responde man natin kapulisan, kaupo na natin Bago rescue team. At ginakasubo ko sa paghambal na natigagin mawian sa hula makabul natin nga victim. Substandard niya ang ginagamit nila kay kawayan na siya. Galuy-luy lang din siya sa kabaloy siya nga may ara ila wiring. O galing ang aton nga wiring nag-brittle lang siya. May damage na siya madaan. Kag wala ima mo lang kiti ang magtanong ka wala ka magpaabante ka paatras sila magtanong. Isa grupo ni sila ginapakyaw na nila ang talamnan suno ni sa investigador naton nga nagkadto ginag-investigar sa picture kag sa video ng ginkuha sa aton investigador may ara pagkasunog dako nagaitong sa iya nga kamot sang pag wahig niya sang kuryente sa iya sa picture nakita ko something ara sa wala. Sa liog may ara man siya pagkasunog. Amon ginaya mang proseso. Insigida may mga insidente nga mga pagkapilas o naman yung injury. Amon ginaya nga proseso ginadalag naman na sa ospital. Kaya higit sa lahat siya sa amon to save life. Naga-eskwela pa ini high school. Diri man siya sudad mismo sa Bago. Amon naging man diri man sa aming patabo. Malo ka naman sudad tuod ang Bago. Mayroon yung mga kabataan nga nagabuli sa inikanan, labi na mostly diri ang palangaboy at talamnan. Nagkipag-coordinate ako sa tagiya sa kuryente, tagbalay, makigaangot man sila sa pamilya sa natungdan, labi na sa Iloy,
pag nagkapormisa man sila, manggabulig man sila sa galastuon. Sa Bomodanes, isa ito ka masubo nga balita para sa pamilya sinis ang 16 anyos pang ilan naman sinin na istorya ang tagiya sa isang wire bala nga willing man nga magbayad ang magbulig, yes, magbulig no sa nagtaliwan sini nga 16 anyos sa Bomodanes. Okay, of course may responsibilidad man siya no kay iyan ni diri kuryente nga nagaangot sa Korea sa poste pagadto si Balay no galing kay basi dugay na goroda bombo Denver lang may open na siya kay mention kina ni Police Colonel Ariel Pico nga daw substandard ning wiring ati simple kung substandard ang wiring gamiton mo sa normal nga flow sa kuryente makuha siya ang iya putos bala brittle no ti pag brittle niya sige sa kalubigon ma-open gin man siya no so kuha na siya muna ang delikado na kung may open na siya kaya kung matandugan mo da ang laan yung mo Denver kung mabugto o kung matumba sa kwan sa talam na kung may tubig daan bati kung damo ka mo da wala tamang ilang pa kayo ti dako nga tragedya Yes, exactly. Gid Bombo Dennis, no, muna isa man na sa mga palinton bla sa mga may mga pa-use na nga mga wirings dira nga nagaangot sa main nga poste nga nagalabay dira bi sa may mga tanuman sining isang humay no nga uti sa nambal mo man Bombo Dennis kagti sa aton man makitaan ang umay nga dani hindi niya mabuhi kung malang duta mo. Correct. No? Kung di madamo na sang tubig dapat yang naka-imbak dira para magsunami ang tubo. Sa nambal mo man isaman sa dira ka delikado no tungod sa substandard tapos kadugayon sini what if be mabugto o na nga sa nambal mo man Bobo Dennis nga madamo pa sa maulamid nga makuryentehan. Sige, ito tapos mo siya ginado may aksidente. Ito mga timpat sa graduation. Yes, Bombo Dennis, lito naman kita diri sa may Banwas sa nga Morsya ako sa diin kagaina lang sinisang aga ining magpamilya nga taga Banwas sang Calatrava nga tuyo kon tani nga mag-attend lang sa nga graduation dira sa may Sipak bla o kon Central Philippines Adventist nga kung sa diin nga may Morsya no nga kung sa diin may ara sila sang himata nga magagraduar sini Bombo Dennis apang sang sila nagapadulong diri natabo ini ang aksidente mga alas 7:20 kagaina sang aga June 8 2025 dira sa may bahin sang Purok Senyora Barangay Salvacion Banwas sang Morsya nga kung sa diin ini ang driver no nga nagadala ini sang jeep nga di pasahero sang Mitsubishi Sebro nga may double turn may ara sang plate number nga 060402 nga ginadala ni Gilbert sa Lumag 27 anyos lalaki ni siya kag iniisa ka Sebro driver nga residente ni sang Purok Planeta Barangay Takuling siyudad sang Bacolod mangpito sini nga angkas nga ginkalala kay Lani 59 anyos nga babayi kasado kag residente sang Purok Planeta Barangay Takuling siyudad sang Bacolod ang ikaduwa diri si Ivony 55 anyos babayi ini siya kag sa housewife si May 22 anyos nga babayi ay ini siya estudyante si Michelle 47 anyos nga babayi kasado si Alicia nga muning senior citizen nga 79 years old nga babayi samtang si Jade 48 years old nga lalaki naman isa nga laborer kag si Sheila nga 52 anyos nga babayi ini sila taga Barangay Minautok Banwas sa nga Calatrava Negros Occidental. Sa panisayon kag pag-imbestigar sa nga Morsya PNP ini ang mga pasahero kaupod sa isang driver matuyo ini kung tani nga mag-attend sa graduation sa isa diri sa may bahin sa Central Philippine Adventist College o kung Sipak dra sa may Banwas ang Morsya halin ini sila sa may Banwas ang Calatrava nagbiyahe ni pakadulong diri sa Bacolod bali magpamilyahan na ini sila kaupod sini sang driver nga kung sa diin ini ang ang jeep nga ilang nga ginasakyan ini ang ilagin arkilahan nga kung tani pakadto sa may Banwas ang Morsya samtang sila nagapakadto sa Banwas ang Morsya
bangod sa isang makita naton mga kabombo, ining ang jeep nga medyo may katigulangon na o madaan na. Oo, ang iya sining guma nga sa may unahan naggulpi lang ining nagseparar or napalos. Nakakas naging taunaan sa wala makontrol sang driver kag ini sila nabulasot sa kalog. Diretso sa kanagad dalan to, may may kanal. Yes, sa may kanal sini sa may kilid dalan sa may sa may banwa sang Morsya. Kaluyan man nga ini sila nakagumlang sa mga minor injuries kag gindalaman ini sila sa may Bacolod Adventist nga kung sa din pabulong naman sila Bombo Dennis. Pamatian tabla ang pahayag ni Police Major Sherwin Fernandez, ang Chief of Police sang Morsya Municipal Police Station. Manina glunta din insidente sa diin na ining magpamilya makadto kutani sa SIPAP Central Philippine Adventist College ang mag-attend sa graduation sa bata. However, pag lapot diri sa Barangay Salvacion, gulpi lang nagtabog, nakakas ang natuo nga bahin nga panguna nga rida sang ilang jeep. Kag dito naulog sa kalog ang ilang jeep. Ang gintabuan sa insidente Barangay Salvacion, kag dito sila ya padulong sa Barangay Alegria kung diin na amtang ang SIPAP Philippine Adventist College. Ang sakay siling nga jeep is pito, palapit na tira ang driver. Puro lang manini sila magimata, kag nini sila sa Calatrava. Actually, ina nga jeep, gabahi na diri sa Antumanan, Libertad. Kagang driver sila, mo ng driver sa buong gamit sa pamilya para mag-attend sa graduation. Ang drive sila nga jeep, amo gini siya ang driver nila sa buong, ay matama nila in-service nila yung nga jeep. Accidentally, nagtabog ang natuo na pangunang guma sang ilang nga jeep. That is why na dulaan control ang driver kag dito nahulog sa kalog. Naambaw lang man ni ma'am mga sobra lang isa ka metro. Kalog lang ma'am sigit sa dalan na napakat sa dira sa Salvacion sa kilid sang kampo. So nagtalo-up kita diri sa Adventist Hospital. Minor injuries man, outpatient man sila. Wala man mamara naman sila sa silot sang jeep. Ginatinguan ka subong makuha para ma-recover. Ang itunaan sila, ang mechanical error man sang sinakyan. Kung kataon natin daan naging man dito, may edad-edad naging man ang sinakyan. Nakapasya na iba yung iyang guma. Kasi huwag nakabalo kung assessment. O para na sila tanan sa legal nga edad kag ang pinaka eldest 79 years old kag ang 22 years old na nakabata. Puro ini sila isa ka lalaki, isa ka pasahero nga lalaki kag isa ka driver nga lalaki. Yes, Bombo Dennis, amo tong payag ni Police Major Sherwin Fernandez, ang Chief of Police ang Morsya Pinping nga kung sa diin ang isa sini sa ilang nga ginalantaw nga rason sa pagka-aksidente ang mechanical error. Sige, salamat kid Bombo Denver. Yes, Bombo Dennis mga kabombo, ini si Bombo Denver Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombo Denver kay ano sa mga kaundan sa mga balita, mga update report ni Bombo Denver kay ano ang nasapan nga bangkay sa lalaki ni utaw kay na sa kagawan sa baybayon sang Bago ang pagkakurente sining 16 anyos nga lalaki sa talamnan dira sa may sidod sang Bago man kay aksidente kay na sang salakyan sa may Morsya man kiti minor injuries malang ang nangkon sang 8 ka mga nagasakay kalakip na ang driver sinisambit yan nga salakyan. Natapanahon din pagpanagan si Platuntunan Bombo Report Sunday Editions. Tambay na kamo sa sunod natin nga programa ang Pamilya Kron, of course ang alas 6 karon sa mga balita nga natipon sang Bombo Radio Bacolod. Inyo alagad Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Basta Radyo. Bumbo! Abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan, quietly and discreetly as possible. Kagkon mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kun magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang mo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanday Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin kag Remedios de la Rama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian,
tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lamang ang aking ibigin, Ang pamilya karon. Maayong hapon sa inyo tanan mga kauturan. Inigihapon inyo abyan sa kanginan. Ang inyo kubos nga alagad, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Ginatamyaw man naton sa isa ka maayong nga hapon, kag malipanyo pagpamati ang aton mga maukod nga tagpalamati, kag sa mga pamilya nga nagahulat sa sining aton programa. Sa aton mga tagpadala sang sulat, sa mga nagapaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions paagi sa text messages, kag sa mga kauturan naton nga nagasunod sa aton via live streaming, happy listening sa inyo tanan. Kabay nga yara kamo tanan sa bayong lawas, kag nagapadayon nga nagakabuhi sa bugana a grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon, kaupod naman nato ng aton regular kag always available nga manuglaygay sa kahanginan na si Reverend Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño, Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon, Father Francis. Mayong hapon sa inyo nga tanan. Kamusta na kamo si Father Francis sa gihapon? Ay inyo abyan kagalagat sa kahanginan sa aton nga programa, Ang Pamilya Karon. Kag sa gihapon giatamyo ko ang tanan naton nga mga tagpalamati dira sa Panay kag subong man sa Negros nga bahin sa sur, nga bahin sa Negros nga sa diin nagapamati gid sa aton nga programa subong. Sa gihapon labing hinigugma nga mga kauturan aton kaupod sa aton nga programa, Sister Mercy, aton nga partner, kag subong man si Ray, ang aton nga technicians sa sini nga programa. Father Francis, ang aton tagsulat subong hapon, nagapatawag lang sa ngalan nga Anya. Si Anya magasaysay sa aton siya nga problema sa kabuhi. Gani iampon naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Upod kay Anya, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayo sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tag sa kapamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon sining amon utod nga si Anya. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa sining nga tion. Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiliusa sa tag sa kapamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya, agod maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sa bago nga kusog ang tag sa kapamilya, sa tion sa pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi, agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi sa imo anak nga si Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen.
Paagi siya sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Anya sa iyang palaligban, kaysa adlaw sang pagbunyag sang iya anak, na diskubrihan niya nga may anak gali sa luwas sang iya bana. Pagkatapos ang pagsaysay ni Anya sa iyang problema, pamatian nato na panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawag lang ako sa ngalan Anya. Nagapanaygon sang 28 anyos. May bana, kag isa kabilog nga anak. Halin sang high school hasta ka nag-college, nubiyahanay na kami ni Alexis nga bana ko subong. Pareho kami nga wala makatapos sa college, tungod ng obra na kami dayon, para makabulig sa amon tag sa kapamilya. Pareho kami nga nag-obra bilang call center agent, apos na nagkalain-lain nga company. Masiling nga kilala na gid namon ang isa kag isa, tungod sa kadugayon sang amon pagnubiyahanay. Kilala na namon ang tag sa kapamilya sang isa kag isa. December sadto, sa naghiwat sa Christmas party ang ila company, kaginhiwat ini sa isa ka resort. Nagsing along ka nag-ininom man sila. Pagkatapos ang Christmas party, nagkadto siya sa balay. Naglisensya siya sa ginikanan ko, nga ipakasal niya ako bisan sa West lang. Nakibot kita ko, Padre, kay gusto ko tani sa simbahan kami kaslon. Pagligad sa 2 ka semana, ginkasal kami sa Huwes. Kag pagkatapos ang kasal, nagkuha kami sa apartment. Nagbusong ako, Padre, kag puwerte gid ang kalipay ni Alexis sa nagbata na ako sang isa ka babayi. Agud mahang pa ninyo ang tanan, are nga akong pagsaysay. Han, nalipay gid ako. Kanami galis ang feelings, no? Ang matuod, Han. Mga ginikanan na kita. Tani, pura lang sang problema nga mag-abot sa aton pagpangabuhi. Kung may ara gid man, tani, makaya ta lang, no? Siling nila ko, no? Basta nagapangabuhi ka ko, no? Tanan may pagtilaw nga magyan mo. Kung sa bagay, kung may ara gid man, kung tani, malampuasan lang naton. Oo naman, no? Tungod din na sa aton pagsalig sa isa kag isa. Kag sa aton paghigugmaanay, wala sang pagtilaw nga hindi naton malampuasan. Kay kung may problema ko, no? May solusyon gid din ha. Hindi man kuno maghatag sang problema ang Ginoo sa aton kung hindi naton makaya. Amo matuod. Kag promisean, mapakasal kita sa simbahan. Kag si baby, among aton himuon nga flower girl. Han, okay na to mga upod mo? Ang pamaninay kag mamaninoy? Oo, Han. Matabo na lang sila sa simbahan. Ati maayo Okay nang tanan. Pating venue nga kanaan pagkatapos ang bunyag. Sige na, Han. Himos na. Mamat-amat na kita kadto sa simbahan. Ang mga ginikanan, kuya, kang ginikanan mo, dito naman matabo ko, no, Oo, Han. Ay, wala pa ang pari? Among matuod, no? Alexis? Alexis? Maninay man siya? Nga may dala siya nga bata, how? Miss, mapabunyag ka man? Ay, espesyal ang bunyag subong. Kami lang. Anak namon siya ni Alexis. Ano? Anong siling mo? Anak siya ninyo ni Alexis? Ay, basi ko nang sala ka lang, miss? Wala akong magsala. Anak namon siya. Han. Alexis. Kuan. Matuod mo lang ginahambal sang babaeng ina. Paano na tabo ini? Ako lang ang nobya mo, halin sang una. May natabo bala nga wala ko nahibalan? Sugiri ako. Sugiri ako! Han, magkalma ka lang. Ari kita sa sulod sa simbahan. Please. Gusto ko mabatian ang paathag mo. Kung nga natabo ini, kaya sugiri ako. Sugiri ako! Sugiri ako! Nakilala ni Alexis ang mga babae sa resort na ginhiwatan nila sang Christmas party.
Dalipat ako nga ara ako sa surod sang simbahan, Padre. Wala madayon ang bunyag sang amon anak sang tion nga to, tungod sang natabo. Apang pagkaligad sa 2 ka semana, ginpabunyagan ko ang amon anak nga wala si Alexis. Nagpauli ako sa ila ni nanay. Makapila magbalik-balik si Alexis sa balay para makita ako kagang amon anak. Apang wala ko siya ginaatubang. Pati ang ginapadala niya nga allowance para sa amon anak, wala ko ginabaton. Una nga pagtilaw sa amon pagsugod sa amon pagpangabuhi ni Alexis, apang daw hindi ko makaya. Halos adlaw-adlaw, nagapangayo sang patawad si Alexis sa nabuhat niya nga sala, Padre. Gusto kong hatagan siya sang tsansa, apang nahadlok ako. Nahadlok ako nga basi, miara pagid nga pagtilaw nga maabot sa amon pag-upod. Ano pa lang buhaton ko, Padre? Gusto ko nga kalimtan ang natabo. Apang kahadlok ang pangibabaw sa akon pensar. Laygayiman ako, Padre. Madamo gid nga salamat. Antag padala, Anya. Ginpili naton subong ang sulat sang isa ka tagpadala naton 28 anyos, may bana kag isa ka anak, kag ang iya nga ngalan si Anya. Iya nga ginsaysay sa aton tanan nga ti nubihanay na sila nga 2 sang iya nga bana si Alexis. 2 sila nakaobra sa nagkalain-lain nga call center. Kag hindi lang basta-basta bala ang aton nga mga kauturan nga nagaobra sa call center. Anya naka-insindigid ko. Kiti sa totoo lang, ako dira ang nagamisa sa isa ka call center diri sa Bacolod. Kag na balan ko gid kag nainsindihan kung ano ang inyo dira nga pangabuhi sa call center. So, sa imo nga sulat, Anya, ginsaysay nimo diri nga isa ka Christmas party, no? Kag si Alexis nagtambong man. Kag pagkatapos natural basta Christmas party kag kun ano dra nga mga party gani may ang hindi madula sa tanan amo ang inom. Amo gani nga abi nyo sang high school pa ko, sus Mario. Heavy drinkers man ko ay bisan subong sang pagkapari ko na gani. Sus na amo man gihapon pero sang ulihi bala akon nga na paminsaran nga ti mahayo man ang inom kag pagkatapos may ara na kami nga grupo. Ang grupo ko sang una ya, sang high school, mga Lemon Sons na. Amon nga grupo. Kung sa iban pa iya, subo iya fraternity. Pero kami to iya, ang Lemon Sons, kuning nga grupo iyayaan niya. Choir, katikis, kag kami man to sang una, ang PMT, no? Nga military training officers kami tanan, no? Kag di natural, inom, sigarilyo, kag may timsong to bala kami, Anya, pariman kay Alexis, amon to timsong sa una, amon niyo. In heaven there is no beer, that's why we drink it here. Na, ikaw iya nga grupo iya na, daw likaw-likaw ka, abi mo Anya, isa lang ng amon nga baso. Kag pagkatapos, kung kahinay sa imo mag-inom, may sugpon ina sa katapusan, imna na, obosa, kag ginatudlo ka na, agod nga imnon mo, agod nga makakuha naman ng iban sang baso, kag makanta naman liwat. Te, huway kagin hinalungong, Anya, nga si Alexis sadto gid mismo, may sikrito nga natabo samtang nag-Christmas party, kag pagkatapos, ti siling nimo sa imo nga sulat Anya nga ti si Alexis pagkatapos sa nga party nagkadto sa inyo balay kag iya nga ginaha sa kay ginikanan mo Anya nga ti pangasawahon kaniya, no? Ti kay siling nimo sa primero pa lang nimo nga sulat nga nubiyahanay na kamo sa sugod pa sang high school hasta sang college. Apang waay kamo katapos eskwela, kag amo na nag-obra kamo. Ti ambot sing ganon, nga waay gid kamo magkilalahay sing madalom gid Anya, kag ang batasan ni Alexis. Kag amo to, nga nagpakasalang kamo sa Sibel, kaysa simbahan sa ulihi na lang galing. Kag amo na,
nga nagabot ang tsimpo nga siling nimo nagpabunyag kamo sang inyo nga bata. Di ka nami sa inyo nga duha nga feelings siling nimo kag suman ang balatyago ni Alexis, no? Kanami gali sang balatyagon kon may bata ka na, no? Kag siling mo gani, okay, ginikanan na kita. Ano ang kahulugan sang ginikanan gid kun aton tan-awon, no? Abi kun utdo naton ang ginikanan, kwaon aton ang ginikanan sa isa ka tinaga gikanan. Sang ano? Sang bag-o nga kabuhi. Nga mo ang bata. Ginikanan. Gikanan. Sang bag-o nga kabuhi ang bunga sang pagigugma sang lalaki kag babae. Ti mo na siling nimo, kag siling manya gani nga ti bisan pa nga amo ina gintagaan kamo sang Dios sang grasya sa inyo nga bata, pero ang siling man gani ni Alexis nga ti kun may problema may solusyon. Ugaling na lang kita mapakasal sang simbahan, imbes nga mapakasal ang ginaistoryahan, ang ginpreparahan niyo anay amo ang sakramento sang pagbunyag. Ti amo na nga ti okay na tanan. Schedule na bisan sa simbahan. Ato na kamo sa simbahan, adjusta. Ang katingala, isa lang ang schedule, inyo lang ang schedule. Pagkatapos may isa ka babae nga nagtuhaw. Ikaw man mismo ang nakibot. Ti silin mo, kami lang ang mapabunyag. Mapabunyag ka man? Kaya nagsiling ang babae, nga ang pabunyagan man niya, amo ang anak ni Alexis. Butsing ganon, sa tong hubog-hubog nga ato sa Christmas party, natabo si Alexis kag inang isa ka babae, nga dungan pabunyag. Ang ako niya subong katingalaan niya, nga nakaibalo ang babae nga ini nga iloy sang bata to nga siling niya ang amay si Alexis nga mapabunyag ikaw subong mapabunyag kamo ni Alexis ang iya nga bata kag nga gintabo gid niya nga bunyag sang imo nga bata ti kay legal ikaw nga asawa ni Alexis kay ti ginkasal kamo sa sibil, di ba siling nimo ti ikaw ang legal niyang asawa ti paano nakabalo ini babae nga ini nga nagtuhaw lang dira sa simbahan kag waay mo na iya na kontrol ang imo kaugalingon gandi nagbinastos ikaw sa simbahan nagahod ikaw kag ti natural gid man lang ina sa imo nga kakibot. Ang pamangkot ko iyaan niya, paano nakabalo ining babae nga ini nga siling niya bata ni Alexis, bata gid bala ini ni Alexis. Kung natabo gid man sila sang Disyembre nga ato sa Christmas party nga ato, o kung basi kung gubon lang sang babae nga ini ang inyo nga pag-updanay nga duwa ni Alexis anya. Ti nagdesisyon ikaw nga way ka na nagpabunyag sa imo nga bata, nagpauli ka. Kag ginpabunyagan mo ang imo nga bata without Alexis. Amo ina nga isa man ka bagay dire nga aton nga tan-awon gid. Anya, way gid bala nag-mentionar sa imo si Alexis nga may iban siya nga babae. Ang natingalahan ko iya nga siling nimo sa imo nga sulat pagkatapos adtong party nga ato kag inom-inom ato nga amo to dayon nagkadto si Alexis sa inyo balay kag nagaha sa imo ginikanan nga mapakasal kamo maupdanay. Iway sa nagpanugid sa imo anya, nga natabo siya sa isa ka babae, naginlikom siya sa imo anya. Kag kun matuod gid man, nga anak ina ni Alexis. Sa tong babae nga ginaaligar, nga natabo sila nga duha ni Alexis ang Christmas party nga ato, bisan mag-asawa kamo anya kag ni Alexis, may obligasyon si Alexis sa pagsuportar sa iya bata sadto nga babae. Sa inyo tanan nga mga playboy nga damo sa mga subang sa nagkalain-lain nga babae, damo sang bata. Bilang amay, responsable mo ang pagsuportar sa imo bata bisan may asawa ka na kag ina nga bata sa lain nga babae. May obligasyon ikaw. Ti amo ina ang siling mo anya nga ti nagpauli ikaw sa imo nga mga ginikanan, dala mo ang bata.
Kag permi nagakadto si Alexis sa imo kag nagapangayo sang pasensya nga ti uliay naman kamo liwat. Ti amo ina gusto mo sili mo nga kalimtan mo na ang tanan nga natabo ti anong imo maayo nga buhaton. Gusto mo nga kalimtan anya kahapos sina. Kung may pilas kita, halimbawa sa aton nga lawas, nagapabilin dira ang scar. Ano ina ang scar? Amo ina ang pali. Tikon sa aton iya nga guya, kalabanan gid iya sa mga babae, ti amo na tabon-tabonan na sang madamol nga mga make-up, ti ginabutan foundation kon gabi, dason pagkaaga, manghilamos, butangan naman liwat sang tabon-tabon dira damol-damol nga make-up, ti kundi madula na nadra ang mga pikas. Ti kahapos sina. Pero ang pinakamabudlay sa tanan, ang pilas sa tagipusoon sang tao, bisan nagpali na, bisan madugay na nga natabo ang hitabo sa kabuhi sang isa ka tao, nagabalik-balik ina kag nagasulit-sulit ina. Amo ina gani nga may mga romantiko nga mga bana nga magtapos gani sang makasala. Amo na mangayo nga ipasensya, dason karinyo-karinyo naman. Amo nang ginasiling ko kung ako maghandle sang canonical interview kag subong man sang paghatag sang pre-K na seminar sa mga kalaslon. Nasiling nakon san o matapos ang pagpangaluyag sang isa ka lalaki sa isa ka babae. Ti matapos bala ang pagpangaluyag sang lalaki sa isa ka babae kung makasal na sila? Ang sabat, hindi, wala. Nga pareho sini, pangaluyag iniliwat ang ginahimo ni Alexis sa imoan niya, nga insindihon mo siya, batunon mo siya, kag pagkatapos, hindi na siya magliwat. Pero ang pamangkot ko Alexis, nga angaway ka nagpanugid kay anya nga natabo ka sa isa ka babae. Ang mabudlay sadto iya, kiti kung sa civil ka mo nagpakasal, way na iya sang canonical interview mo. Ti sa canonical interview, kadamo dira sa mga questions nga sa diin ginaansiran sang lalaki kag babae. Samtang nagapreparar pa lang sila sa pagkasal, gani sa paghatag siya ng canonical interview kag subong man sang aton nga preparasyon sa pagkasal, may ara gidra instruction nga samtang naga-fill up sila sang ilang nga personal nga mga forma sang pagkasal, hindi kag way sila nagatuparay. Kag ang instruction, no copy sang answer to each other. Why? Kaysa ulihi, kung mag-abot ang tiyempo nga na makasal na sila, kag pagkatapos inang may diferensya, titaguon ina ang papel nga ina nga inyo nga ginfill-upan, nobyo kag nobya, taguon ina sa archives o kung sa opisina, kag ti kun matabo sa ulihi nga may impedimento nga pareho siniyong problema ni anya, ti bukaron ina. Ti may ara dira interview. Nga sikreto lang nga sabton sang lalaki kag babae ka nagasiling. Halimbawa, kung mahibaluan mo nga ang imo nga bana may relasyon sa isa ka babae antes ang inyo kasal, batunon pa nimo siya subong nga mapakasal sa imo? Ti kung ikaw babae, ansiran mo na daya. Nga way na siya kabalo. Kung ang lalaki man iya sa iya nga bahin, magsiling daabi karon nga ti pananglit na diskubrihan mo subong antes ka mo kaslon nga ang imo nga pangasawahon may relasyon sa isa ka lalaki kag natabo sa isa ka lalaki pangasawahon pa nimo siya. Ti kung magsiling sa iya karon iya nga hindi. Ti kung mag-abot bin problema karon kag bukaron ina nga papel. Amo na iya ang dira makita ang desisyon sang isa kag isa. Ti kung nag-answer na siya, ikaw abi laki kung nag-answer ka nga ti, oo. Ti ambot sing ganon nga ti, no problem Nga kay ti naghuo ka na without the knowing nga may natabo sa iya, the same sa babae. Ti kinakasal ka mo iya sa civil, why ina iya? Why na da sang interview mga pariyo na kadamo sa mga question para dira. Ti amo ina nga natabo si Alexis sa isa ka babae anya. Ti subong nagapangaluyag siya sa imo nga balikan mo siya. Ti nagapangduha-duha ka kay gusto mo nga kalimtan ang natabo pero ano ang imo nga buhaton.
Amo na nga kung mag-inaway na gani ang mga mag-asawa, kag ang ground sa ila inaway, amo ang infidelity. Ang hindi katampad sang lalaki o kun sang babae. Either makasiling ang babae nga yes, I forgive you, but I cannot forget what you have done to me. Oo, napatawad na ka, pero hindi gid ako malipat sang imo nga ginbuhat sa akon, nga ginluiban mo ako. Te, anong buhaton mo na anya karon? Istoryanay ka mga dua kung ano gid, kag pamangkuton mo siya, pero ang isang gid kabagay anya kung bata gid to ni Alexis sadtong babae nga hubog siya kay nakainom, si Alexis may responsibilidad to support. Paeskwela, tanan-tanan, allowances kay bata niya. Ti abi karon anya kung hindi ikaw magpasugot. Kay may bata naman kamo. Gusto mo iya nga ang bata gid lang iya ang imo paeskwelahon sang bana mo. Amo ina nagakatabo sa mga widows. Kung ang babae nabalo, mamana siya sa isa ka lalaki, kag pagkatapos may kabataan siya, kag ang lalaki, balo man, may kabataan man sa lain nga napatay man, tiya mo na ginatunaan sang kaalawayon ang suporta. Anya, atubanga siya kag istorya, kung ano gid ang iyang desisyon sa iyang kabuhi. Ikaw, o kon ang babae nga ato, nga nagtuhaw lang, o kon ang pamangkot ko, anya, basi. Kung ina nga babae may luyag lang sa kay Alexis, kag pagkatapos inang bata nga ginapaangko niya kay Alexis iya sang iban, kay gusto niya nga gubon si Alexis sa imo, kag pagkatapos kung magbulagay kamo, sila na nga dua ang ma-updanay. Amoy na mga anggulo nga tanaw naton anya. Kagkadamo pa sa mangin epekto sina, ilabi na gid ang iskandalo sa inyo relasyon nga mag-asawa. Subong palang ginbayaan mo siya, ang bunyag way madayon, te balahoba na ina. Kag nabalahoba nga way madayon kay si Alexis may lain nga bata sa iban nga babae, kag nagtuhaw lang sa adlaw sang pagbunyag agod gubon ang inyo nga relasyon sa isa kay isa. Te, nagets mo inya? Te, kung ako sa imo, kung magkadto si Alexis, hindi isa pagtalikdi. Istoryahin nyo gid sing madalom kung ano ina. Kag hindi ka lang magpadaso-daso anay sa imo nga desisyon anya ha. Kundi nga istoryahin nyo gid nga kamuhanon lang. Kag tagaigid sang tsansa si Alexis nga sa diin. Mag-asawa bala kamo inya. Bisan sa civil kamo nakasal. Na mag-asawa kamo, legal kamo nga mag-asawa. So amo na nga nagapasalamat gid ko inya sang imo nga sulat. Kay kadamo sini nga mga hitabo kag pariyo man sini nga nagakatabo. Amo na nga every time kung magbunya gani ko, isagid sang akon nga mga requirements nga kinanglanon matambong ang amay kag iloy sa adlaw sang pagbunyag. Kay ila responsibilidad ang pagpadako sa mga kabataan, ilabi na gid ang tatlo ka responsibilidad para diri, ang pagpakaon, ang pagpatuon kag pagpabiste. Sa liwat antes ko takpan ini, Alexis, bisan pa nga may asawa ka, kag may bata ka sa piyak, may responsibilidad ka sa pag-support sa imo bata. Hindi ka mo magpanago dira ha, mga tatay da. Ha, hindi ka mo magpanago. Moral nga obligasyon mo ina kay ikaw ang amay sang bata. So, inya, salamat gid sang imo nga sulat kay sa inyo tanan nga nagapamati subong sa gihapon ang aton nga programa ang pamilya karon, isa gid ini nga programa sang aton nga Family in Life. Kay subong kadamo sa mga pamilya nga nagawatak-watak, kadamo sa mga mag-asawa nga dulaan sa pagsalig sa isa ka isa. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imong mga panugyan sa aton utod nga si Anya. Kagabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man Anya sa imong sulat kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sing kasanag sa imong panghunahuna kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon.
Amo nga magdangopoy kita sa iya, ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Diyos na matay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Mga abyan, madamoy nga salamat sa inyong pagpamati. Kag sa pagsunod sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ilang mga prayer request, amon gid perme ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nag-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna ak sa sini nga istasyon sang radyo. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kasatag dumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon iniinyo utod abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house sang aton national artist nagapaidaro na karon sang masobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat,
kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat kag 12 grams sang carbohydrates. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga "Don't wash your dirty linen in public"? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga "Don't wash your dirty linen in public" among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong "Il faut laver son linge aux famille" o kung sa Ingles nga pulong "One should wash one's dirty linen at home" kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga "Il faut laver son linge aux famille" ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, sigurohon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon.
Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ika-3 nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 19 Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Standard Time, 15 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ng gabi. Mayong gabi, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos ga Pilipinas, kag Bugos ga Kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sang Domingo, Petsa 8, sa bulan sang Hunyo, sining tuig 2025. Kag karon, katulad kita sa aton nga mga headlines. Para sa aton nga balita lokal, bangkay sang isa ka lalaki nga nasapuan sa baybayon sang syudad Sambago, wala pa sang identity. Magpamilya pilason matapos nga mahulog ang dipampasahero nga jeep nasakyan sa kanal sa Banwa sang Murcia. Tema sang Brigada Eskwela sang Mandalaga National High School, ginhatagan sang pathag sang school principal. Iglawas ang Negros Occidental sa Western Visayas Regional Athletic Association sa archery, hindi sa gihapon makapati ang nakakuha sang gold medal sa Archery Secondary Girls sa Palarong Pambansa 2025. Ginaligar nga katapo sang New People's Army nga napatay sa enkwento sa tunga sa militar kag rebelde nga grupo sa Mamaylan City, wala pa maklaim sang pamilya. Para naman sa aton nga balita nasyonal, kapins 50% sang mga pamilyang Pilipino ginakabig nga pigado. Police officers nga magkasunod sa mando ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III nga lagso ng mga kriminal, wala sang reward system. Pagpahibalo sa publiko sa agresyon sang China sa West Philippine Sea, nagapasiguro sang padayon nga pagdepensa sini sa tion nga magbaylo ang presidente suno sa kay Commodore J. Tarilla. Para naman sa aton nga balita international, 50% sang mga kompanya sa manufacturing, energy kag iban pa nga sektor sa industriya sa Asia Pacific region ang nawad-an sang hindi magdubo nga $1 million bangod sa cyber attacks. Nagapadalagan nga presidente sa Colombia nga si Miguel Uribe Turbay, padayon niya ginabulong sa ospital matapos gintiro samtang nagakampanya sa isa ka park sa Bogota, Colombia. Para naman sa aton nga balita sa hinampang, Carlos Yulo nagapabiling nga hari sang floor exercise si Carlos Yulo matapos liwat nga magdaog sang gold medal. Grand Parade Batigayunon bilang selebrasyon sa kadalagan ni newly crowned Miss Grand International 2024 nga si CJ Opiaza sa Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi.
Amo na to mga kabombo ang aton nga mga headlines kag karon kadtong men kita sa detalye sa aton nga panguna nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faisal Sharia. Kag bombo Denver Quijano kag karon kadtong kita sa detalye sa aton nga panguna nga balita lokal. Nasapuan nga wala na sang kabuhi ang isa ka lalaki matapos nagautaw-utaw sa baybayon sa sakop sang barangay Talok, syudad Sambago, Cagaina sang aga. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo News Team, may isa ka mananagat nga nakakita sa bangkay kapin alas 7:20 sang aga. Ang bangkay nagasuksok sa puti nga t-shirt kag ginabanta nga nagaedad sa 20 anyos pasaka kag may kataason nga 5'3". Wala man sang pulis nga nakit-an wala man sang pilas nga nakitaan sa biktima kag ginahibalo pa ang identity sini. Samtang nadagdag sa kanal ang isa ka jeep nga may sakay nga mga pasahero sa Purok Senyora, Barangay Salvacion, Murcia, Negros Occidental, kaina pasado alas 7 ang takna sang aga. Ang mga driver sa jeep ang kailangan si Gilbert Salumag Jr., 27 anyos, single, kag residente sa Purok Planeta, Barangay Takuling, Syudad sa Bacolod. Samtang sakay naman diri Sanday Lani, 59 anyos, residente sa Planeta, Barangay Takuling, Evony, 53, 55 anyos, May, 22 anyos, isa ka estudyante, Michelle, 47 anyos, Alicia, 79 years old, Jade, 48 years old, Sheila, 52 anyos, doon sa mga residente sa Barangay Minautok, Calatrava, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio kay Darwin Leyte, himata sang pamilya nga sakay sa jeep, nagabiyahe ang himata para mag-attend sa graduation sa iya hinablos sa Central Philippine Adventist College sa Barangay Alegria, Murcia. Samtang nagabiyahe na man ang samtang nagabiyahe, nakakasa na tuong nga goma sang jeep sa unahan nga bahin sa kagamo ang nadulaan ni sang control kag nadagdag sa kanal na angkon sang kung nakaangkon sa pilas sa lumag kag ang tanan nga sakay sini nga gidala gilayon sa ospital. Nakakasyaroida sa dire part sa tuong nga roida sa Abante. Wala sila akong tanang pamilya, akong mama, akong magulang tanan. Mag-graduate man ako na Blos Subong tani. Kaya mo to nadala man sa pagdisgrasya. Ang kabahin sa pahayag ni Darwin Leyte, ang himata sa pamilya nga sakay sa jeep. Samtang ginhatagan sang madalom nga pagpaathag sang Principal 1 sang Mandalagan National High School ang ikasarang sang estudyante nga magbasa nga may kaangtanan sa tema sang Brigada Eskwela nga sama-sama para sa bayang bumabasa. Suno kay Edmundo Pagunsan Jr., dapat nakaibalo ang bata magbasa kag nakaintindi kung ano ang iya ginabasa. Sunod diri ang Brigada Eskwela hindi lamang para minami sang bulutuhan, apang gina-emphasize man diri ang pagbasa amo nga mayara sila sang reading assessment kag health assessment para sa bata. Target nila sa reading assessment amo ang mga estudyante nga masulod sa grade 7 kag mga transfer student. Ang atong Brigada Eskwela subong niya hindi parehos ang nagligad na halala niya kapanghimos daya kag para beautify cleanliness and beautification sang aton eskwelahan kundi subong gin tagaan na gid nila emphasis ang pagbasa. So that is why may ara kita yang reading assessment. Ang pahayag ni Edmundo Pagunsan Jr., Principal 1 sang Mandalagan National High School. Samtang nagapanawagan naman ang Brigada Eskwela Coordinator sang Mandalagan National High School sa mga ginikanan nga buligan sila sa pagpaalam sa ila kabataan. Suno kay George de la Cruz, Master Teacher, hindi lamang trabaho sa bulutuhan ang pagpaalam sa mga kabataan, apang may papel man diri ang ginikanan kag ang komunidad para sa paminatasan sang bata. Ang nga bulutuan sa sulod sa isa ka semana antes official nga magbukas ang klase, ginaprepare naton agud nga mangin hindi lang mga malimpyo, kundi mangin conducive to learning ini sa aton mga kabataan. Ginaprepare naton nga mangin maayos sa pagsulod sinisang kabataan naton ma-enjoy bala sila hindi bala sila nga do kaya buok pa ready na gid sila ya. Ang payag ni George de la Cruz, ang Master Teacher sa Brigada Eskwela Coordinator sang Mandalagan National High School.
Nagpanawagan ang Brigada Eskwela Coordinator sa Bacolod City National High School sa mga kabataan kag ginikanan nga magpakigbahin sa Brigada Eskwela nga mag-umpisa buwas Hunyo 9 tubtob sa 13. Suno kay Jocelyn Petiza, ang enrollment nag-umpisa sa Hunyo 2 kag nagapadayon tubtob sa Hunyo 13. So diri daloon lang sa mga kabataan ng ila basic education requirement o kon enrollment, PSA o kon local birth photocopy, report card kag apat ka 2x2 nga IDs. Dapat man nga kaupod sa mga batang ilagi ni kanan o kon guardians. Payag ni Petiza, sa Brigada Eskwela limpyuhan ang mga classroom kag palibot, pintahan ang mga dapat pintahan, kayuhon ang mga guba nga gamit, mananom sang tanom, kag nagapangabay sa luyag mag-donate sang alcohol, silihig, trapo, dustpan kag iban pa. Ginahagad una sa tanamon ang inyo bulig sa pagsuporta sang atong Brigada Eskwela 2025. Ining aktibidad hindi lamang sa pagpanglimpyo kag pag-ayos sa eskwelahan kundi isa man kapag pamaagi sa pagpakita sa aton sa pakigbahin sang pagpalangga sa aton edukasyon. Pinaagi sa inyo donasyon, oras o serbisyo, makabulig kamo sa paghimo sang malimpyo, matinlo kag masanag nga palibot para sa aton kabataan. Ang kabahin sa pahayag ni Jocelyn Petiza, ang Brigada Eskwela Coordinator sa Bacolod City National High School. Sa gihapon makapati ang tiglawas sang Negros Occidental sa Western Visayas Regional Athletic Association nga nakakuha ini isang gold medal sa archery sa palarong pambansa 2025. Sa interview sa Bombo Radio kay Isabela Una Ejercito, gold medalist sa archery secondary girls, challenging kag challenging nga competition para sa iya bangod madamo ini sang nakontra nga mga mabaskog nga athlete. Nakontra sini ang iyaman nga nakontra sang tinalikdan nga palaro kag nakita na sini ang ilang skills. Sunod diri bisan sa karon hindi ini makapati sa iya achievement kag ini ang una nga gold medal sa palaro. Pahayag sini wala gid man siya na pressure sa competition bangod luyag lang sini nga mag-enjoy. Ang hindi ko gid malimtan is naka-gold ko sa finals. It was my first time gid na gold sa palaro and it was an experience good because I have never reached that far and it was a really big improvement compared to last year. I was aiming for it. Ang expect ko lang guro basi maka-clinch ako mga bronze or silver sa qualifying. Pero unexpected yun sa ako na naka-push through ko sa finals. Ang kabahayan sa payag ni Isabela Una Ejercito, ang gold medalist sa archery secondary girls sa palarong pambansa. Samtang proud naman ang coach kag amay ni Isabela sa achievement sini sa palarong pambansa 2025. Suno kayo si Blair Ejercito. Ang nakuha nga gold medal sang iya bata amo ang una nga gold medal sa Negros Occidental kag Bacolod para sa women individual archery secondary girls. Sunod diri nangin manami ang performance ng iya nga bata matapos sini nga maperde ang top 5 sa archery kag dalipay man ini sa achieve sang iya nga bata matapos ang tanan nga sakripisyo. This is the first gold for Wibra individual sa women individual finals archery. So Wibra this is the first gold for Negros Occidental archery and this is the first gold for a Bacolod na archery. So ang payag ni Jose Blair Ejercito, ang coach sang archery secondary school. Samtang nagtukod sang free space ang isa ka kilala nga artist para sa tanan nga local artist nga luyag magpakita sang ila talento. Sa interview sa Mama Radio kay Jan Eric Villa, project director sang Rekindle PH, nagumpisa sila para kuntani sa poetry kung sa diin luyag nila nga ibalik ini sa market sa syudad sang Bacolod. So diri nag-evolve na sila sa na-involve na sila sa art kag kasunod sini amo ang music. So kay Villa kun sadto wala sang safe space ang mga artist abang sa karon mayara na. Payag sini bisan ba paano mayara na sila sang tika nga nahimo para sa local artist. Nagapangagdaman ini sa iban nga magupod sa ila kag sila ang bukas sa pagbaton sa mga bag-uhanon agol nga maka-connect man sa iban nga mga artist.
Aside sa rekindle, gabulig ta sa iban man nga events, sa iban man nga art groups. So ang Rekindle PH ginsugudan, it was supposed to be an event in between sa events manamon sa kami sa isa ka humanist organization. So it's not just me, Rekindle is a group. But gintukod ng Rekindle because supposed to be for poetry lang siya. Ang kabahin sa bayag ni John Eric Villa, Project Director sang Rekindle PH. Para naman sa aton nga dugang nga balita sa lokal, wala pa sa may nag-claim sang bangkay sang isa ka lalaki nga ginaaligar nga katapo sang Central Negros Front nga ginbawian sang kabuhi nga nagluntad nga engkwentro sa tunga sa New People's Army kag 94th Infantry Battalion Philippine Army sa sitio Bugtangan, Barangay Buena Vista, siyudad sang Himamaylan sang Hunyo 6. Ginkilala ang napatay nga si Junjun Binoy alias Gringo, 24 anyos kag residente sang sitio Umpukon, Barangay Mahalang, siyudad sang Himamaylan, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, hepe sang Himamaylan City Police Station, nagapabilin sa punerarya sa nasambit nga siyudad ang bangkay sang ginaaligar nga katapo sang NPA. Sudo kay Grande, napahibalo naman sang katapo sang Philippine Army ang pamilya sang biktima sa Barangay Mahalang sa natabo diri kag ginaulat na lang nga may makadto sa punerarya. Minsay ni Grande sa mga katapo sang rebelde nga grupo nga ang gobyerno ang mayara sang mga programa nga ginatanyag sa ila nga makabulig sa ila nga pag-umpisa sang pagpangabuhi sang malinong, gani panawagan sini nga magbalik na sa sabak sang gobyerno bangod hindi pa ulihi ang tanan. Sir, pagi sa unit sang Philippine Army sa lugar sa Barangay Mahalang, sa barangay gin pa abisuan ng pamilya wala pa kami concern pamilya ibig pa muloy sang Himalaylan city labi na member sang CTG or NPA nga madamo sang programa gobyerno para magbalik sa sabak sang gobyerno. Ang payag ni Police Lieutenant Colonel Anthony Grande ang hepe sa Himamaylan City Police Station. Kag sa katapusan nga balita, lokal ang homilya subong nga Domingo ang nagapahanumdom sa mensahe nga ang Espiritu Santo yara permi nagaupod sa tawo. Sa homilya ni Reverend Father Sanjib Payne, ang Espiritu Santo amo ang tingog sa sudod sang tawo nga nagahambal sa tagipusoon kag paminsaron sang kada individual. So diri ang Espiritu Santo hindi lamang makita sa mga Santo Papa, Obispo kag kaparian apang iniangyara sa tagsa ka mga tawo. Sa tion nga nakabatch siya nga nagaisahanon kag may mga problema nga mayara kita sang kaupod para mamati, magubay nga kag wala sang kondisyon. Ang Espiritu Santo man ang nagapahanumdom sa tagsa ka individual nga sa tanan nga ginatudlo ni Jesucristo. And the Holy Spirit is given to all of us, gidya, hindi lang monopoly of mga obispo or Santo Papa or mga parish priests or some religious people, gidya, para sa atong tanan. That's why in today's gospel, the Lord breathed the Holy Spirit to the people, to the apostles, mga apostoles. They were praying in the upper room. Tanan kita gina-receive sila. Hindi lang isa-isa lang. So we cannot say, this is my Holy Spirit, this is your Holy Spirit, line mo nga Espiritu, line ako nga Espiritu. No, it is the community that receives the gifts of the Holy Spirit. It is for everyone. Amen? Ang kabahin sa bayag ni Reverend Father Sanjib Payne ang mas-celebran sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 36 on 31 minutos ang nakaligad sa takla nga alas 6 ang gabi. Kadto naman kita sa detalye sa ato nagapangunang nga balita nasyonal, halos to nga sa mga pamilya sang Pilipino ang nagakabig nga pigado sila santo sa social weather stations. Surveillance. Humalin sa nga Abril 23 to 28 tuig 2025, santo sa SWS mas manubo ang na-record sa survey nga ginkandak sang Abril 11 to 15. Sa survey, pinakamadamo nga pamilya ang naghambal nga pigado sila sa Visayas sa 67%, samtang pinakadutay naman amo ang sa Metro Manila sa 33%. 8% naman sa mga pamilya nga naghambal nga yara sila sa tunga-tunga sang pigado kag hindi pigado, samtang 42% naman ang naghambal nga hindi sila pigado. Sa ginabanta nga 14.1 million ka mga self-rated poor families,
2.2 million diri ang bag-o lang na migado. 2.3 million ang kun kaisa nagapamigado. Kag 9.5 million ang pigado halin pa sa do. Wala sang reward system sa police officers nga magasunod sa mando ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III sa paglagas sa mga kriminal. Ginathag ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo nga ang ginakonsiderar ni Torre nga ihatag nga incentive sa mga police officer ang para hindi sila magduwa-duwa sa pag-conduct sang arrest. So diri ang incentive mo ang reimbursement sa travel expenses sa Philippine National Police personnel nga nagatambong sa court hearings kung ang suspect nga nadakpan ang dalon sa trial. So pa diri isa sa mga rason kung nga nagaduwa-duwa ang mga officers sa pagpatigayon sa arrest ang bangod sa magasto nila nga pagtambong sa court proceedings. O kalakip diri ang mga police officers nga na-assign sa drug enforcement units nga kung kaisa nagatambong sa court hearings 3 tub 4 ka beses kada semana. Ginpahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariala nga ang pagpahibalo sa publiko sa agresyon sang China sa West Philippine Sea ang nagapasiguro nga ang masunod nga presidente mapadayon sang nagapadayonon ang nga depensahan ang maritime sovereignty sang pungsod. Sunod rin dapat papalapnagon ang awareness agud masiguro ang presidente sa 2028 hindi kaangay sa iban nga ipaligban ang pakigbato sa West Philippine Sea kag mahambal nga wala ini sang kalabot-labot sa mga Pilipino kag magkagyera kag mapromisa nga magsakay sa jet ski. Sunod pa diri dapat nga piliyon bilang presidente sa tuig 2028 ang mapadayon sa ginumpisahan na ni President Ferdinand Marcos Jr. kag ihambal sa China nga ang West Philippine Sea ang ginapanag-iyahan sang Pilipinas. Mandunduman nga sang nagapangampanya si former President Rodrigo Duterte sa tuig 2016, naghambal ini nga masakay siya sa jet ski pakadto sa West Philippine Sea kag hambalon ang China nga ini ang ginapanag-iyahan sang Pilipinas. Apang ini ang ginbawi man niya kag naghambal nga nagjoke lang ini. Sa kalapusan nga balita national, may lead na ang Philippine National Police kung sa diin nagapanago si former Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag. So kay PNP Chief General Nicolas Torre III, may impormasyon na ang tracker team kung sa diin ini nagapanago kag nagahulat na lang sa oportunidad nga dakpo nini nagapanago si Bantag matapos ini nga matag bilang mastermind sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid o kung Percy mabasa sa Las Piñas City sa Oktubre 3 tuig 2022. May isa pa gid ka warrant of arrest si Bantag sa ginaalegar pagsugo sa pagpatay kay Cristito Villamor Palana nga ginalegar middleman sa pagpatay sa biktima. Magluwas kay Bantag ginapangita man sa karon si former Lieutenant Colonel Rafael Dumlao III nga nagpanguna sa ransom kidnapping kag murder sang South Korean businessman nga si Jiik Jo sa Camp Crame sa Quezon City sa Oktubre 18 tuig 2016. Payag ni Torre pangdakpo ng mga may sala kag ipadala kung sa diin sila dapat igahunong. Para naman sa aton nga detalye sa balita international, 50% sa mga kompanya nga yara sa manufacturing, energy kag iban pa nga mga sektor sang industriya sa Asia Pacific region ang nawadaan sang hindi magdubo nga $1 million bangod sa cyber attacks nga nangin pagpangangkat sa ilang nga operasyon. Sa isa ka pagtuon nga ginhimo sang cybersecurity firm upod sa VDC Research, nagagwa nga may mga respondent man nga nagpayag nga ang ila kaperdihan naglapaw pa sa $5 million. Ini ang nagapakita sang kinahanglanod nga pabaskugon pa ang proteksyon batok sa mga hackers. Nagagwa man nga kung ang system sang isa ka kumpanya mabuksan sa mga cybercriminal, ginalantaw man ini nga dako nga losses bangod ang unplanned downtime, pagkadula sang revenue, gasto sa pag-repair sa mga kagamitan, loss of inventory kag bisan ransom payments.
Ang downtime amo ang pinakadako nga problema sa mga biktima bangod ang pagkadula sang operasyon nagalawig halin 4 tubtob 24 ka oras. Kadungan sang losses sa revenue ini ang mahimo man nga maapektuhan ang pagsalig sa mga customers sang kumpanya. Kag sa katapusan nga balita international, kritikal ang kaimtangan sa nagapadalagan nga presidente sa Colombia nga si Miguel Uribe Turbay. 39 anyos matapos gintiro sa makadato ka beses sa tunga sang iya pagpangkampanya sa Bogota. Sunod sa mga report nagkaagom sang igo sa duha ka igo sang bala sa ulo kag isa sa tuhod si Turbay. Gilayon man nga naaresto ang isa ka 15 anyos nga suspect. Nagduntad ang nasambit nga shooting incident samtang inian naga-speech sa isa ka park. Nagkakasubo naman ang asawa sini nga si Maria Claudia Tarazona kag nagapanawagan sa publiko sa pagpangamuyo para sa madasig nga pag-recover ni Turbay. Samtang nagapadayon naman nga ginabulong sa Santa Fe Clinic si Turbay kung sa diin nagapadayon naman sa prayer vigil ang mga supporters sini. Sa piyang kabahin king kondenar naman sang partido ni Turbay kag sang gobyerno ang insidente kag nitawag nga ang pag-atake bilang paglapas sa demokrasya sang pungsod. Nagpahayag naman sang pagkondenar si US Secretary of State Marco Rubio ang sa natabo nga insidente. Naibaluan nga si Turbay amo ang nagikan sa kilala nga pamilya sa politika sa Colombia kung sa diin ang iloy sini amo si Diana Turbay kaya kilala nga broadcaster nga napatay sa 1991 matapos naging kidnap sa Medellin cartel ni Pablo Escobar. Para naman sa aton nga balita sa hinampang nagapabilin nga hari sa nga floor exercise si Carlos Yulo matapos nga liwat nga magdaog sang bulawan sa nasambit nga event sa subong nga tuig sa ang Asian Gymnastic Championship nga ginhiwat sa South Korea. Ang duha ka beses nga Olympic gold medalist nga si Yulo ang nanginuna sa 8 ka finalist nga may score nga 14.600. Nagapangaduha nga lugar si Milad Karimi sang Kazakhstan nga may score nga 14.400. Samtang nagtapos sa ikatatlo si Moon Gyun-yong o Gunyang sang South Korea nga may 14.033. Ini ang ikaapat nga sunod-sunod nga tuig nga nagdaog si Yulo sa nga bulawan sa floor exercise. Sang una man siya ang nagdaog sang tuig 2022, tuig 2023 kag tuig 2024 edition. Ini man ang ikaduha niya nga medalya sa subong nga kompetisyon matapos siya nagkuha sang bronze individual all-around sang Huwebes. Sa Paris Olympics, siya sang nagligad nga tuig, nakuha man ni Yulo ang bulawan sa floor exercise. Nagkumpit man si Yulo sa final sa steel rings, apang nagtapos siya sa ikapito nga lugar, nga may score nga 13.233. Ang Golden Boys sang Pilipinas sa gymnastic magakompetensya pa sa finals sang vault, horizontal bar kag parallel bars subong nga Domingo. Samtang sa balita sa entertainment, may patigayunan nga grand parade bilang selebrasyon sa kadalagan ni newly crowned Miss Grand International 2024 CJ Opiaza sa Pilipinas buwas nga adlaw Hunyo 9. Ang grande nga parada ang magasugod sa Mall of Asia Arena alas 4 ang takna sa hapon. Sang damdag lang si CJ ang nagpadulong sa Thailand para sa iya crowning ceremony matapos nag-resign si Rachel Gupta sang India. Bangot sini naghimo sang kasaysayan bilang labing una nga Pinay nga nakakuha sa nasambit nga titulo. Si Opiaza ang opisyal nga ginkoronahan bilang Miss Grand International 2024 sang Hunyo 3 sa MGI Hall of Bravo BKK sa Bangkok. Ini ang matapos sa natabo nga kontrobersiya sa nagideklar nga winner nga si Rachel Gupta. Isa sa ka-season pageant girl ukon kontesera si CJ nagikan sa Zambales nga kilala sa iya matahom nga pasarela kag nagbulig man sa paghana sa iban nga beauty queens sa Pilipinas. Amoy adto mga kabombo ang amon na natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 8 sa bulan sang Hunyo, subong nga tuig 2025. Antes kita magtakop, aton dali panumbalikan ang aton nga mga headlines para sa balita lokal. Bangkay sing sa kalalaki nga nasapuan sa baybayon sang Bago City, wala pa sang identity. Magpamilya pilason matapos nga mahulog ang ginasakyan ni pampasahero nga jeep sa kanal sa Banua sang Murcia. Tema sang Brigada Eskwela sang Mandalagan National High School, ginhatagan sang pathag sang school principal. Tiglawas sa Negros Occidental sa Western Visayas Regional Athletic Association sa archery, hindi sa gihapon makapatingan nakakuha sang gold medal sa archery secondary girls sa Palarong Pambansa 2025. Ginaligar nga katapos sang NPA nga napatay sa enkwentro sa tunga sang militar kag rebelde nga grupo sa Mamaylan City,
wala pa maklaim sang pamilya. Para naman sa balita nasyonal, kapin na 50% sa mga pamilyang Pilipino ginakabig nga pigado. Police officers nga magasunod sa mando ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III nga lagso ng mga kriminal wala sa reward system. Pagpahibalo sa publiko sa agresyon sa nga China sa West Philippine Sea, nagapasiguro nga padayon nga pagdepensa sini sa tion nga magbaylo ang presidente suno kay Commodore J. Tarilla. Para naman sa aton nga balita international, 50% sa mga kumpanya sa manufacturing, energy, kag iban pa nga sektor sang industriya sa Asia Pacific region ang nawad-an sang hindi maglubo sa $1 million bangod sa cyber attack. Nagapadalagan nga presidente sa Colombia nga si Miguel Uribe Turbay padayon niya ginabulong sa ospital matapos kentiro samtang nagakampanya sa isa ka park sa Bogota, Colombia. Para naman sa aton sa balita sa Inampang, Carlos Yulo nagapabilin nga hari sang floor exercise matapos nga luwat nga magdaog sang gold medal. Marias Entertainment Grand Parade patigayon ng bilang selebrasyon sa kadalagan ni newly crowned Miss Grand International 2034 nga si CJ Opieza sang Pilipinas. Standby na kita sa masunod nga programa ang Bombo Harana kag iban pa kaupod sa akod nga pagbalik. Sa katapusan kami ang inyo nangintag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Denver Quijado para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo! Bombo! Para naman sa aton nga Bombo Juice analysis sa ginpadala sang aton maukod gatag palamati nga pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones nga may tigulo, weather lang. Ginpakamalaot ni Baste ang pag-appoint kay General Torre bilang Chief PNP. Sunod sa iya, wala ginsunod ang seniority. Nagpanglaktod kuno ini. Tinga sa nagligad ng administrasyon, wala nyo man gin-question. Nagpanglaktod man si Bato de la Rosa, 4 karanggo ang ginlumpat niya. May nagasiling akon kay Duterte nga desisyon, tanan insakto kon lantawon. Sang gin-appoint si de la Rosa, seniority nga issue wala Manila ni Basti ginpagwa. Supalpal siya karon sa sabat ni General Torre. Nagbumirang ang statement ni Basti. Wither lang diri sa kalibutan. Hindi hasta mintras gahom inyo pagkakaptan. Ang ini nga panguna-una ipananawan ng ginpadala ni Eugene Abilia sa Barangay Bata, Bacolod City. Ukon FYI, ang hiligay non-song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw,